need of the youth, which is the education, proper jobs, no? Ang amo ng mga ginatanaw, nga ama military service. Kay kun madumduman naton, kun ma-recall naton, ang iya amay si President Rodrigo Duterte. Ano man siya, nagduso man niya sa Reserve Officers Training o kun core o kun ROTC mandatory sa mga college students sa mga una nga mga inadlaw sang iya sini nga presidency. Pero why iya natigayon, ROTC is a voluntary college program designed to produce sa mga military iya nga mga reservists. Pero ang kinalain sini sa ROTC sa kay presumptive Vice President Sara Duterte is kung mag-18 ka na, mag-reach ka na sa age of 18, may mandatory kagidya nga military service. No? So amo na. So this why nga damo reaksyon sa mga kauturan naton, may mga yara man nga pabor. Kamo anong reaksyon nyo? Pabor? Iba naton yung mga kauturan, tigambal nga kun ROTC abi, no? Kun ROTC, isang una man gid nga tiyempo, momboke may naka-ROTC ka. Naabdan mo, wala na. CAT. Oo. CAT. Okay. Kami man, no? Do CAT naman. Pero ina balang, dibla, so una may ara gid kita sina nga na nalain gid dyan, no? Ang mga ROTC or CAT, hatagan gid na iya tiyempo. Nabala? Subong niya, wala na, no? Hasta nga nag-abot sa punto nga kung mag-college ka, may NSTP ka, di ba? May ara ka na bombokim nga ang eskwelahan, makadto sini nga lugar, kay ti maninlo, manano, mga amo sina. So, okay gid na, galing may corruption dra bomboan. What do you mean, Sir Tide? Yung mga kabataan nga daan subong niya, doon na hiwili naman sa mga ginikanan, bla, doon ma-agree ka mo sa akon. Mga kabataan subong because pagidya sa online, pagidya nga, debla, why na nagbalik sa eskwelahan, sus, mga kabataan ta subong niya, wili na lang gidya sa gadget, no? Nabla mabal ka nga, hugas pinggan, doon hindi gidya gani makapanghugas pinggan, doon amugid ni subong ang pila sa kulumuron sa mga ginikanan. Diba nagambal, okay man ako, mga ROTC, abi, mga amos na, ati, why ginasang problema? Kaya mabulubalasan man ng bataan. Ta maka-experience man sila sang mga training ng mga kaangay sini. Pero kung mag-reserve ka, reservist, di pag 18 years old, ma-training ka kay para depensahan mong pungsod, there are those nga may mga preservations dira. So kamo, sa mga kauturan ta, ano inyo reaksyon sa sining ginaduso ni subong presumptive Vice President Sara Duterte? Nga mag-reserve or kung sa inyo, mas mayo na lang ibalik ng mga CAT nga na, ROTC nga ina. Rather than abi nga ting mga kabataan taya subong yang nga tsimpoya, do hindi gani kahampang. Ang iban, do hindi gani matagan, wag na gani sa tamara na magwa, no? May YouTube na lang, social media na lang. Do hindi na gani balo maghalampang na sa mga mga piko na kung mga patentero kung ano drang mga hampang mga tumbahan na ilata kay do lain na subong, no? Notice nyo na? Okay. Mga manggarano niya gahatag sa ila serbisyo then hindi na sila mag-attend. May doctor certificate na. Okay. So, mangita excuse, no? Sige. So, amo gina may mga konsekwensya gid, no? So, there are those nga pabor dere diskusyonan tanidugang kay Chikero naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor sa subong iya nga aga. Bombo Carla, good morning.
Yes, sa Bamboan, good morning live. Kita diri subong serya sa nga Libertad Public Market Bamboan. Yung makita na diri naton di busy na no ang aton sini nga mga kauturan diri sa Libertad Public Market. Nakaplastar na ini sila ya sa ila sinitag sa tagsa ka mga baligya Bamboan kagati puno naman no ang dalanon diri sa may Libertad Public Market. So every morning gid ini Bamboan ng ibang ti yawan pangita sa ila sini nga mga maparkingan o kung maparkingan sa ila sini nga mga salakyan o kung mga motorsiklo Bamboan bangod nga ti mambagi naton magutok-gutok na gid Bamboan no muni ang routine o kung ang kakatabo diri sa area sa Libertad Public Market every morning kay tungod nga madamo sa mga pangumpra diri sa may area sa nga Libertad Public Market Bamboan. Hmm. So, Libertad Public Market, tuway punaw Bombo Carla, no? Mugid sakto gid na Bamboan no. Wala punaw ang tao, wala gid nagkakahugsan sa nga tao Bamboan no. Siguro kung magulog to di mo na mambal nato na do medyo tulutawhay na at halos tanan all set na no. Kumbaga nakapangumpra na ini sila ya para sa ila sini nga palanyagahon kaga palanyapunon Bamboan. Carla, nabtan mo pa ang kwan, ang ROTC. Yes, sa Bamboan galing kay ti ang ginkuha ko is CWTS Bamboan. Ano So ganit na? nakaabot man kita sa CAT high school Bamboan then pagka college first year first year Bamboan, first sem and second sem amo na dira no do 1 year ina Bamboan. So galing kiti sa CWTS ang aton sini nga kuha Bamboan. Magambal ka CWTS, ano na Bombo Carla? So community survey sa community ina iya Bamboan no. So training man ina kung kumbaga Bamboan nagabulig ikaw sa palibot man Bamboan. So, may choice ka, no? Yes. Kung gusto mo man CWTS or gusto mo gitong ROTC, to ma-training. Yes, sa Bamboan no. So ti ang ina ang ano ni kani ang ROTC Bamboan ti madamo man na sa mga nagpartisipar man Bamboan no kay may ara gid siya sa nga may ara gid sa gusto no nga mag-training no military training o kun nati ay na Bamboan ma-develop man ang imo sini nga kaugalingon man Bamboan unlike parehas parehas man sa CWTS o kon civic welfare training service Bamboan ini ma-develop man ang imo sinadiri nga mga skills man Bamboan. Sa high school, taa mo ng CAT. Yes, sa Bamboan, CAT no tito ara kita sa Alpha Bamboan. So galing kay ti Bamboan hindi magid as in gid Bamboan ang training pero may ara man sa mga Pero do ka nami, de bla, I mean, naga-ano kita dira, naga-formation, naga-kaliwa, kanan, kaliwa. Amo na siya, mo na Bombo Yes. Carla. Yes, sa Bamboan. Ting mga kabataan, subong ya daw ay nagid na iya ka-experiensya sina. Amo gid Tapos gani. magwa sa classroom by matapatapuson gid na yung klase, de bla? Let's say after 4 or after 5 ya, may 30 minutes nga ma-training, ano na tawag, may formation dira, ma-training dira sa CAT, mga amo sina Bombo Carla, no? Yes, sa Bamboan ti subong paginyadaan wala na tigayon pagod man nga nag-agi ini no ining COVID-19 do 2 years man nga wala ni na eksperyensya sa mga kabataan Bamboan no ang mga nagtungtong grade 10 kagang mga nagtungtong first year college Bamboan no sang nagsugod gid ang COVID-19 so wala gid ni nila na eksperyensya ini nga ROTC o kon ini nga CW kon ang ini nga CAT o kon ang pag-training man bilang CAT Bamboan. So may iban nga naga-training as officers of Bamboan so CAT so sila giniya ang training gid sa Bamboan no. So may ara man iban nga gabalik lang every Saturday then may ara lang man sang mga exams man nga ginakuha regarding kung ano na ang mga rifles nga ginagamit, mga kung ano ang maayo man nga paghimuon Bamboan. Oo, mabitbit ta na sang ano na tawag ng pusil, rifle na nga tapi, Bombo Carla? Yes, sa Bamboan. No? So may ara man na gani Bamboan nga doon nalipat na kita Bamboan. No? May ara man na gani competition Bamboan no? Ang rifle ang ginagamit. So may ara man dira iyang may ara man nga napili nga igabutang dira
kag mayra man niya nga napili nga igabutang lang sa pag form Bomboan. Oo. So, kay ti, nasiguro na naton, kay ti, di ba, lasang nagkakampanya pa lang, or January, or as early as January, subong si presumptive, Vice President, kay ti, klaro, nagidman na, magapungko na siya bilang Vice Presidente, Bongbong Carla. Ang iya to ya gali, ang ginaduso niya gito ya, reserve. Ti, syempre, lain, man gid siya sa CAT o kon sa ROTC, no? Kay ina ya, kagid, pag 18 anyos mo, military training kagid nga ginatawag Bongbong Carla. Yes, sakto na Bomboan, no? Amo na akiti gali wala pa malgina na duso Bomboan. So ini Bomboan ng military training ni diri sa Pilipinas di wala ta pa nahibaluan kung ano ini Bomboan, no? Kung paano ini igapatuman. Patigayon. Kaya nahibaluan talanggid ya ang ROTC o kun ang CAT. Kaya ang gani diri Bongbong Carla, ginamamangkot kung reaksyon sa mga kauturan tati. Kung makapuro pumangkot man kita dira sa Libertad Public Market. Kaya iba nato yung mga kauturan. Paborgid ko kanami isang project for teenagers pero syempre base kun may mga subject for abuse, may man diri hambal ni Sir Ty Drogasyon, may man diri ginahambal Bongbong Carla na mayo man ibalik ang CAT or ROTC to enhance discipline kag patriotism. Kay ubra nila subong TikTok na lang baw tituod man no. TikTok na lang gani. mga kabataan subong bala do hindi kita mo to hindi gani nakbalo maghalampang iban nga makbataan no sang mga ginahampang naton blabong Carla ning mga tumba-tumba lata ni kag mga nano pa ng mga hampang ta mga piko nila na islakbalo kay ma-TikTok na lang mo. Amo gid Bomboan, no? Kay ti gadgets subong no ang nagapangibabaw Bomboan ti plus pagikadaan nga nag-pandemic Bomboan ti halos tanan daw yes gadgets na gid no ay ti ang iban nga daan ti module online class ti do ano na ini sila do naka-focus na gid sa mga gadgets Bomboan, no? Ti okay lang niya kung online class kay ti klase man ina iya Bomboan. Pero after sinabala no, ang kabataan naton do hindi na ma-expose sa paghampang sagwa, ay ti gadgets na lang gid siya Bomboan, no, ang ila sini nga ginaatubang, no. So mga ginikanan go tas kay hindi gani ka pang hugas pinggan. Og tas gid Bomboan, no. I think iban hindi naka-ubra, no. Bulig sa balay, tibas magambala nga ati mo man kung kaisa Bomboan may magreklamo mahambal nga ginapaubra na lang ya Bomboan, no. Pero hindi practice ta man na, no. Para at least nga sa ulihi bala at hindi ta man ay mahambal nga all the time nga ara si mama naton nga kung eskwela kita bi or for example first time naton nga mag-ubra at least nga mahibaluan naton kung paano naton bukion ang aton sini nga kaugalingon Bomboan. Oo. Na dumduman ko na Bongbong Carla ang tapi na bala nga rifle nga ginabit-bit tabla tapos kaliwa kanan kita, no? Siyempre kung ikaw kung gamay-gamay ka ginawa mo lang kadala, no? Bongbong Carla. Maka-relate ka man. Sakto ginababa pero wala kita dira na bilong ina nga group Bomboan. Pero wala kaya kagi na sang bit na sang wala ka. Ang kwan niya, ang CAT ya. Yes, Bomboan, nakaagi kita sa 80 pero kay may ara na dira do special platoon na bala Bomboan mo nga ina nga nagabit-bit gid sa mga rifles to ara lang kita ya sa Alpha Bomboan. So amo ni sila ang naga-perform Bomboan o kon sila niya ang nagabit-bit sa rifles sa Bomboan. So, actually, doon nalimtan ko na mga tikas pahinga, mga dumduman mo na. Kabalo ka pa na, Bongbong Carla? Yes, Bomboan naman ang ginagamit natin kung mag-form Bomboan, no? Tapos matikas pahinga ka kay at least mapulo pa huway ka. Yes, ang mga ganda Bomboan, no? So, madamo-damo kita sang pinaman Bomboan nga naagyan. Pero hindi gitanto nga do ka kung nagapasaway ka. Yes. Kasadya man sa una man. Nami man natuod man ma-experiensyahan sa mga kabataan. Depende pa ni kay ti kung anong ginanamin sini kung mag-reserve gidya or bangin aktibo lang gidyang aton nga CAT ang ROTC na sa mga eskwelahan Bongbong Carla. Yes, Bomboan ti ini Bomboan do naglaylo lang ining CAT kag ROTC bangod nga may mga nabalitaan nga hazing Bomboan. So okay gid ini Bomboan ni ipatuman. Basta wala lang sang hazing gakatabo Bomboan. Kay iban do nagka power tripping man do di taman maintindihan. Amo na gani no.
may mga tanan nga mga bagay man pwede man na siya Carla nga maging subject for abuse, diba? So, pero dapat ang implementation lang gid kay again, do hindi man niya ako bilang ginikanan bala. Bisa pa nung Yes. dumon mo okay gid ni para mag-snappy mo bata para ma-training man dira. Kay hindi lang yan pwede nga bit lang da siya pero may gadget nga do gadot-dot siya nga do magkalaano ng kalimutan ko yung dot-dot sang gadget nga ina ito kay hindi manami, no? So depende. Ang pinaka-importante mayo nga implementation. That is why nga ginapamangkot na niya matamat ang mga ginikanan subong Carla kung ano man ang ila sini nga mahambal abi mga point of view nila dire. Magigani abang ano so kay madamo man ang naghahambal nga kung pwede military training lang o kung na mayra iba nga hindi magpasugod. So try diri nato na bambaan subong aga diri sa maya area sa Libertad Public Market. Mamangkot-mangkot makita diri no kung willing man ini sila nga kung mapatuman ini bambaan nga military service ang mga kabataan 18 and above bambaan nga kung magpasugot ini sila nga ipasulod nila ila sini nga kabataan sa military service bambaan kiti madamo diri sa may iban nga hindi gusto meron man iban nga magwa na willing. sa panimala yung military service yung mag-training mo Carla. Yes, amo gid gani bambaan so ari si tatay si tatay diri kita ayon bambaan sa may ano mo sa may prutasan bala bambaan. So, arrange dito sa tatay sa iya si Abalaya. So, tayo may aga, si Bombo Carla ni tayo, sinagayaton pangalan? Sila? Nonoy. Nonoy. So, ari si tatay Nonoy. So, tayo, ano man diri ang mahambal mo kung mapatuman ini nga military service? May matarami mo kung mamugi ba na. Sunod tayo. So, willing ka man tayo nga, may kabataan katay nga ara sa 18 anyos o kung May na, dagko na. Dagko na. So, may kaapuhan. Ara. Okay. So, willing ka man tayo nga ang imo sini nga mga apo, no? Kung mapatuman ini nga military service, masunod na sila. Hindi ngayon siya pilitaryo, sunod ka gidi. Ha? Pasunod kagi ko na manapa para nila, pasundan. Masunod na lang gid. Oo eh. Pero Pabor okay siya. man ni sa imo yatay. Ini nga mga CAT, ROTC nga experience sa mga kabataan sa Subo. Okay man na ya, wala man na ya problema. Sa una, ara man na. So, Nakaagis may experience tatay? siya ka man ni tay? Sa una eh. Ano CAT? Ano? Siyete. CAT officer ka tay? Hindi. Hindi. So, hindi ti sadya man sa una tay. Oo, okay man. Enjoy mo gid ang imo high school life. Oo eh. So, manabang ti willing kin si Tatay Nunoy bambaano nga ang iya sini nga mga apo if in case no bambaano nga mapatuman ini nga military service masunod na lang kini ni sila ti kag okay man sa iya nga may experience man sa iya sini nga mga apo ang ini nga CAT kag ROTC babaan. Kaya ang apo ya gaga TikTok man ang iya apo Carla. So tayo ba pila ang idaron sa imo mga apo? Mga 15 pa lang. 15. Ga TikTok man tay? Yung natural lang na sa mga ubin. Natural lang gid. So tsakto man gid bambaano natural gid sa mga hupin Kumuna gid gid ang bambaano. kalingawan subong no. Ang Yes. TikTok, testa gani mga tigulang Carla ga TikTok lingaw-lingaw man na tuod pero Yes, yes. ang too much manabit do ka hindi na gid ja manami no. Sakto-sakto lang. Oo. So tay thank you gid tay ha. Thank you gid. Salamat. So amo to bambaano ang suno man niya kay Tatay Nunoy bambaan. So diri naman kita ri si nanay yo manghimo sa iya siniki may nagabaligya man diri bambaan no sa mga tsinelas ni bala bambaan. So may plaster man diri nga sang ila sini nga mga baligya bambaan. Ay si nanay yo try gid din nato si nanay may aga reaction mo lang nay diin nga okay lang na nay sige ka lang da kay mamangkot lang ko sa imo so si Bambo Carla sino pangalan nato nay Mercy okay si nanay Mercy bambati ginabaligya diri mga tsinelas so na ano man di reaction mo kung mapatuman ini nga military service willing ka man nga kung may bata kasubong before 18 na subong mga kabataan di pa man. Sobra na 18. Sobra 18. Sobra 18. So mayara ka below 18? Oo, So babae. willing ka man ay nga ipasulod mo sila sa military service if in case no nga mapatuman ininay. Hindi ko yan. Ay hindi. Nga hindi siya. Nga anay nga. Basta, hindi lang ko kay te,
Do ka, ano man sila, kagamo o ano, Nadlo ka? nadlok ya. Nadlock si nanay, si nanay Mercy. No, na nadlock si nanay. Pero kung init subong magbalik kay ti ginapangabay gid sa tanan nga mabalik na face to face. So kung sa ATROTC willing ka man nga kay trahon ka. Okay lang na yan kasi eskwelahan mo na. Pero kung military service, Lain na. lain na nga istorya sa iyo. Lain naman na. Nadlock si nanay Mercy. Bomboano. So bilang kabataan man na yaw nga under 18. Kwan. Amo pala, kwan. Isa lang, Isa na 17. Okay, ati manog 18 man. Basi kung mapatuman ni Bomboan, hindi naman siya makasulod. Kasi kung hindi na gid sa iya nga age of Bomboano. Pero si Nanay Mercy hindi willing na ipasulod ang iya sini nga bata sa military service Bomboan. So, amo na, Tigagid no? na. Pero Bombo Carla, kung mga sulod Yes. sa AT, kag mga RTOTC, okay, gid na. Yes, okay gid kay ti programs ina iya Bomboano o Correct. kung programa ina sa nga eskwelahan no, high school kag college o College. Bomboan ti ang amo ginaya nga aton siniya nga usually gid iya nga ginabantayan ginang iban gani Bomboan is excited man niya Bomboan no nga mag intra diri ay gusto man nila ma-experience kay ti mera iban nga nagasugid bala Bomboan nga gaamo kami ni Pero iban Bombo Carla, pamangkot gani dire sa mga kauturan ta. Pero kung may kwan kuno, kung may sweldo or may pension, pwede. Sa mga ginikanan, black ay it could be Bombo Carla nga ti hindi man ni siguro sa tanan gid nga mga kabataan. Depende kung mapasak ni siya, no? Yes, Basi yes. ara blaya nga ti kung ara sa military reserve, mo bata kung service siya, 18 siya, may allowances, mga amusin na, amo nang why pagidyan nato na hibaluan. Yes. Kay pwede man na siya makapa-change ang mindset sa mga ginikanan, no? Debla? Especially if ano ba lang hindi mo makapadala sa bata mo sa eskwelahan kay tungod kapigado man sa sitwasyon. So rather than mag-standby na lang, pwede siya mangin reservist, pwede siya nga hindi man tanan nga mga kabataan mahimo nga amusin na Bombo Carla. Yes, sakto gid Bomboan. Ti subong wala ta man gid yan na panghibaluan kung ano gid di siya. Yes. Ti Bomboan naka-interview makita gani kay Captain Kim Apitong Bomboan, spokesperson sa third ID Bomboan. Ti sulod sa iya wala pa gid nahibaluan, di pa gid ini sila makambal gid Bomboan kung ano gid ini bangod nga wala pa man gid sang pagsulundan. Kag isa pa Bomboan base man ini sa gihapon sa skills sang mga kabataan. Kung ikaw kung yung isabi kabata bi Bomboan kuha sang doktor o kung pagka-doktor nurse bi Bomboan, so dira ina sila mabilong ya Bomboan no, kay tiyang aton sini nga mga military may mga doctors man ya kag nurses Bomboan no. So kung IT ati mas maayo pagid ya Bomboan kay ti nagataas sa daan subong ko nag-improve pagid nga daan subong ang aton sini nga teknolohiya. So mas maayo mas dako man ining bulig kung Correct. mahilig no mag techie o kung techie gid ang mga kabataan bilang IT Bomboan. Kay like hambal gani no sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton bla subong yang aga Bombo Carla sa discussion naton sa Amerika amo man na sa Korea amo man na. So Yes. ti depende no. It could be nga diri sa aton sa Pilipinas, depende kung sino tong willing no. Like let's say butatagan mo pension or may mga musina no, may allowances. Or Yes. hindi man, in fairness man abi, kung military reserve or ining reservist ang aton iyang ginaistoryahan, no, may mga kabataan man gid siya abi nga natawo nga do hindi amuna siya bala Bombo Carla ka fit no. Hindi nagakaangay rin kakabagay dira no. Pero Yes. kung ti okay man lang ti depende Yes. gid no. So, tikun lain man niya specialty sa bata mo, tikun dira naman siya nagakabagay, ti amo naman na. No? So, Yes, sakto at gid. least bala may choice. Pero ang iniya Bombo Carla, kung sigilanuna nato ng CAT, kag ang ROTC, kita ya, di ba, paborgid kita ni because why man isang malain, no? Kaya ti part Yes. na ya, sa school, in order Yes. bata mo, may disiplina, may mga amusin na. So, okay Yes. gid na, why problema? Yes, sakto gid na Bomboan no, kay ti ini damo na iniya nakaagi sa CAT kag ROTC Bomboan. Ti preso kay tatay nakaagi gid din siya sang CAT Bomboan. Ti okay man nga ma-experience man sa iya sini nga mga kaapuhan Bomboan. That's right, no? Sige. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Do ka okay gid sang tiyempo ta subong, no?
Yes, so far, Bamboan, okay gid no, ti kagapon na naka-eksperyensya kita sa pag-ulan-ulan, pero hindi gid tanto gid kadamol gid Bamboan, no? Pero ang area sang south nga bahin, sang Negros Occidental, Bamboan, do sila gid ang nakabatsyag sa nga madamol-damol nga ulan, kag may pangilat pagani, Bamboan. Amo to nga na biktima gid ang 11 ka mga ginaligar nga mga tapasahero, Bamboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Carla. Yes, Bamboan, gikan diri sa Libertad da Public Market, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor, no? Sa unang nga hugnat sa balita. Pulo pamangkot laman in sa ato niya nga mga kauturan because wala pa man gid kita ya kay balo kung ano gid na siya, no? If indeed ang ginanamin ni siya ni presumptive Vice President Sara Duterte, kaya pa siya kapungko, kung mandatory gid siya, i-mandatory mo gid inaya nga ti pagsulod ma-reservist, military reservist imo sini nga bata, or it could be pareho man ni sa iya sini nga amay nga i-mandatory sa mga college students ang gin-push to bala before ni President Duterte nga ang Reserve Officers Training o kon ROTC, no? I-mandatory mo sa college student para nga makaproduce ka later on sa mga military reservists. So inaya, do ka okay gid dyan, no? Kahit ambal ta na gani, hindi man tanan nga mga kabataan, abi, pareho na capable gid nga mag-reservist ka gid jabla. Kahit ilain naman na, nga sibilanon. Pero, kung let's say for example, no, sa mga ginikanan, kahit advantage mo na, insakto gid, no, advantage mo na, kung like masulod ka sa PMA, mapulis ka, kung mag-reservist ka, kay 18 years old ka. Mayara man niya nga, tagan talang, di ba, hindi man niya pwede, duso tada bata, tapos hindi man siya. Pero ang ining ROTC, ang CAT, why kita sang malain diri, no? Di ba, ang hindi lang sang una, bla sang high school niyo, dumduman niyo sa mga kauturan ta. CAT ka, no? Ang hindi lang daya nga dira lang mga ang iya role dia do opisina lang daya nga dira lang siya sa opisina nga hindi bugat kung may hapo ka mga mo sina. Pero kung physically fit kaya dito kanami man, no? Do kanami man. So why na iya problema? Or masulod ROTC ka, mag college ka, no? So why man na problema? Pero kung mag military reservist ka, syempre hambal ta na gani, hindi man niya pwede yung kung 18 years old ka, automatic na gid na. So, lain naman na siya nga sigilanon. I don't know kung mag-agree ka mo sina sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Amula na yung aton pananawan, dira. So, okay gid na ang mga CAT, ROTC because subong sa mga ginikanan. Ngayon, tas makarelate ka mo because nga nag-pandemic man gid abi, tiway man gid kita ya choice, pero mga bata ta mapabilin sa panimalay. So, nakitaan ta balang disadvantage nga ang mga bata, because nga tiway ka man choice, kung nag-online class na sila, no, kinanglan nila gadget. So, bilog na lang na nila yung himuon niya, Bombo Kim, yung gadget na lang ang mga gadget. Do, yawan ka, do. Gusto mo na gani, no, makarelate ka mo sa mga ginikanan. Gusto mo na gani nga, kwan man to, bigwa man to, para makapulo pa balhas ka man, mga amusin ng mga ginikanan bala. So, ayawan na sila because ang una yung tiyempo, mga kabataan niya, makapanaka pa na puno sang kahoy. Nag-explore gid bla, panginhas pa na, no? Or hinampang pa na iya, kung ano, mga piko, kag tanan-tanan. Matrain ko ka paano magsunod sa superior, kay subong, jutay nga diferensya, dayon reklamo, pag hindi pabor sa iya. Amo man, no? Training gid na actually, insakto gid. Mga reaksyon din sa mga kauturan ta, ay subong jutay tingki to, damo dayon na reaksyon. Pero kung tuod, no, kung train, tapos sinablang, pero syempre, mareklamo ka kung hindi nagidya insakto. Pero kisado ka disbintaha, gid tuod siya nga, because do kadamo nagidya sa mga mangin maalam, daw feeling mo, daw ikaw nagidya tuod ang insakto. So, kinanglan ta disiplina, kinanglan ta training, maski sa amuni nga bagay, ining mga ROTC, ang ining mga CAT nga ini, no? Pero again, kung military reservist ka, tilain naman na siya, no? So, ang siguro ang may gusto lang gidya, amo na, no? Depende pa na, kay
hindi pa man gid kita maka-conclude, gina-explore pa malang ni naton yung mga discussions because wala pa man gani kapungko si presumptive subong nga Vice President Sara Duterte. Kag kun ano, ay syempre dapat mangin kasuguan na siya. So we'll see Basta nga ato lang ginadiskusyonan tani ang mga advantages sini, ang mga disadvantages kag nakita naton anong kalabanan sang reaksyon sa aton iyang mga kauturan. Kadami ni na comment nga matrain ta sina kay sa di subong daw nadala. Okay, sige. Bomboan, CAT, ROTC, paborgid kay naagyan taman sang una. As reserve, pwede gid kung mandatory military service, hindi gid pabor. Kay kadamo insurgency sa Pilipinas, risky para sa mga kabataan. Well, na-get naton ang point of view, no? Tsaka na ang CAT, ang ROTC, why problema? Pero lain naman nga bagay kung i-mandatory mo gid nga military service, no? Kasi syempre paano na yan karon kung bata hindi niya man na gusto, no? Or ang mga amo sina, pero proper training sa mga kabataan, maagyan niya ng ROTC, ang CAT nga na, parang somehow matrain siya amo sina, tiway gid na iya sang problema, no? So, hambal ta na gani, pero hindi mo siya damo gid na ma-react kung i-mandatory mo ang military service nga pag 18 anyos niya. Ma-military sulod na siya, ma-reservice na siya, no? So, lain na siya nga sugilanon. Okay? So, these are two different things like, di ba lang si CAT ka RTC, amo-amo, tapos kung mandatory nga military service, lain naman siya. But generally speaking, basta yung mga training na iya para mag-snapping, mga kabataan, thumbs up gina yung mga ginikanan. No? So, thumbs up gina yung mga ginikanan. Okay, sige. Ma-pause kita iya mga kaberan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, duga nga balita aton diskusyonan. Duga nga balita sa patrol kay kasubo man ni grabe no ang pagpangilat, diba? Sa syudad Sambago, tuon sige ka mga tapasero nagkalasamaran. Diskusyonan ta kag dugang pa nga mga balita sa patrol sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil lang gida, standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi para tuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kagaparayin ninyo nga kaupod subong yang aga Bombo and Sindol Sorilia. Sige. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, dugangan tapi na mga nagapangunata nga mga balita kay man. Sa may syudad Sambago, ato bala kahapon doon yung kibot man gitanan nga grabe no. Although hindi man siya bago kay nagakatabo man gid siya may mga maiguan gid bala sang kilat. And unfortunately, ang ibandra gani no, sa mga kabombo naton ti madulaan gid bala sang kabuhi. Pero ning 11 ka mga tapasero, makon mo, 11 slak bilog so grabe no, tinagkala igo ini sila iya sang ano ni pagtawag sang kilat no sa may kahapon sang hapon no sa may dito iya sa may syudad Sambago sa 11 ni sa ila yara sa critical kag gin-transfer na sa Bacolod Adventist Medical Center samtang ang isa no pulo ang iban ginatanaw nga mahimo nakapauli na gani no sa Sanggindala sa Bago City Hospital. So, amo ni mga biktimaya, tag 32 anyos, mga lamaro, mga kuwana, mga tapasero, no? Sa may Barangay Maaw, Bago City, no? So, naibaluan naton nga may nagradyo nagikan iaabi sa may Maaw Volunteer Rescue Unit nga amo nagpahibalo sa mga katapo naton sa kapulisan hanungod sa pagkaigo sang kilat sining 11 ka mga biktima. So ang pagpahayag diri no nga ang mga biktima lunsay mga tapasero ni sila iya mga kabinansang tubo. So bangod sa hinali nga pag-ulan kahapon, hinali nag-ulan kahapon, di bla?
Miski diriya sa aton syudad sa Bacolod, nag-ulan, ni mga tapasero, nagpasilong ni sila sa idalom sang dikarga nga truck. Kasi syempre mag-ulan, instinct mo mapasilong ka, no? Para hindi ka mabasa. Hinali na lang ang mga ini nga nakabati sila iya sang pagsigabong kag kasunod sini ang pag-igo sa ilasang kilat. So ginalantaw nga sa pagpahayag to gani sa interview sa kay barangay Maaw Kagawad Joe Maridio Campo nga mahimo may nagagamit sang cellphone kag amo ang ginamag sang kilat. No? So ang panugyan gani diri nga likawan gid naton magamit sang mag-ano bla sa mga open field kung nagapasilong kita, no? Likawan ang paggamit sang cellphone, may sulod ta sang aton iya nga panimalay kay amo na siya posible amago na sang kilat. Ay grabe no. So unsigid sila iya. Pwerte dugangan ta bala diskusyonan tang dugang nga detalye pagid sini sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, sa gihapon nara pa sa ospital no ini isa ka persona nga naigo sang kilat. Bomboan daw siya gid iniya ang natamaan. Yes, Bomboan, kagari diri siya no sa area sang syudad sa Bacolod. So amo ni karon nga aton sini nga iga-follow up Bomboan kung ano na ni ang status sang isa ka persona nga naigo sang kilat sa area sang syudad akon sa may sa syudad sa Bago Bomboan. Pero amo nang hambal naton Bombo Carla sa 11 sila ang isa gidyang natamaan, at least ang pulo ka iban patuyati pwede nakapauli na to gani sila guro. Amo kay Bomboan ang iban to ti may minor lang nga nakuha nga pila sa Bomboan, pero kay kikilat ini nga Bomboan at panigurado gid Bomboan hindi gid nila malipatan gid no kay sa aton sinang information. Grabe sa ila ginagatupa ang kilat Bomboan kag nakasaara sila sa dalon sang truck ang driver kag ang pahinante Bomboan ti wala man ini sila naigo. So sa ila gid mismo igo ang kilat do na bulabog gikita kahapon sa natabo Bomboan no kay tidri sa syudad sa Bacolod nagatagiti ang init dito gali sa sur nga bahin sang Negros Occidental nagaulan-ulan gali kag pangilat pagid Bomboan. Oo, grabe no. So muna bla Bombo Carla mo nang ginahambal magamit sang cellphone kay sigasiga na siya. Posible amo nagapaamag, debla, kung magpangilat gani ginatapkon sa balay ta ginapatay ta ginang television kay kabudlay na kaayo net, especially kung open field pa. No, kay nagakatabo gid ni siya nga hindi man tanan pero may ara gid abi nagakatabo nga may nagakaiguan gid sang kilat. Sakto gid na Bomboan no. Grabe gid mag-igo ni nga kilat ang iban nga ni Bomboan nga bisan kahoy nang gani sunog gid dayon niya Bomboan no ang maigo sini nga kilat Bomboan. Oo, gani man ahay kaluoy man no dura kebot pa kita kay di mangin kahapon blas ang hapon diri sa Bacolod nag-ulan man gid Bomboan mga alas 3 to no alas 3 pasado. Yes, Bomboan nagaulan man gid pero hindi gid tanto gid ka damol. Kagdasig lang siya. Yes, kagdasig lang no. Oo. Bugnaw-bugnaw lang ang palibot, gimbasa lang ang dalanon Bomboan, pero nag-ulan-ulan man pero hindi gid tanto gid kadamon, pero ang sa sur gid gali kaya mo to yan no nag-ulan gid ja kagati naka-experience sila sa pag-ulan-ulan nagligad adlaw gani Bomboan no hapon na to nag-ulan-ulan man diri sa syudad sa Bacolod madamol man nakibot man kita gani kay gulpi lang nagdaguob Bomboan mo no do ka ano pulbaan kada yung magdaguob bala. Yes. Kapin pa kung nagkakatulog ka bala Bomboan, kagulpik na lang magdaguob na, gabong kalas ka man. Amo na nagligad, ina nga adlaw Bomboan. Pero kagapon, wala kita yung may na-experience diri nga pagpang akong daguob kilat diri sa may Bacolod. Wala talithi ulan-ulan na amo lang gina Bomboan. Oo, sa mga area dito ya sa Alihis, Bombo Carla, damol man gid siya nagdamol gid yang ulan. Pero dasig lang gid siya minutes. Yes. Tapos okay na siya. Yes, Bomboan ang bola na aton sini nga na experience. So, kung aga gani Bomboan tiyan mo na experience kita sang mainit nga panyempo nen pagkahapon nagaulan-ulan Bomboan. Hindi na maintindihan Bomboan no kung ano ang gaka-experience naton nga panyempo sa mga inad. Okay. Go ahead, Bombo Carla. Yes, sa mga inadlaw Bomboan wala na kita kabalo
kung ano gid ang weather bomboan. Mm-mm. Yes, sa bomboan na diri kita sa patigayon nga by bust operation sa Police Station 2 joint operation ini sa PIDEG bomboan. So ini isa ka babayi ang nadakpan kag ginpadikayon ini sa may barangay 2 Puroksigay, Bacolod City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Maria Bel Canlas alias Bel kag 46 anyos, married ini siya, residente sa nasambit nga lugar bomboan. Ang nakuha sa iya nga paghinakop isa ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang buy bust item kag nakuhaan din siya sa iya sini nga posisyon 10 ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka 1,000 peso bill mo ini buy bust money, 12 ka 1,000 peso bill ang budol money ini bomboan. Isa ka improvised tutor nga may yara pa sang traces sang suspected shabu, isa ka coin purse nga may yara sang color combination nga black and ka gray, isa ka coin purse nga may color brown kag black and white, and then one piece nga ako isa ka leather nga sling bag nga color black bomboan. Ang kabugaton sang nakuha sa iya nga illegal drugs o kung suspected shabu 55 grams kag nagabalor ini 374,000 pesos bomboan. So sa subong yara na sa Police Station 2 ang suspetsado for proper disposition bomboan. So hibaloon ini naton kung ano ni ang background sini nga suspetsado bomboan. Okay. Bomboan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang mga balita. Gidiro sa aton subong iyang aga. Diri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. No? Sa dugang iyang mga balita gindirong sa aton subong iyang aga. So pwerte no. Amo na inchakto gid na sa mga kauturan naton no. Mga pwerte man gid bomboan ang pangilat diri kahapon. Grabe. So sa Maaw, no? So grabe, so amo na, we have to be very careful tuod sa mga amo sina kung antaw nagadaga buguob diga pangilat kay hindi kita ka sigurado. But we're hoping nga atong isa nga medyo nagcritical gid siya maka-survive, no? Kay ti isa 11 sila ang mga tapasero amo ni kay ti subong tag alano subong haw tag ano na gani pagtawag Bombo Kim. Wala pa man galing no, nagapang ano sila siguro, nagapang ilamon o nanodra sa kampo no, so amo na kahit mga tapasero sila iyasang tubo, so it could be nga nagapang tapas gid kahit amo na ang ilang obra mo no, so ahay ti makaluluoy gid. So amo na, we have to be very careful gid sa mga kauturan naton, mga bagay nga hindi kita makontrol kay kilat na bumbukim hindi mo man na makontrolar de bla. So amo na, kita na lang gid mismo iya ang maghalong, no? Importante gid. Yari na dugay-dugay ang aton iyang mga sister stations sa Bombo Radyo Western Visayas, no? Pwede man gali, no? Ang isa man to sa tanaw luwas kung why man to man nagamit sang cellphone, pwede man ang mga gamit na nila nga ispading kay kwan na siya, bladed weapon na siya, nag-attract siya. Oh, okay. So, amo man ang posible iyang rason. Ahay. Sige. Anyway, dugay-dugay sa aton yung mga kabombo, yari naman aton mga sister stations sa Bombo Radyo Western Visayas para sa aton iyang patigayon sang region-wide tie-up sa subong iyang aga. Ang aton yung flagship station, ang Bombo Radyo Iloilo. Subong man aton mga sister stations, ang Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Ibaloon tatong pinaka-latest man nga mga update no sa ila ang subong, by the way, subong adlaw amo ni siya ang schedule sa mga winning nga mga senators bala, mga nagdalaog. Klaro naman gid ang top 12 no sa mga senators. So sila i-proclaim sila. And then ang ginahulat naman lang gid nga proclamation ng iyasang presidente kagang iyasang vice-presidente. No? So amo nang mga ginahulat iya nga mga proclamation sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. And okay naman kita no. After this, kung sino mga nagdalaog at tagan tsansay pagpungko no kahit kung anong iladra nga mga ginpromisa
Pero syempre, ang, ang nag-controversial pagin sa tanan niya, ang Picasso painting bla sa wall to sa balay ni former First Lady Imelda Marcos. Ato galit yan nakitaan. No? Grabe, no? Dugay-dugay na ng mga pinangitaayos na. Galit kay atuya sa iya, siniiya nga balay. So which is until now, ay pas lakapahayag kung ano ning pagkahimtang, kung ano ning natabo, ano, nga ara iya sa iya nga panimalay. Siyempre, ang mga kauturan ta, iba reaction ay nanuman nga asa sa mga Picasso painting, kinapanguha pag na iya. Iba naman natin yung mga kauturan, papayin nyo naman na balada. No? Pero, kung naiyaman gina iya sang gobyerno, ya mo sinablat, dapat, hindi iya pwede yung maisablay mo to, sa balay, ya. Yari na nga ito mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, good morning, Gid. Sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental una, kahapon, mga alas 3:30 ang takna sa hapon. May 11 ka mga tapasero sang tubo sa may barangay Maaw, syudad Sambago, nga nagkalaigo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sang kilat. So, may isagi dya nga nag-critical kaya ang pulo kay Iban pa medyo samad-samad jutay pero nakasurvive sila, puli na gani sila sa ilang mga panimalay. Pero ang isa nga ini natulutam-an gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no? So sa mga biktima so ginsaylo sa from Bago City Hospital, ginasaylo diri sa Adventist Medical Hospital diriya sa may syudad sang Bacolod. Nga ginalauman nga makasurvive, no, kay ti amo na gani sa may Purok Concordia, Barangay Maaw, syudad Sambago na ang ining mga tapasero nga ini nga nagpasilong kay nag-ulan. Ti syempre pasilong sila sa dalom sang truck, so muto na sila iyan nagkalaigo sang kilat. Kag sa dugang panamon diri iyang balita, may bag-o subong General Manager ang Bacolod City Water District. Ang General Manager anay Board of Director man sang Basiwa nga si former Board of Director Mona Dia Hardin, no? So siya na subong ang General Manager kay ti ang Basiwa ni balawanta nagpartner ni siya sa joint venture man ni siya sa Prime Water mo nga muna iya ang naga-manage, no, na sang tubig diri iya sa amon sa may syudad sang Bacolod. Amo ina kay si supposedly ang nag-acting dira nga general manager si Engineer Michael Suliva, nagbalik ni siya sa anay pwesto niya bilang head sang technical department sang contract monitoring unit sang Basiwa. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ti may mga reshuffling man nga ginpatigayon ng Bureau of Fire Protection diri sa probinsya sa Negros Occidental. Tining reshuffling kay ti normal man lang niya sa Bureau of Fire Protection ang turnover of command, no, diri sa may probinsya sa Negros Occidental. May mga incoming, may mga outgoing syudad sa Victoria, San Carlos, sa Silay, sa Talisay, sa Sagay, no? So amo ni siya, no? So mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Namuging nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon diriya sa syudad sang Rojas, kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Ang amon diri mga balita ti ining nagakainabot dito sa may bahin sa Banwa sang Panitan. Kung sa diin kapintranta ka mga pamilya ang halindanay temporaryo sa ilang mga puloy-an nga naga-star sa kilid sang kasubaan sa nasambitan nga Banwa. Sa diin gani ginapahayag kung nga man nga ginpa-evacuate or ginpahalin sina nga mga lugar kay man kululbaan ang kilid sang suba, no?
mga ara bala sa igad sang suba kay man na ab-ab no, nagalapad ang pag-ab-ab sang suba no, dira sa or sanduta sa may mga kasubaan sa banwa iya sang panitan. Kaginalantaw nga tuman ini kadelikado para sa mga nag-istar nga mga pumuluyo sa nasambitan nga lugar. Kung sino bala diri ang dapat nga basulon kay man ginapahayag ini mga aligasyon nga ining pagpakayo bag-o lang ini nakayo ining river control dira, pero amo na ini yan tabo pagkatapos adtong tuman kataas nga pagbaha diri sa amon nga probinsya. Man hindi kid na malipod no, hindi kid madula ang pila ka mga aligasyon nga may aras sang korupsyon sa pagpakayo sang river control. Ti dako ini nga perwisyo sa mga pumuluyo nga ara dala nag-istar sa kilid sang kasubaan sa banwa sang panitan. Sa tugang namon diri nga mga balita, ang face-to-face graduation hindi sa gihapon sang posible diri sa amon nga probinsya, kag sa gihapon magapabilin sa virtual graduation ang pila ka mga pampubliko nga maeskulahan diri sa amon nga probinsya sang Capiz sa elementary kag secondary level. Ini ang ginkumpirmar ni Dr. Salvador Ochavo Jr., ang pinuno sang Capiz Division, kung sa diin gani ginapahayag nga wala pa sang formal no nga suggestion o kon memorandum ang central office nga magapatigayon gani sang face-to-face graduation ang may eskwelahan diri sa amon sa Capiz. Kag sa gihapon no, apisar nga madugay na diri may ara na sa mga nagapatigayon niya sang face-to-face or limited face-to-face classes, hindi ini sa gihapon mangin basehan nga magaangko na diri sang face-to-face graduation kay ginalantaw pagediri, gina-consider pagediri ang pilaman ka mga factor kung nga man nga hindi pa pwede magpatigayon sang face-to-face graduation diri sa amon nga probinsya. Kaga ining nagpag-amyendar kanino sang SK Reform Act of 2015 nga ginpirmahan gani sa aton nga presidente kahapon nga adlaw, nga kung sa diin ginadugangan no sang benepisyo kag honorarium ang mga SK officers, SK kagawad, secretary kag treasurer no, sa aton nga gobyerno busilingon pasweldohan na sila imbes nga ang chairman lang sa karon no ang nagabaton sa sweldo, ti ang mga kagawads naman kag secretary kag treasurer. Apang gin pa kamalaot ini Bombo Radio Western Visayas ang pila namon diri ka mga kauturan sa Capiz kag ginapahayag nga dapat i-abolish ining SK kay man suno sa ila wala man sa mihura sa ila mga barangay. Amo lang ini so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Namugig nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombo Radio Iloilo, Bombo Lensi kag Bombo Radio Western Visayas. Ang amon yung managapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Subong nagapadayon ang ginahimo nga coastal development sa may bahin sang Barangay Pok diri sa banwa sang Kalibo. Kag ini isa ka economic tourism development project nga nagatuyo nga maghatag sang dugang oportunidad kag trabaho man para sa mga Aklanon. Samtang ang dry run man sang renovated slaughterhouse diri sa banwa sang Kalibo nakatalana na sa Mayo 23. Samtang patay man ang isa ka lalaki matapos nga ginlabo sa sulod sang isa ka quarry site sa sangka construction firm. Ang biktima ginkilala kay ining Monserito Buhol, yang kinoblesa sa 61 anyos kag tumandok sang Dongon East Numancia. Samtang ang suspect nakilala man kay Alan Sablayan, 36 anyos,
tumandok sa Angkat Balugan Samar apang presente nga nag-star sa barangay Kinalangay Viejo kag ini ang armado sang patalom. Base sa investigasyon, may ara sang dating kinagamo no o kanalitan ang magtimbang nga parte rason nga nahimo sang suspect nga patson ang biktima. Amo lang ini ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon dari ang mga nagapanguna nga balita desidido na gid diri ang transport group sa Iloilo City kag Iloilo Province nga iduso ang petisyon para sa fare increase o kon pagsaka sa pamasahe sa mga traditional jeepneys. Disunod dariya sa Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association. Kagamuman niya ang chair sa Western Visayas Transport Cooperative nga si Mr. Boyet Parcon. Ang ini nga sentimento sang ilayang mga miyembro kasunod ini actually Bombo Radio Western Visayas sang ilaman nga serye nga pagsinapol. Disunod dari kay Parcon, tuman naging nga daan ang pagtimbuok sang presyo sang gatong kag ti apisar may rollback nga ginapatuman. Ini nga sinintimos gid lang kung ikumparar sa 3 to 5 pesos na pagtaas ti hindi giniya ka igo o kon makasustener sa mga drivers. Magalabot ini sa 15 pesos ang minimum fare sa una nga 4 ka kilometro kag piso kag 50 sentimos naman nga dugang sa tagsa ka succeeding kilometer. Samtang sa pihak man nga bahin, dulao na diri ang inbound kag outbound pass para sa mga pasahero nga tinagatabok sa probinsya sang Guimaras. Ini matapos nagpasar sa ordinansa ang sangguniang panlalawigan sang Guimaras nga nagasuspend sang pag-fill out kag pagpasa sang amuyang nga dokumento kun magsulod o kun magwa sa Guimaras. Di sa pagpakikangot manamon kay Guimaras Vice Governor Attorney John Edward Gando, ginpahayag sini nga bangod sini mangin matalunsaya kag madasig na ang pagbiyahe padulong sa amoya nga probinsya. Apang ginathag lang diri sa natungdan nga mandatory sa gyapon ang pag-fill out sang health declaration form kag temperature check. Kati subong nga daan dito Manggahan Festival ang ginakangawan diri sa isang iban nga base pagkatapos sa Manggahan Festival sa Mayo 22, liwat naman ang nga ibalik ang ining inbound kag outbound pass apisar nga ang probinsya sang Guimaras ara manggani sa alert level 1. O galing kay ti amo niyang pamaagian nila agod nga ti hindi sila or nagapanaggang lang abi sila nga hindi sila masudlana sang COVID-19. Sa pihak man nga bahin baw kahapon ginathag dariya sa nga Iloilo Provincial Health Office o kung sa nga PHO dari namon nga hindi hospital acquired ang na-record nga duha ka local cases sang Omicron subvariant BA2121 sa Region 6. Yang ini nga duha ka local cases ang ginalakipan dari tanan sa amon sa may probinsya sang Iloilo. 69 years old nga lalaki taga Pavia. Ang isa pa gid ka local case dari man sa gyapon sa amon sa may Banwa sang Zaraga, 66 years old nga lalaki. Digin pahayag dari nga bag-o pa man niya na admit sa ospital ang ining mga pasyente, ginpaidalom na ni sila sa RT-PCR test. Kag didto nakitaan na ibaluan na kumpirma nga positibo sila sa Omicron subvariant. I-admitted pa ni ang duha ka mga pasyente apang tinatalana naman ini nga i-discharge. Ang mga vaccinated naman ni ang ining mga pasyente nga ni kagti maayo lang ka mild symptoms ang ilaya nga na eksperyensyahan. May isa pa gid ka kaso nga 60 years old nga babayi returning overseas Filipino ini siya halini siya sa US infected man sang nasambit nga variant o galing kay tigintag na ni siya nga recovered na ang ining ROF nga fully vaccinated naman. Tiari naman sa amon, nagaamat-amat na dariya base sa sunod sini makibot na lang kami diri Bombo Radio Western Visayas nga madamo naman kami diri sang kaso hindi lang yang COVID-19 kundi
ang Omicron subvariant. Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Amo gani, Bombo Lindsay do, nag-amat-amat naman tuhaw, no? Tapos na eleksyon, amat-awat, tabag yung sayman, diba si magtapos eleksyon kay titungod ng mga nagtipon-tipon o yung mga nagpinauli, naghalog ng tanan, basing COVID, ara naman niwat. Pero, ang isa lang gidabi sa na-notice naton subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, unlike before, no? Subong, kay tungod siguro vaccinated ng mga tao, so do ka mild na lang, no? Kita mo ganit, yung mga recovered naman sila. Importante lang gidya subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mga vaccinated kita, Bombo Lindsay. Amoge, dapat gid nga mabaton na or magabaton ang aton nga mga pumuluyo ang publiko sa COVID-19 or vaccine against COVID-19, especially magpabakuna, maining booster shot nga subong ginapadayon or padayon niya subong ang pagpanagtag o galing kay tidiri sa amon. Especially sa may province of Iloilo, pila pa lang ka porsyento ang mga nakabaton sa booster shot. Ti sa sining pag-una naman nga pagtuhaw sang ining Omicron subvariant tri sa amon, adamo gani sa nagasaling ti kuntani adlaw-adlaw na lang eleksyon kay tido ginakilala pa ya sang mga bag-o nga mga variants ang ining eleksyon. Kung may eleksyon wala sila nagatuhaw, kung tapos eleksyon matululuhaw sila. Bombo Radio Rojas. Oo, man gani, Bombo Lindsay, no? Do ang COVID-19 niya, dunahadlok niya sa mga kandidato. Kung ay kandidato, balik na sila ay, no? Do hindi bukot mayad, no? Balsang pinanatong mga kauturan. Pero amugin man niya, gina-expectar nila nga after sang election, masubo-subo man tuod nga ihambal naton pay mabalik do, nagabalik naman sila o nagamatamat naman sila. Pero hambal sang pinanatong mga kauturan, sa December selection sa barangay level, madula naman ko, no, Bombo Lindsay? Ate, do amo gidi kay ang nahuya ang ang COVID magtuhaw ko na eleksyon. Saktoy na nga, ambal mo, Bombo Rita, nga tido ginakulbaan pa ya ang COVID sa mga politiko kag mga kandidato. Ti lantawon tagibe sa December, basi wala naman kita dari sa nga inugtali na naman nga COVID-19 cases. Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Tama ka gidira, Bombo Lindsay, ang silinggani namon dire, daw may ginapili bala nga tawo kag tiempo ang COVID-19. Daw only in the Philippines, Bombo Lindsay. Ti amugid, pero tani kabay lang sa aton man nga mga pumuluyo, mangin responsable man kita. Hindi bangod nga naghalog ng aton nga restrictions, makagadyang-gadyang kita, mahulag kita sang maligwa, ang panumdumo naton nga may ara ya sa gyapon sa COVID-19. Kaing kaso gani nga magtaas naman ang aton nga mga COVID-19 cases kag mangin sa mga variants na mga bag-o nga nagtuluhaw nga variants, kag ibutang naman kita sa lockdown ti sinong makaluluoy kita diri nga mga pumuluyo nga ara ya sa idalom. Sige lang alang nagid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Okay, sige. Why na kita yung makabira man na bilin nga tiyempo. No, standby na sa pagpangaragan sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dulsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
lalaki ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Time in punto las 6 ang takna sa aga. Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iya din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 18 na kita. Sa bulan sang Mayo, 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, isa sa 11 katapasero sang tubo nga naigo sang kilat kahapon sang hapon sa may barangay Maaw, syudad sang Bago, iyara sa kritikal nga kondisyon. Anay Basiwa Director Mona Dia Hardin ginapoint na bilang bago nga General Manager sang Water District. Samtang pila ka Fire Marshal sa Negros Occidental gin reshuffle. 23 anyos nga lalaki pilason matapos ginlutang sa bailihan sa Escalante City. Balita National, Presidente Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo imbitado nga magtambong sa proclamation sa 12 ka mga winning senators subong nga adlaw. Canvassing sang boto para sa presidente kag vice presidente magasugod sa Mayo 24. Presidential Commission on Good Government no comment sa painting nga nakitaan sa dingding ni Anay First Lady Imelda Marcos. Pagbisita ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Australia, isa ka pribado nga trip. Balita International, Turkey nagapamatok sa pagpamiyembro sang Finland kag Sweden sa NATO. North Korea nakareport sa masobra 269,500 kapanibag nga kaso sang hilanat. Balita sa negosyo, Bangko Sentral ng Pilipinas nagplastar sa mga benepisyo sa pag-utilize sa digital payment sa mga transaksyon sa gobyerno. Sa balita sa hinampang Olympian nga si Kurt Barbosa, nakakuha sang gold medal sa taekwondo sa 31st Southeast Asian Games. Samtang Pilipinas nagapangatlo gihapon sa medal standing sa SEA Games sa Vietnam. Sa balita sa entertainment, Miss Universe Pia Wurtzbach gintawag sa iyang fiancé bilang soon-to-be Mrs. Swansea. Balitang espesyal, basurero sa Payatas, Quezon City nakasupot sa masobra tunga sa milyon kag nakabakal sang 3.5 hectares nga duta gikan sa mga napulot nga mga coins kag alahas. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna las 6 aga mga kabombo kag karon. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton detalye na sa nagapangunang nga balita lokal, isa sa 11 katapasero sang tubo nga naigo sang kilat kahapon sang hapon sa may barangay Maaw, syudad sang Bago, ang yara sa critical nga kondisyon kag transfer na sa Bacolod Adventist Medical Center o sa BAMC, samtang napulo kay man pa ang ginalantaw nga mahimo makapauli matapos ang medical treatment sa Bago City Hospital. Ang mga biktima ginkilala nga abusanday, Herson Subong, 32 anyos, kritikal sa karon ang sitwasyon. Kasubong man sa J.R. Blanca, 31 anyos, Susano Rojo, 30 anyos, Reggie Subong, 21 anyos, Leonardo Luadro, 20 anyos, Rodrigo Valiota,
36 años, Romy de Kia, 42 años, Melody Hoxon, 33 años, Angelito Tamayo Jr., 38 años, Danny Boy Alvarez, 29 años, kag Carlo Pilarta, 30 anyos. Santo sa Bago City Police Station ng insidente, nagluntad na stress kapon sa hapon sa Purok, Concordia sa may barangay Maaw, Bago City, Negros Occidental. Ang estasyon ang nakabaton sa radio call gikan sa Maaw Volunteer Rescue Unit ukon Mavru nga amo naman ang nagapahibalo na tuhoy sa pag-igo sang kilat sa 11 ka mga biktima. Samtang ipag naman ni Barangay Maaw Kagawad Jomari Jocampo nga ang mga biktima ang lunsay mga tapasero sang tubo. Bangod sa inali nga pag-ulan kahapon, ang mga tapasero ang nagpasilong sa idalom sang dikarga nga truck. Hinali na lamang ang maini nga nakabati sang pagsigabong kakasunod na sini ang pag-igo sang kilat. Ginalantaw ni Barangay Maaw Kagawad Jomari Jocampo nga mahimo may naggamit o kung nagagamit sang cellphone kag amo ang ginamag sang kilata. Parugyan sini sa mga pumuloy sa may Barangay Maaw nga likawan gid ang magpabilin sa open field o kung magpasilong sa idalom sa mga salakyan sa kaangay nga mga pag-ulan kag mas maayo kon magpauli na lamang sa panimalay. Payag sa Barangay Kagawad nga hindi naman ini ang una nga beses nga may naigo sa kilat sa Barangay Maaw. Ini bangod sang tilik na lamang nga mabinulan, mayara sang gidulaan gid sa kabuhi matapos naigo man sang kilat. Kung sige kabilog ang victims, ang daw kritikal mo ni si Herson Sobo, nagbulok sa ulan, suno sa upod Manila, pasilong lang sa dalawang ng dikarga, dito naglabay ang kila, posible siguro kay may mga cellphone to mo, basi kung naghampang lang sa cellphone nila, delikado ginay kayo. Ang kabay naman sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Jomari Jocampo sa Maaw, Bago City. Wala naman nahalita ng driver kag pahinantes ang truck nga yara sa ibabaw sini sang natabo ang pagpangilat sa Barangay Maaw, Bago City kahapon sang hapon. Sunod kay Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief sang Bago City Police Station, ginakabig nga witness ang driver kag pahinante nga yara sa truck sang natabo ang insidente bangod ilagid nakita ng 11 ka mga tapasero nga nagakamang na lamang kag pilason matapos naigo sang kilat. Sunod kay Haro, mismo sa mga tapasero gid nag-igo ang kilat kag posible kay subong ini na sentro gani siya gid ang natamaan. Ginalantaw man nga na-attract sang ila dala nga mga espading kag bladed weapon ang kilat rason kun nga nag-igo ini sa ilang direksyon. Sa karon yara sa ospital sang syudad sang Bacolod si Subong, samtang under observation kag nagapabili naman sa Bago City Hospital ang napulo kay ban pa nga mga tapasero. Kaya ka-witness ang driver kada ang ilang helper. Mga 1 p.m. pa lang kanina, nagasugod na sila obra dito. Tapos ang tubo. Sa mga around 3 p.m., sila nga nag-change ang weather condition, nagdulom ang kalangitan, kagul sila nagtupa ang mabatog na ulan. Wala din sila siyang mapasilungan, kaya naghingag. Kaya sila ang tanago. Sa may kaya raman na ang tanggali na ng tubugan, tanbay sa kilit ng kampo mo. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Joseph Haro, ang Deputy Chief sang Bago City Police Station. Samtang dugang nga balita, ginapoint na bilang bago nga General Manager sa Bacolod City Water District na Conbasiwa, si Anay Board of Director Mona Dia Hardin. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Hardin, gimpayag sini nga siya ang ginapoint sa tilikdan nga Mayo 13, santo naman sa nang desisyon sa mga Board of Directors. Sunod diri, ang anay nagapungko bilang Acting General Manager na si Engineer Michael Saliva, ang magabalik naman sa anay pwesto sini bilang Head sa Technical Department sa Contract Monitoring Unit sa Basiwa. Si Saliva ang nagpungko bilang General Manager sa sulod na sa masobra isa ka tuig matapos nga mabakante ang pwesto sang pag-retire o kung mag-retire na si anay Basiwa General Manager Juliana Carbon sa Nobyembre 2020. Antes pa man ini ginapoint sang tilikdan nga Biyernes na una na ini nga nagsumiter sang resignation sa pwesto bilang Board of Directors sang Mayo 5. Sunod diri, magalabay pa sa madamo nga mga proseso ang magabulo sa iya pwesto bilang Board of Director. Sa karon, ang Basiwa ang mayara na lamang sang ginabanta 30 ka mga empleyado nga gilakipan sa 18 ka regular employees kag nabilin ang mga casual employees. Ang pribado nga kompanya nga Prime Water Incorporated naman amo ang in charge sa operations kag ang Basiwa ang nagamonitor na lamang sa performance sang kompanya.
Bilang bagong General Manager, focus ini nga magadugang sa water source nga sa karon ginaproseso na. Sunod sa kay Hardin na rehabilitate na sa prime water ang mga pipeline nga gilalabayan sang tubig gani sa pagdugang sa water source. Hindi na ini mahulog sa wastage, hindi kaangay sa nagakatabo sadto nga tuga sang mga leakage. Ang ato naman yung trust, isugangan nato ng ato na water source. Siyempre, nag-ayo-ayo ng ato yung mga pipeline na rehabilitate na nila. So, pwede na tama ka-infuse ang lugang at tubig na hindi na mag-waste. No? Kaysa una, kung first year nagugang na ta water source, makadto malang Japon sa waste, kadamot ang ato yung mga leakages. Ang trust nato for additional water source for our pipeline, and we are hoping na makuha ina nato sources water. Ang kabahin sa pagpag ni newly appointed Basiwa General Manager Monadia Hardin. Ginpangunahan sang Acting Provincial Fire Director sa Bureau of Fire Protection on BFP Negros Occidental ang turnover of command o relinquishment of post and assumption of duty sa mga incoming kag-outgoing city fire marshal sa mga syudad sang Victorias, San Carlos, Silay, Talisay, kag Sagay, santo sa Regional Order Number DSG 2022-05-07. Nga ginpirmahan ni Fire Chief Superintendent Jerry Candida nga napetsahan Mayo 11, 2022. Sunod kay Fire Superintendent Kim Silesio, ang Fire Marshal sang BFP Victorias nga si Chief Inspector Jenny May Masip, ang mga caretakers ng BFP sa Capiz, samtang si Chief Inspector Vinci Jojo Aldiker, ang Fire Marshal sa San Carlos City, ang main caretaker naman sa Iloilo. Ang magabulos kay Aldiger bilang Fire Marshal sa San Carlos City, amo si Fire Chief Inspector Rufino Tanido. Samtang pagatalusan naman ni Fire Inspector Rodney Nadel si Maisip sa Victoria City. Magapungko man bilang Fire Marshal sang Silay City si Senior Inspector Jovelyn Zamar, samtang si Senior Inspector Maricel Cordero. Ang mga bago nga Fire Marshal sang Talisay City, si Senior Fire Officer Devino naman ang mga caretaker sang Sagay City Fire Station. Nagpanugyan man si Silisio sa mga pungluyo nga mga vigilante agad nga malikawan ang mga insidente sang sunog. Ang atong hepe sa Victoria, Chief Inspector Jenny May Masi, City Fire Marshal natin sa Victoria's Fire Station, no? Relieve siya kay ma-reassign siya with na-apply naman ini sa Comelec sa caretaker sang Office of the Provincial Fire Director Capiz. Ang kabayan sa pagpayag ni BFP Negros Provincial Director Fire Superintendent Kim Silesio. Samtang pinaso na isa ka 23 anyos nga lalaki matapos gilutang sa isa ka baylihan sa may public plaza sa Barangay Washington, Escalante City sa Mayo 17 sa kagahon. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Corporal Shanlin Nueva, ang investigator sang Escalante City Police Station, ginkilala ang biktima kay John Mark Quambot, 23 anyos, residente sa nasamit nga barangay, samtang suspetsado amo si Ace Lubaton, legal ang edad ka residente sa Barangay Old Poblacion, Escalante City. Sunod sa kay Nueva, samtang yara sa baylihan ang biktima. Bangon nga nagaselebra sang fiesta ang Barangay Washington, inalit na lamang ang ginutang ni Lubaton si Quambot sa 5 ka beses gamit ang caliber .45 pistol. Gilo naman nga nagpalagyo ang suspetsado kag sa karon nagapadayon pa sa hot pursuit operation ang kapulisan magluwas sa kay Quambot. May isa naman ka witness nga napilasan. Naigo naman sa kamot si Quambot kag na-place sa lawas kag gilo naman nga gindala sa hospital apang malayo naman sa kadalagman. Sa karon ginaibalo pa ang motibo sang krimen. Maga pangatubang ang suspetsado sang kaso nga frustrated murder. Nagulpi lang na nagpalapit ang suspect sa biktima. At intiro ya si suspect ma'am. Tapos ang witness, impilit niya pugnan ang suspect. May waigit na palupok sa 5 ka beses. So na-recover naman dito sa area ma'am. Ang basiyo nga mo nakita, caliber .45 ang basiyo ma'am. Ang kamay sa pagpag ni Police Corporal Shanlin Nueva, ang investigators ng Escalante City Police Station.
Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, pilaso ng isa ka 19 anyos nga lalaki matapos ginbuno sa isa ka bailihan sa Puro Camote, Barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto sang Mayo 16. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ginkilala ang biktima kay Crisanto Elmitao, 19 anyos, residente sa Puro Kumayan, Barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto. Sa inisyal nga investigasyon, nagasaot ang biktima sang hinali lamang nga siya ginpalapitan sang wala pa makilalan nga suspitsado, kag hinali na lamang ang ginbuno sa tiyan. Nakapalagyo naman ang suspitsado apang na-recover sa lugar ang isa ka bladed weapon nga may kalabaon nga 10 inches. Gindala naman sa San Carlos City Hospital si Elmitao para sa nagakaigo nga pagbulong. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna alas 6 nga mga kabombo. Kagamuyan to mga kaundan sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Kagsabay naman sa mga detalye sa ato nagapauna nga balita national kagdugang. Kag iban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, ginlamang sini. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. 18 minutos na nakalipas sa takla alas 6 mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga mga balita nasyonal. Imbitado sa President Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo nga magtambong sa proclamation sa 12 ka mga winning senators subong adlaw. Ini ang ginanunsyo naman ni Commission on Elections sa COMELEC Commissioner George Garcia kag ginpahayag nga Sunday Senate President Vicente Soto III, House Speaker Lord Alan Velasco kag subong Chief Justice Alexander Gesmundo ang imbitado man nga magatambong sunod sa kay Garcia. As of Martes sang hapon, wala pa sa mga high-ranking invited officials ang naka-responder sa imbitasyon. Ang COMELEC nga nagserbe nga National Board of Canvassers ang una naman nga nagpahayag nga iga-proklamar sini ang winning senatorial candidate subong nga hapon, Mayo 18 sa Philippine International Convention Center ukon sa PICC sa Pasay City. Ang kada winning senator sarang nga maupdan sang hindi maglapaw sa 5 ka mga individual. Samtang ginpostpone naman sa masunod nga semana ang proclamation sa mga winning party list groups nga natala na kuntani nga padgayunon buwas nga adlaw Huwebes. Ginrekomenda naman sa NBOC nga ibutang anay on hold ang proclamation sa mga winning party list groups bago dako ang mangin epekto sa resulta nagikan sa Lanao del Sur nga sa Mayo 24 pa magapadgayon sa special elections. Sunod sa kay COMELEC Chairman Sidamin Pangarungan, ang canvassing sang boto para sa party list groups ang mag-resume naman sa Mayo 25. Magasugod sa Mayo 24 kag magatakop sa Mayo 27 ang canvassing sang boto para sa presidente kag vice presidente sang 2022 elections sunod sa impormasyon nagikan sa website sang House of Representatives sa isa ka online meeting nga ginpatigan sang Lunes kung sa diin ang mga opisyales sang Kamara nga ginpangunahan ni Secretary General Mark Leandro Mendoza ang nagdesisyon tuhoy sa mga issues kaupod sang ang mga opisyales sang Senado nga ginapangunahan ni Senate Secretary Attorney Mayra Marie Villarica. Nalakip sa mga gindiskusyonan na ang pagtransfer sang ballot boxes nga nagaunod sang Certificate of Canvass sa COCs kag election returns sa ERAs nagikan sa Senado padulong sa Kamara sa Mayo 23 na isugtan nga i-transfer ang Consolidation and Canvassing System o CSS machine nagikan sa House Legislative Executive Lounge padulong sa plenary hall sa Mayo 24 antes ang joint session. Sunod kay Mendoza, sa Mayo 24 magasugod ang canvassing alas 2 ang hapon. Samtang humalin Mayo 25 tubtub Mayo 27, ang canvassing nga nakaschedule humalin alas 10 ang aga tubtub alas 10 sang gabi. Sa idalom sang 1987 Constitution, dapat nga buksan sang Senate President ang tanan nga certificates sa presensya sang Senado kag House sa isa ka joint public session hindi maglapaw 30 ka adlaw pagkatapos sang eleksyon. Samtang hindi magkomento ang Presidential Commission on Good Government o PCGG kung ang painting nga nakita sa pader sa balay ni First Lady Imelda Marcos amo ang ginapakita sang Reclining Woman 6 ni Pablo Picasso. Sunod sa kay PCGG Chairman John Agbayani, hindi pag i-disclose ang komisyon kung ano ang plano sini apang nagpasalig sa publiko nga magapabilin nga committed sa pag-recover sang ill-gotten wealth sa bahin sa mga Marqueses. Sunod sa kay Agbayani, hindi siniluyag nga maghimo sa mga espekulasyon apang nagapabilin ang kamaturan nga ina na konfiskar ang painting sang tuig 2014 kag report ini nga isa ka replika lamang. Santo sa kopya sang Sandigan Bayan Special Division, 15 ka mga paintings ang ginkonfiskar sang PCGG sa isa sa mga pulian ni Imelda Marcos sang 2014 kalakip na ang ginapakita nga Picasso painting apang recover nga masterpiece ang ibaluan nga isa lamang ka replika. Pagkatapos ng 2022 election, nakita naman ang painting nga daw kaangay sa Reclining Woman IV sa puloy-an naman ni Imelda sa nagbisita si presumptive President Ferdinand Marcos Jr. kag bata sini nga si Sandro. Sang gipamangkot ko nini ang missing Picasso sa Twitter, nagreply lamang si former PCGG Chairman Andres Bautista sang thumbs up
emoji. Sa gipamangkot kung liwat sila nga magacheckar sa pulian sa anay First Lady, gipag ni agbayani nga hindi nila ini pag i-publicize apang sila ang may ginapangita. Sunod sa PCGG, kapin 141 pa ka mga artworks ang padayon karon nga ginapangita. Samtang ginpahayag sa Australian Ambassador to the Philippines nga nagpaang pagbisita ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Australia ang isa ka pribado nga trip. Suno kay Ambassador Stephen Robinsons, wala sila nakahibalo sang itinerary ni Marcos Jr. Bungod isa ini ka pribado nga trip, wala man nag-offer ang embahada sang special accommodation o kon arrangement para kay Marcos Jr. Suno kay Robinson, na desisyonan sang presumptive president niya maglakat sa Australia, agud niya magbakasyon kag hindi ini opisyal kag formal gani wala sila sang bahin diri. Una nangin kumpirmar sang tagpamaba ni Marcos nga si Vic Rodriguez nga ang incoming Chief Executive sang Pilipinas ang yara sa Australia kaupod ang iyang pamilya para sa isa ka private trip kaga much needed rest pagkatapos ang pagpangampanya kag eleksyon. Ginalauman niya magbalik si Marcos sa pungsod sa Huwebes. Pila naman ka mga Filipino sa Australia ang nagprotesta sa tubang sang apartment niya gintinira ni Marcos Jr. kag ginahangkat sang mga ini nga magbayad sang tax. Sa anong kalapusan nga balita national, diretsyo naman sa kampo ni Father Christian Buenafe ang pag-file sa petisyon sa Korte Suprema angon sa disqualification case ini bato kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod kay Attorney Jomax Ortiz, tungtol sa pag-file sa petisyon lamang ang mahimo sini ka ginalantaw nga hindi aprobahan ang luyag sini nga mag-file sa temporary restraining order sa nagapadayon nga canvassing sa Kongreso sa mga boto kasubuman na tuyo nga punggan ang proklamasyon sa masunod nga presidente sa Hunyo 30 sang udto. Madumduman nga si Father Buenafe ang isa sa apat nga nag-file sa disqualification case batok sa kay Marcos apang lunsay ginbasura sang Comlec and Bank. Patag sa abogado nga kasunod sa pagbasura sang Comlec and Bank, last resort na gid lamang sa mga ini ang magpag-file sa Korte Suprema apang sigurado na nga mangin kwalifikado si Marcos para sa proclamation sa Hunyo 30. Hindi naman dapat i-underestimate ang pag-file sini sa disqualification case sa Korte Suprema bangod mahimo pa nga magsuli ang ruling sa desisyon sa Comlec and Bank. Sunod sa kay Ortiz, magluwas sa kay Father Buenafe, ginalauman man sini nga mag-file man ang tatlo kay ban pa nga petitioners. Patag naman sa abogado nga imposible nga mapunggan pa ang proklamasyon kay Marcos bilang presidente bangod nga nakabutang sa konstitusyon nga matapos ang eleksyon. Ginatagan sa 30 kadlaw ang Senado kag Kongreso para sa joint session nga pag-canvass ang boto kay ini ang dapat nga matapos sa natalanan ang schedule. Sunod sa kay Ortiz, ang desisyon sa Korte Suprema ang magagwa matapos na nga makabulo si Marcos sa pwesto ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginalanta naman sini ang posibilidad nga kung ang Korte Suprema magpagwa sang ruling nga disqualified si Marcos, ang presidente mahimo pa nga makafile sa motion for reconsideration. Diretso man na nila mag-file sang ila petisyon. Kaya ang apat petition gin basura na sang Comelec and Bank. Bot silingon, ang ilang last remedy will be the Supreme Court. Nagsiling si Father Buenafe na ipa-restrain niya ang pag-canvass sa Congress naton ag hindi ipag-iproklama si presumptive president si Bongbong Marcos. Matabo sina inaya medyo labo na kayo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Jomax Ortiz. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita sa luwasang pungsod, Balita International. Ginkonfirma ni President Recep Tayyip Erdogan ang pagpamatok sa Turkey sa pagpamiyembro sa Finland kag Sweden sa North Atlantic Treaty Organization o NATO kag hindi pabor sa proposal sa mga Nordic countries nga magpadala sa delegation sa Ankara agon nga i-address na summit nga butang. Sunod sa kay Erdogan, hindi sila magbuo sa mga pungsod nga nag-apply sang sanctions sa Turkey nga makasulod sa Security Organization nga NATO. Sa tuig 2019, nagdesisyon ang Sweden nga suspenderon ang armas o konsabayan sang arms sale sa Turkey bangod sa military operations sa Syria.
Ginakusaman o kung ginakusahan sang Turkey ang duha ka mga bidding nations sa pagharbor naman sang terror groups. Kalakip na ang Kurdistan Workers Party o kanang PKK nga gin-blacklist sang Ankara, ang European Union o kanang EU kay Estados Unidos. Sunod sa kay Erdogan, wala sa duha ka pungsod ang may matag nga panindugan batok sa terror organizations. Gani paano ang mga ini nga masaligan nibeloan nga ang approval ni Ankara o kung sabahin sang gobyerno diri ang kinanglan agon nga makasulod ang Finland kag Sweden sa NATO bangod ang membership bids dapat mangin unanimously approved sang 30 ka mga miyembro sang alyansa. Kag sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Pyongyang. Naka-report ang North Korea sa masobra 269,500 ka panibago nga kaso sang hilanat, kag kanom kadugang nga fatalities ang nagliligad niya adlaw samtang padayon niya nagalapta ang COVID-19 sa pungsod. Sa karon yara na ang numero sang fatalities sa 56 sunod sa state-run Korean Central News Agency. Nagnubo naman sa 11 nga kahigayonan ng bago nga kaso sang hilanat. Humalin sang ginrelease sa mga otoridad sa North Korea ang data sang Sabado, apang masobra 1% sang populasyon sang pungsod, nga 25.88 million ang nagadugang sa numero sa mga nagasuprer sang hilanat kada adlaw. Sa latest figures, masobra 1.48 million ang nagasuprer sang hilanat sa ang late April, kung sa diin, masobra 819,000 ang naka-recover suno sa KCNA, santo sa data sang Emergency Epidemic Prevention Headquarters ang pungsod. Ginkumpirmar sa North Korea sa tinilikdan nga Webes ang 11 nga kaso sang COVID-19, humalin sa nagsugod ang pandemic, masobra duha ka tuig na ang nakaligad. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginpahayag sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP nga nalakip sa mga benepisyo sang pag-utilize ang digital payment sa mga transaksyon sa gobyerno, amo ang pagbuhin sang risgo sa mga corrupt practices. Sang Lunes, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang Executive Order No. 170 ang adoption sang digital payments para sa government disbursement kag collections. Suno kay BSP Governor Benjamin Diokno, ini ang magapadasig sa mga transaksyon kag makapa-generate sang dugang nga income. Ang hagna ang nagamando sa mga ahensya sa gobyerno nga ma-offer sang digital payment options, digital disbursement kasubong man ng collections. Nagpasalig manininga ang publiko ang sarang sa gihapon nga makatransact sa cash. Tinutuyo sang Central Bank nga ma-digitalize ang 50% sang bayad kag maengganyo ang 70% sang adult population sa mga bukas nga bank accounts sa 2023. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 45 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 68 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 70 centavos, ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 98 centavos, samtang ang Euro may baylo nga 54 pesos and 74 centavos. Sa average nga presyo ng produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron Stations, ang unleaded ang nagabalor sang 73 pesos and 16 centavos, tubtob 74 pesos and 14 centavos, ang premium nagabalor sang 73 pesos and 90 centavos, tubtob 77 pesos and 64 centavos, samtang ang diesel nagabalor sang 74 pesos and 83 centavos, tubtob 75 pesos and 52 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, liwat nga nakakuha sang bulawan nga medalya ang Taekwondo Jin kag Olympian nga si Kurt Barbosa para sa Pilipinas sa 31st Southeast Asian Games kagabi sa Taiho Gymnasium sa Hanoi, Vietnam. Ang 22 anyos nga si Barbosa ang naglutos kay Panachai Jaijula sa Thailand sa score nga 16-7. Kag nakakuha sang kadalagan nga 54 kg. Napierde man sini ang Rinaldi at Manigara sang Indonesia sa ilang semifinal clash sa score nga 44-42 kag naka-advance sa final round. Si Barbosa ang nagrepresentar sa Pilipinas sa 2020 Tokyo Olympics, apang nalutos ini ni Janjun sang South Korea. Samtang nagapadangat sang kape na 1.8 million pesos nga cash incentive ang ginalauman niya makuha sang Pinoy gymnast nga si Carlos Caloy Yulo matapos ini nga nakakuha sang 5 ka bulawan kag 2 ka silver medal sa SEA Games. Santo sa individual medal sa SEA Games, ang isa ka gold ang nagabalor sang 300,000 pesos, samtang isa ka silver nagabalor sang 150,000 pesos.
Ang isa naman ka bronze na nagabalor sang 60,000 pesos. Santo sa Republic TAC 10699 o kung mas kilala nga National Athletes and Coach Incentives and Benefits Act. Bangod nga may 5 ka gold medals nga nagabalor sang 1.5 billion pesos. Kag 2 ka silver medals o kung 300,000 pesos si Yulo. Yara sa 1.8 million pesos ang ginalauman niya makuha sini nga cash incentives. Samtang sa ato naman nga medal standing. As of 4 a.m. subong nga Miyerkules, nagpangatlo ang Pilipinas sa medal tally bangod sa 123 ka mga medalya kung sa diin 33 ang gold, 40 ang silver, kay 50 ang bronze. Nagpanguna naman ang host country nga Vietnam bangod sa 229 ka mga medalya nga ginalakpan sang 1 ka gatos nga gold, 64 ka silver, kag 65 nga mga bronze medal. Nagpangadua ang Thailand nga may 151 ka mga medalya kung sa diin 43 ang gold, 43 ang silver, kag 65 ang bronze. Ang Pilipinas ang ginasundan sang Singapore, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Cambodia, Brunei, Laos, kag Timor-Leste. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takla alas 6 mga kabombo. Kagkaroon, liton kita sa aton siniga balita sa entertainment. Viral sa social media ang mga sexy photos nga ginpakigbahin sa nga travel entrepreneur nga si Jeremy Johnsy. Kaupod ang fiancé sininga si Pia Wurzbach nga iya gitawag bilang soon-to-be Mrs. Johnsy. Si Johnsy ang nagpost sang litrato sa Instagram sa Domingo o sa din makitaan si Wurzbach nga nagasuksok sang bikini samtang nagapost sa beach. Nag-reply naman si Wurzbach sa matinaga nga my love kag heart emoji sa comment section. Nag-trending naman ang nasamit ka post sa social media samtang gindayaw sa mga followers sa beauty queen ay sini nga hourglass figure nga nagpawaw sa bilog nga kalibutan sa siya nagdaog sa Miss Universe sang 2015. Umalin sang nagdaog sa pageant king gamit ni Wurzbach ang iya plataforma gud nga mag-advocate sa HIV/AIDS awareness kag protection sa dunang manggad. Ginanunsya ni Wurzbach ug Johnsy ang ila engagement sini nga bulan masobra 2 ka tuig sang sila ang nangin couple. Samtang sa ato naman nga bombo hot news, subong nga panahon, nagabaylo na ang temperatura diri sa Pilipinas, nagsulod na ang tig-ululan, apang sa iban nga pungsod kaya ang isang Canada, ang nag-eksperyensya sang heat wave o kontuman kainit. Ano ba lang sarang mahimo sang isa ka tawo agud niya hindi magmasakit bangod sa tuman kainit nga panahon? Pila diri amo ang paglimita sang outdoor activity o kon pagpabilin. Sa sulod sang balay kung hindi lang man importante ang padulungan, mag-inom sang mas madamo nga tubig kumparar sa nakaandan, magpabilin sa air-conditioned nga pasilidad, likawan ang paggamit sang stove o kon oven. Bungod makadugang ini sang ikainit nga imo na batyagan kasubong man ang kainit sa sulod sang balay, kag magsuksok sang mabugnaw nga bayo, kag mag-an o kon mahalog nga panapton. Samtang sa ato naman balita espesyal, nagapati ka man bala sa Hurubaton o kon sa Halambalanon nga may pera sa basura. Ini ang ginpamatuda sa isa ka nagapang scrap sang basura sa Payatas sa Quezon City. Nabulaan nga ang nasupot ni Janry Alburo nga coins sa pagpang-scrap ang iya nahimo nga bakal sang 3.5 nga ektarya sang duta. Payag sa nagapang-scrap nga residente sa Payatas, Quezon nga magluwas sa mga coins nga nagakapulutan sini sa basurahan. May nagakakuha man ini nga mga alahas, gadgets kag mismo kwarta gikan sa iban nga pungsod. Napuno sini isa ka balde, duha ka kalaha. Grabe no. Ka isa pa ka kaldero sa mga napulot kag nasupot nga coins sa nga magdangat sa 650,000 pesos sa nasupot nila nga coins sa sining nga asawa. Ini ang ilagin bakal sa duta sa bahin sa nga Kawayan, Masbate. Nabuloan nga handom gid ni Alburo nga makaangkon sa duta agon nga sa tion nga siya ang maguntat na sa pagpamasura, siya ang magapuyo na lamang sa probinsya. Apisar sa nga pagluntad sa pandemic, namigado naman si Alburo kaamat-amat nga nabuhinan ang ila sinisinuptan tubtob sa ginsangla na lamang sini ang duta sa tuman kanubo nga balor sang 58,000 pesos ayahay. Sa kasugtanan ginsudlan sini nakabutang nga kinahanglan niya nga mabayaran na duta sa sunod sa 2 ka tuig agud nga ini ang hindi ma-embargo. Gani agud nga masiguro nga mabawi nila ang ginsangla nga duta,
mas nagpanikasog pa sa pagpamasura ining si Alburo. Nagbaligya man sa inasal ayan sining asawa ang nagbuligay man ang maini sa paghuman sa nga ginabaligya nga trapo. Sa liwat, ang mag-asawa ang nakatipon sa tuman kadamo ang coins. Agod nga may baluan kung nagakaigo ng ila sining tipon, agod nga mabawi ang duta sa sulod sa duha ka tuig, ila ini nga gin pabayluhan sa bangko. Ginpanumdum naman sa isa ka opisyal sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga hindi nagakaigo nga supto na tuman kadamo nga coins bangod mahimo ini nga sabahin sang kakulang sang coins sa sirkulasyon sa bugos nga Pilipinas. Ini ang dagdangat naman sang balor nga 90,000 pesos nga nadugangan pa sang siya ang nakasupot naman ka nakapulot sang pendant sang kulintas nga nabaligya niya sa balor nga 10,000 pesos. Gani, ang 100,000 pesos nga nasupot sa mag-asawa nga Alburo ang sobra pa sa kinanglanon nga tubuson ang ila siningagin prenda nga duta. Kag sabay naman sa aton sining weather update mga kabombo, ang frontal system ang nagapekto sa extreme northern Luzon. Ang Batanes, Babuyan Islands kay Ilocos Norte ang mag-eksperyensa sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas ng frontal system. Ang Metro Manila kadabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensa sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdagup tugas ng localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub makuso nga pagyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nabili naman nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtub kasarangan ng pagyop sang hangin sa nasidlangan tubtub na bagatnan na sidlangan. Ang may bayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Sa bahay naman sa aton sining temperatura dito sa Metro Manila 27 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 42% ang tsansa nga mag-ulan dito kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Sa Kawayan, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 18% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon nga 2 km per hour, cloudy. Sa Iloilo naman, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 24% ang tsansa nga mag-ulan kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 2 km per hour, ang sitwasyon sa kalangitan cloudy. Sa Davao, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 12% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Kag dire naman sa aton syudad sang Bacolod, ang temperatura yara sa 25 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 24% ang tsansa nga mag-aulan diri kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 3 km per hour, cloudy. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:26 sa mga aga kag magatunod las 6:04 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 18 na kita sa bulan sang Mayo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis sa ginpadala sa aton maungkon nga tagpalamati. Aton siningan news analysis pagabasaw ni Bombo Daniel Lacciones. Ini ang may tigulo, move on na! Simana na ang naglipas, madamo sa gyapon ang nagapautwas. Bangod sa eleksyon nga sila ang nagkaskas para sa pwesto sila ang hindi makakas. Apang mayara gid nga gindimalas, hantod sa karon, gasakit sa gyapon ng ilapilas. Kalutusan daw hindi nila mapalipas, tungod madako ang kwarta nga ila ginwaldas. Mayara man nga masyado ang kumpiyansa, tungod siya kuno ang pagapidion sang masa. Apang kadako sang iya kakibot sa resulta, masyado gali kadako sang abansi sang iya nga kontra. Madamo man ang liwat nagkadto sa dalanon. Ila kandidato ginlutos kuno sang dayaon. Ila gina-question ang Commission on Election
kag mga tawo nga nagpatigayon sang eleksyon. Nga daw kabudlay gid sa ila mag-move on. Ano ang ila buot silingon? Sila na lang gid sa dalayon. Ang tawo mayara man gusto nga iban sa siningation. Nga ila ginapatihan nga mas maayo kag dungganon. Ang ini nga panguna-una kag pananawan ang ginpadala ni Jeffrey Pilayo sang Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o sa nakaligad sa taknang kalasay saga. Welcome diri sa palatuntunan na Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules sa Pet sa Jesse 8 sa bulan na sang Mayo sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sang Miyerkules sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sabong aga mangin nakaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita asala sa siya tay ang atak na sabong aga sa dulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal.
Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa Maya syudad sa nga Bacolod kalakipan na sa Maya probinsya sa nga Negros Occidental. Padayon na subong ang investigasyon sa Salvador Benedicto Municipal Police Station ang sining stabbing incident nga nagaluntad sa isa man kabaylihan na dira sa Maya na sambit ang barangay dito sa Maya syudad sa San Carlos sa Baylihan manato batining diri sa Maya syudad as banwa sa Salvador Benedicto i-check naton kung ano ang resulta sa initial investigation sa aton nga mga kapolisan. Kaya tayo subong nagbalik na gidman mo no ang mga pagtililipo na balagin allow na sa nga na gobyerno because kalabanan ng mga lugar yaran na sa idalom sa alert level 1. Although ang sa report kahapon sa Department of Health mayara na naman sa panibag-o o kung dugang nga mga kaso sining Omicron na sub-variant nga na-record sa pungsod ng Pilipinas nagatatlo diri ang na-record sa Western Visayas. Ang ining mga pagtililipon o kana pagsinadya, for example, meron sa fiesta, hindi na gina sinin naton malipod manigar banwa, meron na sa mga disco o kon binayle. Kaya tiyan mo man lang ni ang paagi, parang at least bisa na paano makakinalipay man ang mga pumuloyo. Ano ang investigation sa Salvador Benedicto Municipal Police Station? Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, isa ka lalaki pilason sa nagaluntad na stabbing incident sa area sa Puro Camote barangay Bagong Silang, Salvador Benedicto Negros Occidental. Bombo Arlene, ang biktima diri amo ang kilala kay Crisanto Elementanyo. Crisanto Elementanyo, kag-residente ini sa Purok Humayan na barangay Bagong Silang, Salvador Benedicto Negros Occidental. Bombo Arlene, sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan, Bombo Arlene, so ang purok nagaselebrar ini sa ila sininga piyesta samtang ang biktima nagasaot ini, Bombo Arlene, sa isa ka sa baylihan no sang mayara sang unidentified nga lalaki nga nag-approach ini sa iya o nagapalapit ini sa iya. So wala ka namo Bombo Arlene o kung wala sang pag-istoryahan na gimbuno ini siya sang sa ka 10 inches nga sundang Bombo Arlene sa iya sining Chan, Bombo Arlene. So sa gilayon gindala ang biktima sa binangon na niya Bombo Carlo. Hindi na ni sundang binangon na gid ya Bombo Arlene no. So nakaangkon ini siya sa pila sa iya binangon na ni siya nga gamay. Bombo Arlene. Binangon na ni nga gamay, talibong bala. Yes, talibong no. Amo ini ang gingamit. So from kalapyutan niya Bombo Arlene hasta na sa punta, so 10 inches ang kalabaon na gingamit. So may mga higko pa ni gani nga talibong ni Bombo Arlene no ang gingamit sa pagbuno sa biktima. So sa gilayon gindala sa San Carlos City Hospital ang biktima kag gintapatan sa nagkakaigo nga pagbulong. Kag subong nga Bombo Arlene ginahibalo pa kung sino ini nga suspetsado ang nagbuno sa biktima. Susunod kay Police Lieutenant Everly Canto, may kilala sa biktima ang suspetsado sa itsura lang pero hindi niya kilala ang pangalan sa suspetsado, Bombo Arlene. So may posibilidad nga before sini natabo ang insidente mayara sang paglalisanay ini nga biktima kag ang suspetsado, Bombo Arlene. So pamatian nato na danakon na kaysa sa may baylihan na bala. Kay man na tulukay la na ya Bombo Carl nagasuya ay na ya dayon. Abo na nga kung meron sang binayli, dapat may mga nag-check ginadrabala sa entrance. Nga ang mga bladed weapon hindi nila pag ipasulod, ibilin lang nila dara. Sa matangan lang na yung ngalan, kung magpuli ka, amo na pagkuha mo. Kaya man kung kaysa gamay-gamay lang ng tulukay, hindi na makapatawad. Tulukay pa lang na, Bombo Carl, tulukay pa lang na. Tulukay pa lang na, wala pa sang hambalanay nga natabo, Bombo Arlene. So usually gini natabo, agakatabo, Bombo Arlene, no? Sa mga barangays, no? Kapin pa sa mga nabukid nga bahin, may bayle-bayle, ani kung kaysa hindi gid maalikawan nga mayara sang panggamo, Bombo Arlene. So pamatian nato napahayagi kan kay Police Lieutenant Everly Canto. Nag-celebrate yung barangay sang daw barangay fiesta nila. So may daw
May disco-disco sila. Tapos, ang isang kaagahon na ni, samtang disco-disco ni ang gasaot ni doon nga victim, may nagpalapit sa iyang isa ka lalaki nga hindi man nila bala kilala, agulpi lang na siya ginbuno. So, asa subong, still unidentified ang suspect. Pero, according ni sa victim, kilala niya ni sa itsura lang. Pero, but ano, nang hindi nga suspect, hindi taga Bagong Silang. Ayaw siya, Kilala, nakita, pero taga Don Salvador. Okay, nakitaan niya lang kung familiar lang sa itsura, pero sa ngalan, hindi niya kilala. Ang victim, subong ara lang sa San Carlos Hospital. Ano pa ni siya? Daw okay naman siya. Hindi naman siya daw delikado gid ang iyang kahimtangan. Sa abdomen, may igo siya sa tiyan. Ang edad na 19 pa lang ni siya. Si Crisanto Ilmitano, 19 years old. So, pero ni siya. So, posible siguro nga sang temprano, nagsiyain sila. Oo, nagsiyain sila sang nag-amo na ni na mga hubog na. Amo ni nga nakakita kapag ka-chance ang suspect, kapitan niya kaginbuno ang ating biktima. Kutsilyo ini siya may laba nga gis. Halin sa punta pakaduya sa handoya bala. 10 inches ni ang kalabaon. Kung ma-identify namon ang suspect, ginahalat na lang namon kay mapabulig kami sa crime laboratory sang facial composite sang suspect. Kag ipakilala namon kag kung makilanaan ni siya, ma-file sang kaso ang biktima. Bombo Arlene, so file agad sang kaso, no? Ang sa biktima ang suspesado. Alam mo sa iba ng mga barangay, Bombo Carl, once na maginamo, kaya ikaw na mabayad sa sound system. Yes. Na ang multa sa imo. So, kung may binayli dira, inaya para magkinasadya mo, hindi yung para manghalit kadira sa iban. Anyway, thank you again, Bombo Carl. Bombarlin na mo yung report nagika sa patrol ni Mr. Bombo Carl Media Pagsa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all na buwan sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carl Media Defensor. Kabaya pa nga matumod sa mga otoridad nato na dira sa Mayabanwa sa Salvador Benedicto ang ininga nagbuno sa kaya Crisanto Ilmitano. Bata pa ni siya taga-Dramana sa may barangay Bagong Silang Banwa sa Salvador Benedicto. 2 minutos ang nabilin, antas ang alas sa sa aga, magabalik kita dari sa palatuntunan na Bombo Report, 2nd edition. Bombo. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet.
Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Mayo 18, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang proklamasyon ng mga nanalong senador tuloy na mamayang hapon. Pero ang pagdedeklara naman ng winning party list group si pinagpaliban po ng COMELEC. At sa ating international news, ang International Criminal Court nagpadala ng mga tao sa Ukraine para imbestigahan ang nagaganap na war crimes na kagagawa ng Russia. Sa mga mahilig po sa pustahan, matitinding banggaan po ng natitirang 4 na team sa NBA. Simula na po ngayon ng araw yan sa Eastern at Western Conference Finals. Samantala, 11 manggagawa sa isang tubuhan sa Negros Occidental na ospital matapos tamaan ng kidlat. Si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos naman sinalubong ng mga protesta sa Melbourne doon po sa Australia. Dagdag balita mula sa ibayong dagat, ang World Health Organization nababahala na sa paglobo ng kaso ng COVID-19 sa North Korea. At sa dagdag ding sports, balitang Pilipinas nasa ikatlong pwesto pa rin sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Kinumpirma po ng tagapagsalita ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nakipag-usap daw ang dating senador kay dating Labor Secretary Benny Laguesma at Susan Toots Ople para aluking maging bahagi ng gabinete ng susunod na administrasyon. Sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, bago raw umalis sa bansa patungong Australia ay kinausap na ni Marcos si Laguesma at Ople. Ayon kay Rodriguez, nais daw ng Presumptive President na pamunuan ni Laguesma ang Department of Labor and Employment habang nais naman ni Marcos na pamunuan ni Ople ang Department of Migrant Workers. Ang dalawa raw ay parehong respetado sa larangan ng labor and employment na kanyang kinausap at tinanong kung nais maglingkod sa gobyerno at sa ilalim ng pamahalaang Marcos. Pero kailangan pa raw kumonsulta ni Laguesma at Ople sa kanilang pamilya, kaibigan at iba pang individual bago sila magdesisyon. Pakinggan natin ang tinig ni Attorney Vic Rodriguez. Yung dalawang taong binabanggit ko na kinausap ni President-elect Bongbong Marcos bago siya umalis ay si dating Secretary of Labor and Employment Benny Laguesma at si Ms. Toots Ople. Ito yung mga taong respetado sa larangan ng labor and employment na kanyang kinausap at tinanong kung nais maglingkod sa gobyerno sa ilalim ng pamahalaang Marcos. At sila naman ay very warm yung pagtanggap. They were honored. But yun nga, when you're doing so well in the private sector and you're doing so well with your private practice, medyo challenging din na maimbita mo sa pamahalaan dahil sakripisyo yan. And humihingi lang sila ng kaunting panahon nang makonsulta at makausap yung kanilang mga mahal sa buhay, siguro ilang kaibigan at yung mga taong kanilang pinaniniwalaan at pinakikinggan at hihingi ng payo. Una rito, inanunsyo ng kampo ni Marcos na si Presumptive Vice President Sara Duterte ang itatalagang mamumuno po sa Department of Education o DepEd habang si dating Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Ben-Hur Abalos ay tinanggap na rin ang alok na magiging Department of Interior and Local Government o DILG Secretary. Siniguro naman ng Commission on Elections si COMELEC na susunod ang mga ito sa mga utos ng Supreme Court. Kaugnay pa rin ang petisyon na layong ipatigil ang canvassing ng Kongreso sa mga boto ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi ni COMELEC Acting COMELEC spokesman John Rex Laudianco na lagi naman umanong sumusunod ang komisyon sa utos ng pinakamataas na korte ng bansa. Pero sa ngayon, hihintayin pa raw nila ang desisyon dito ng kataas-taasang hukuman. Ang payag ni Laudianco ay may kaugnayan ito sa petisyon
Inihain ni Father Christian Buenafe at mga kasamahan nito para muling ikonsidera ang desisyon ng poll body na nagbabasura sa mga petisyong nais na madiskwalipika ang dating senador. Pakinggan natin ang payag ni acting COMELEC spokesman John Rex Laudianco. Will always be ultimately deliberated given that it's the canvassing which is being asked to be stopped by the National Board of Canvassers for the President and Vice President. And as we all know, it's the joint houses of Congress. And COMELEC would not preempt any action on their part because under law, they are the one to canvass and ultimately proclaim the winning candidates for President and Vice President. Given that the same is already lodged again with the Supreme Court and has taken cognizance of it, we will await the decision of the Supreme Court on the matter. And again, COMELEC will always abide by any order, notice, or decision of the highest court of the land. Sa panig naman ni COMELEC Commissioner George Garcia, karapatan daw naman ng mga petitioners na magpasaklolo sa mas mataas na korte sa kanilang paniniwala na balido ang kanilang mga petisyon. Kung maalala, hindi nakisali si Garcia sa pagdesisyon sa lahat ng mga kaso laban kay Marcos sa COMELEC dahil siya ang counsel noon ng dating senador sa kanyang poll protest sa Korte Suprema dahil umano sa irregularidad sa halalan noong 2016, particular na sa vice presidential race. Samantala, hiniling ngayon ng kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sambayanan na hintayin muna siyang formal na makaupo bilang Pangulo ng Bansa para tignan ang kanyang diskarte sa pag-generate ng bagong revenues. Una rito, sinabi nga ni House Ways and Means Committee Chairperson Joey Salceda na kailangan daw ng papasok na bagong administrasyon na magkaroon ng 326 billion pesos na bagong revenue kada taon para mabayaran ang utang ng Duterte administration. Pero sinabi po ni Attorney Vic Rodriguez, ang tagapagsalita ni Marcos, na alam naman daw ng lahat ng kasalukuyang administrasyon at yung dispensation ay pinangungunahan po ng Duterte administration. Pero hiniling din itong kailangan daw ay suportahan pa rin ng taong bayan ang kasalukuyang administrasyon. Una rito, sinabi nga ni Rodriguez na dahil sa old school ang estilo ni Marcos, ay mas concern ito sa hindi magandang epekto ng isabong sa mga nasisirang pamilya dahil sa pagsusugal sa halip na isipin itong revenues na manggagaling sa naturang uri ng sugal. Narito pa ang pahayag ni Attorney Vic Rodriguez. So even if the potential revenue, not just for isabong but for any industry, even if the potential revenue is really enticing, if it will compromise the moral fiber of the youth, if it will compromise the value of the Filipino family, President-elect Bongbong is more than willing to let go of that lucrative source of revenue. As to how we're going to raise it, I'm sure you understand that the present dispensation is still being led by President Duterte. So in all due respect and deference to the President, to which we fully support, antayin na lang muna ninyo yung official assumption of President-elect Bongbong as President. But for now, let's support the current administration led by President Duterte. Una rito, sinabi ni Salceda na hindi raw magandang option itong budget cuts kapag nais ng pamahalaan na mapanatili ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 growth. Dagdag ni Salceda na kailangan daw ng pamahalaan na ipakita sa mga creditors ng bansa ay nasa good fiscal standing at ang tax policy reforms ay pinakamagandang itong policy reform ay ang pinakamagandang option. Samantala po, mayroong ikinukonsidera ngayon ang Department of Health dahil pa rin dito nga sa kaso ng COVID Omicron subvariant at yung mga lugar na may na-detect na ganitong kaso ay binabantayan na raw yan ng DOH. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Ikinukonsidera Gerald Bombo Jane ng Department of Health na magkaroon ng ilang adjustments sa mga health protocols doon sa mga lugar na may nadidetect na iba't ibang kaso pa rin ng COVID-19. Partikular na itong subvariant ng Omicron na BA.2.12.1. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere,
bagamat hindi ito konektado sa isa't isa at tungkol doon sa mga naunang na-detect na kaso, kinakailangan umano ng iba yung pagbabantay at iba yung mga pag-aaral at angkop ng mga hakbang. Pero iginit pa ni Vergeire na walang community transmission na na-monitor ang kanilang tanggapan, subalit nagiging maingat lamang sila. Iniulat din ngayon ng DOH na nadagdagan nga yung kaso ng COVID-19 Omicron subvariant cases na BA.2.12.1 dito sa Pilipinas. Ito kasing tatlong bagong kaso ng naturang Omicron subvariant ay na-detect mula dyan sa bahagi ng Western Visayas. Kaya naman, ilang konsiderasyon ang pinag-aaralan ng Department of Health upang magkaroon ng iba yung pag-iingat, lalo na doon sa mga bumabiyahe sa mga panahon na ganito. At kaugnay niyan, narito pa ang dagdag na paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Ito po ay isang sublineage ng Omicron, yung original po na Omicron na tinatawag natin. Ito pong variant na ito, hindi pa po siya nakaklasify as a variant of concern or a variant of interest by WHO kasi patuloy pa hong pinag-aaralan ang characteristics nitong variant na ito. Ngunit ang mga paunang mga pag-aaral po sinasabi na itong variant na ito is more transmissible than the original Omicron variant. It is about 23 to 27% more transmissible than the original Omicron. Sinasabi din nakakapag-escape siya ng immunity natin brought about by vaccines. Pero wala pa naman hong pag-aaral na sinasabing nagiging severe ang mga kaso nitong variant na ito. Ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Maria Rosario Vergeire ng Department of Health at Magugunita Bombo Gerald, nauna nang may 14 na kaso ng highly transmissible subvariant na na-detect sa Pilipinas na italayan sa 2 local cases mula sa Metro Manila at 12 naman sa Puerto Princesa, Palawan, kung saan 11 dito ay foreign travelers at isa ang local individual. At maliban nga dito, may mga iba pang konsiderasyon ang Department of Health, ngunit ikinukonsulta pa nila ito sa mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan upang kanilang makatuwang sa mga ginagawang hakbang. Kaya ingat pa rin ang panawagan ng Health Department sa ating mga kababayan. Ngayon pa naman, Bombo Gerald, Bombo Jane, bigla-bigla na lamang yung pabago-bago ng ating panahon. Na lamang ho tayo, no? Iba na talaga yung panahon ngayon, mga kabombo. Matindi yung init, tapos bigla-bigla may manakanakang pagbuhos ng ulan kahit wala namang bagyo. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula sa aming studio o kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa iba pang mga balita po, walang nakikitang mariraw itong isang opisyal ng Commission on Elections sa plano ni Presumptive Vice President Inday Sara Duterte Carpio na manumpa na ito bago ang Hunyo 30. Ayon po kay COMELEC Commissioner George Garcia, Pedro Ituloya ng dating alkalde ng Davao City ang kanyang plano dahil base sa batas ay pwede siyang manumpa 11 araw bago ang pagsisimula ng kanyang termino bilang pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Sinabi ni Garcia na mayroon na rin umanong mga ganitong sitwasyon noon na nagsagawa ng oath-taking bago ang Hunyo 30. Hindi naman daw ito kinwestiyon kaya wala siyang nakikitang paglabag sa batas. Narito pa ang paliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia. As to whether the assumption, the oath should happen at exactly 12 o'clock, marami rin tayo nangyaring nanalong presidente kahit si Barack Obama nga at saka si Donald Trump na parehas ang provision ng Constitution natin, nag-oath sila even several minutes before 12 o'clock. Question, is that a violation of the Constitution? Nobody question. Kung natatandaan ko, the two former presidents before took their oath at 11:45, not exactly at 12 o'clock. So meaning to say, pwede naman palang mas maaga. Basta ang usapan lang, mag-o-oath, number 1, at exactly, mag-a-assume at exactly 12:01, at number 2, dapat yung content ng kanilang oath ay yun nakalagay sa Constitution, sa Article 6 mismo.
eksakto dapat yun nakalagay because that is what is provided for by the Constitution. Hindi nakalagay doon that the oath should happen at exactly 12 o'clock of June 30. Una rito, sinabi ng presidential daughter na target itong isagawa ang kanyang oath-taking bilang Vice President po sa Hunyo 19 sa Davao City. Nais daw niyang isagawa ng mas maaga itong panunumpa para personal na makadalo at masaksihan itong inauguration naman ng kanyang tandem na si Marcos. Samantala, hindi valid at hindi aprobado ang pagtatalagang isinagawa ng mga ahensya ng gobyerno pagkatapos ng eleksyon ayon yan sa Civil Service Commission. Sa isang statement, sinabi ng CESC na dapat itong masunod bilang isang general rule. Nagpaalala din ng kagawaran sa mga outgoing elective at appointive officials na nagsisilbing appointing authorities na nag-i-issue ng appointments pagkatapos ng May 9 election hanggang June 30 na pinapayagan lamang sa ilalim ng sumusunod na kondisyon. Una, ang appointee ay dapat na may aprobadong minimum qualification standards o qualification standards na kailangan sa ilalim ng special law para sa posisyon kung saan ito naitalaga. Dapat sumailalim sa Human Resource Merit Promotion and Selection Board screening ang appointee bago ang election bond. May urgent need para sa pag-issue ng appointment na hindi makukompromiso ang serbisyo publiko o public safety at civil service law, rules at regulations. Ito ay alinsunod sa Sections 112 at 113 ng 2017 Omnibus Rules on Appointment and Other Human Resource Actions na nirebisa sa ilalim niya ng CSC Resolution Number 1800692. I-update tayo sapagkat mamayang hapon ay isasagawa na itong proklamasyon dito pa rin sa mga nanalong senador. Anong oras kaya yan? Pero yung pagdedeklara po ng party list groups, yung mga nanalo dyan, ipinagpaliban po ng COMELEC. At nasa linya si Bomo Marlene Padiernos. Bagamat tuloy na nga ngayong araw ang proklamasyon para sa mga ihahalal na senador, ay ipinahayagan ng Commission on Elections sa COMELEC na ipinagpaliban muna nila ang proklamasyon naman para sa mga nanalong party list groups ngayong eleksyon. Ipinahayag ni COMELEC Chairperson Saidamen Pangarungan na ipagpapaliban muna ng komisyon ang nasabing proklamasyon at nakatakda itong isagawa sa Mayo 25. Ito ay pagkatapos ng special elections sa Lanao del Sur sa Mayo 24. Samantala, ipinaliwanag naman ni COMELEC Commissioner George Garcia na kinakailangan munang ipagpaliban ang nasabing proklamasyon dahil sa hating gabi pa ng Mayo 25 maipapadala ng Lanao del Sur Provincial Board of Canvassers ang resulta ng naganap na halalan doon. Aniya, sa pagsapit ng alas 10 ng umaga ng nasabing araw ay posibleng magsagawa ng pagpupulong ang National Board of Canvassers para pag-usapan naman ang pagpapatuloy ng canvassing ng mga party list votes. Narito pakinggan natin ang sunurang tinig ni na COMELEC Chairperson Saidamen Pangarungan at COMELEC Commissioner George Garcia. Mr. Chair, I move likewise to adopt the recommendation of the supervisory group as regards the proclamation of the 12 winning senatorial candidates as well as the no proclamation in the meantime of the winning party list groups, which can only happen after the receipt of the results of the province of Lanao del Sur. Simply because the Municipal Board of Canvasser of Tubaran will be definitely transmitting the result after the election, which will happen sometime 7 o'clock in the evening of May 24. And then upon transmission, the MBOC of Tubaran will likewise transmit the same to the PBOC of Lanao del Sur, which will consolidate it from the canvass report as earlier seen by the parties. So more or less, the PBOC will be able to transmit the result before midnight of May 24. Then perhaps we can convene at 10 o'clock in the morning of May 25, Mr. Chair. The special election in Lanao del Sur has been scheduled to May 24, 2022. We shall resume the canvass specifically for the party list candidates on the 25th
of May 2022 after the special elections in Lanao del Sur on May 24, 2022. We will inform the parties on our next session, including the venue of the resumption of the canvass. Magugunitan na una nang inanunsyo ng komisyon na dapat ay isasagawa nila ang proklamasyon ng mga mananalong party list groups sa darating na Huwebes sa Mayo 19, dakong alas 4 ng hapon. Ngunit nang dahil nga sa idineklarang failure of elections sa ilang presinto sa Lanao del Sur, ay kinakailangang magsagawa muli ng special elections dito, dahilan kung bakit ipinagpaliban muna ng COMELEC ang nasabing aktibidad. Samantala, mamayang alas 4 naman ng hapon ay isasagawa ng komisyon ang opisyal na proklamasyon para sa 12 mananalong mga senador ngayong eleksyon. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mariing pinabulaanan ng Office of the Vice President ang kumakalat sa social media hinggil sa post ng isang piloto ng Cebu Pacific sa claim nito na nagdemand umano si Vice President Leni Robredo para sa priority landing noong nakalipas na buwan sa Ninoy Aquino International Airport na nagdulot umano ng diversion ng mga flights. Sa isang statement, sinabi ng Office of the Vice President na hindi nangyari ang naturang insidente at tinawag ang naturang post ng pilotong si Van Ranua na isang malicious fabrication. Anya, sa buong panunungkulan bilang PC Presidente ng bansa, ni kailanman ay hindi humiling si Vice President Leni na iprioridad ang landing o take-off kapag ito'y bumabiyahe lula ng eroplano. Sa inilabas na opisyal na pahayag ng kumpanya, humingi na rin ng paumanhin ang pamunuan ng Cebu Pacific kay Vice President Leni sa pamamagitan ng Vice President for Flight Operation na si Captain Sam Avila. Sinabi nito na nakumpirma nilang walang basihan ang claim ng piloto at malinaw na pawang espekulasyon lamang. Nauna na ring binurahan ni Ranua ang kanyang post sa social media at ibinahagi na siya ay sasailalim sa disciplinary review alinsunod sa rules and regulations ng kanilang kumpanya. Labis na bang ikinadismaya ng tagapagsalita ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos ang aksyon ng mga Pinoy sa Australia dahil hindi umano welcome doon ang dating senador? Ayon kay Atty. Vic Rodriguez, ang tagapagsalita ni Marcos, hindi raw gawain ng mga Pinoy ang mamahiya ng kapwa nila Pinoy kapag nasa ibang bansa. Kilala raw kasi ang mga Pilipino sa pagiging matulungin sa kanilang kapwa Pilipino kapag nasa ibayong dagat. Kung mayroon din umanong dapat magsabi na hindi welcome doon ang Presumptive President, ay dapat ang mismong gobyerno ng Australia ang magsasabi. Darito pa ang pahayag ni Atty. Vic Rodriguez. Nakakahiya. Nakakahiya. Bilang Pilipino, nakakahiya. Hindi ugali ng Pilipino hiyain at pahiyain ang kapwa niya Pilipino sa isang bansa na hindi naman Pilipinas. I think the best authority or person to say whether he is welcome or not are the Australian government, not fellow Filipino na nandoon lang dahil punong-puno ng puot at pait ang puso. Uulitin ko, wala sa kaugalian nating mga Pilipino ang hiyain ang kapwa mo Pilipino sa ibang bansa. Ang Pilipino ay kilala na nagtutulungan. Mababait tayo. Huwag niyo hong gawin yan sa ibang bansa, sa ibang bayan. Wala ho kayong ibang agenda kundi palaganapin ang inyong puot at pait sa inyong puso. Hindi po ganyan. O darito, kinumpirma nga ni Atty. Vic Rod na nasa Australia ngayon itong si Marcos kasama ang kanyang pamilya. Anya, nagkaroon din umano ng pag-uusap sa pagitan ng Presumptive President at Australian Prime Minister na si Scott Morrison sa naturang bansa. Sinabi ni Rodriguez na nagpahatid ng congratulatory message sa pinuno ng bansang Australia kay Marcos. Pero sinabi naman ng tagapagsalita ni Marcos na private visit itong pagtungo roon ni Marcos para magkaroon daw ng sapat na pahinga matapos pa rin ang halalan.
Ang Manila Archbishop naman hinikayat ang mga mananampalataya na maging mahinahon at igalang ang resulta ng halalan. May pagulat si Bombo Jovino Galang. Nanawagan si Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula sa mga mananampalataya na manatiling kalmado at pagtiwalaan na lamang ang democratic process sa katatapos na national and local election ng bansa. Natapos na anya ang halalan kaya panahon na para ipagpatuloy ang pagmamahal, pag-aruga para sa isa't isa, ganun din ang pagdarasal para sa bansa. Pinasalamatan din nito ang mga baguhang botante na mga kabataan na siyang magiging mukha ng bansa para sa kinabukasan. Binigyang pugay din ni Advincula ang mga volunteers ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV dahil sa walang patid na pagtulong para magkaroon ng malinis na halalan. Magandang pagkakataon ito para pasalamatan ang lahat ng nakibahagi sa mahalagang prosesong ito ng ating demokrasya. Kapansin-pansin ang dami ng mga tao na lumabas para bumoto. Nagtiis sila sa mahabang pila kahit nakabilad sa init ng araw at nagtiyagang maghintay na gumana ang mga VCMs upang maiambag ang tinig nila sa gawain ng pagbubuo ng ating bansa. Marami sa mga volunteers ay kabataan na ramdam ang pagnanais na makibahagi upang tiyakin ang integridad ng eleksyon. Ang pakikilahok sa eleksyon ay kasama sa ating misyon bilang simbahan. Maka-Diyos, kaya makabayan. Tayo ay nagiging mabuting Kristiyano sa ating pagiging mabubuting mamamayan. Mga minamahal na kabataan, sabi ni Pope Francis, hindi lamang kayo ang aming kinabukasan, kayo na ang kasalukuyan, ang ngayon ng simbahan at ng lipunan. Sa panahong ito, makabubuti sa lahat na manatiling mahinahon ang bawat isa at magtiwala sa proseso ng demokrasya. Patuloy nating mahalin, pagmalasakitan at ipanalangin ang ating bayang Pilipinas. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Nais ngayon ni Attorney Vic Rodriguez, itong tagapagsalita ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos, na pagtuunan ng pansin ng mga otoridad ang pagsawata dito pa rin sa mga masasamang gawain gaya na lamang po ng paggamit ng pangalan ng isang tao para sa masamang intensyon. Kasunod na rin ito ng pagkahuli na ng National Bureau of Investigation Special Action Unit sa isang taong nagpanggap na siya po umanos si Attorney Vic Rodriguez na spokesperson nitong si Marcos. Ang suspect na si Ryan Ace Castillejos ay kasalukuyan po yung nakabilanggo pa doon sa New Bilibid Prisons. Sinabi ni Rodriguez na dapat ay pagtuunan ng pansin ng ating pamahalaan ang ganitong mga modus para hindi na makapambiktima ng kapwa Pilipino. Narito pang tinig ni Attorney Vic Rodriguez. Huli na namuli ng National Bureau of Investigation Operatives yung gumagamit ng aking fake FB or Messenger account. At unfortunately, nung kanilang trinace ito, natuntun yung suspect sa loob mismo ng BJMP Detention Center sa Bicutan. So ito ay eye-opener na kahit pala nakakulong na, I was told na sa maximum detention facility pa yung tao, kahit na nasa maximum detention facility na, ay nakakalusot pa rin ang mga telepono, ang mga gadgets. So may malaking pagkukulang ang BJMP at yan ay dapat pagtuunan ng kasalukuyang pamahalaan at siguro ay amin ding dadalhin pagdating ng panahon ng masawata yung mga illegal na gawain sa loob ng ating mga detention facilities.
Kung maalala, isinagawa ng NBI itong operasyon makarang magreklamo at humingi ng tulong ang tunay na si Rodriguez dahil ginagamit ang kanyang pangalan at pagkatao sa solicitation o pangongolekta ng pera sa pamamagitan ng social media. Nabatid na hiningian ng sospek sina Rodriguez at Arsenio Boy Evangelista ng tig 120,000 pesos bilang donasyon daw para umano sa mga biktima ng kalamidad. Ang presong si Castillejos na nagpanggap din bilang si OIC PNP Chief Vicente Danao Jr. at Luis Araneta Marcos na nakumpiskahan ng cellphone na ginagamit ng sa kanyang modus ay mahaharap ngayon sa patong-patong na kaso. Sa ating international news, nagpadala na ang International Criminal Court ng mga tao sa Ukraine para imbisigahan ang naganap na war crimes. Ayon kay Karim Khan, ang Prosecutor's Office ng ICC, na ang mayroong 42 kataon na binubuo ng investigators, forensic experts at support personnel ang nasa Ukraine na, nasa 42 katao. Makikipagtulungan anya mga ito sa mga otoridad sa Ukraine para makakuha ng mga ebidensya at pag-aralan ang kanilang mga hakbang. Nais din nila ipaalam sa mga pamilya ng biktima at survivors na mayroong international law na nagbabantay sa kanila. Pinasalamatan nito ang ibang bansa gaya ang the Netherlands at France. Inirekomenda naman ngayon ng Health Technology Assessment Council or itong tinatawag na H-Stock ang pagbabakuna sa second booster shot para sa mga healthcare workers na nasa A1 category at ang senior citizens na nasa A2. Ayon kay National Vaccination Operations Center o NVOC Chief at Health Undersecretary Mirna Cabotaje, hinihintay na lamang daw sa ngayon ng H-Stock ang isa pang requirement mula sa World Health Organization para sa naturang pagbabakuna. Sinabi ni Cabotaje na ang guidelines para sa second booster para sa A1 at A2 ay nailabas na pero mayroon daw pagbabagong ginawa ang WHO sa requirement. Agad naman daw na mag-i-issue ang health authorities ng guidelines para sa pagbabakuna sa second booster shots para sa A1 at A2 kapag nagbigay na ng go signal ang WHO. Narito pa ang tinig ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje. Meron na silang binigay na recommendation last Friday. Dapat i-out na yung guidelines for second booster ng A1 healthcare workers at saka A2 yung ating senior citizen. Pero may linagay kasi sila doon na hindi nila natanggap yung WHO written requirements. So yun ang inaasikaso natin. Paglabas na ng WHO written requirement, pwede natin ipalabas anytime yung ating guidelines. Doon naman kay Secretary Joey Concepcion na ibase yung ating pagbibigay ng second booster sa US CDC. Yung ating mga eksperto ay hindi lang po sa US CDC nagbabase ng kanilang recommendations. They also look at the UK, they also look at Japan and other areas. They look at the experience of Israel and Canada kung paano kinary out yung kanilang second booster. Kung maalala, nagsagawa na itong pamahalaan ng second booster shot sa mga immunocompromised adults. Nasa kabuang 30,912 na doses na rin ang naibakuna rito. Sa iba pang mga balita, ang matinding banggaan ng natitirang apat na team sa NBA simula na ngayon kaugnay sa Eastern at Western Conference Finals. May detalye si Bombo Elmar Acol. Maraming salamat Bombo Gerald, Bombo Jane. Nandito na naman tayo sa simula ng pinaka-exciting na parte ng NBA season. Tiyak po ang umatikabong bakbakan na naman o banggaan sa basketball court. Abay doon sa ating mga basketball fanatics sa Pilipinas, isilang muna po tayo sa mga pustahan bago magpatuloy sa ating NBA take. Pinapabot muna ng Bombo Radio Philippines ang ating pagsaludo sa mga bayaning atletang Pinoy na patuloy po nakikipaghamok doon sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. The Philippines
Philippines is the defending champion but our backs are against the wall. Traditionally kasi, yung host country ang namamayagpag sa mga mas maraming events. Just like what we did way back 2019 na mag-host din ang Pilipinas sa SEA Games at nag-champion nga dito ang Philippines. Patuloy po tayong nakantabay dyan sa laban ng mga Pinoy athletes hanggang sa Mayo 23 pa yan. So good luck po sa mga bayaning atletang Pinoy. In the meantime, balik po tayo simula ngayong umaga, alas 8:30. Game 1 na po sa Eastern Conference Finals sa pagitan ng top team na Miami Heat at number 2 na Boston Celtics. Bukas kasi, Huwebes, yan naman ang Game 1 sa Western Conference between Golden State Warriors at Dallas Mavericks. Sa laro naman mamaya, matatawag ito na throwback series, a rematch of 2020 NBA bubble wherein tinalo noon ng Miami ang Boston. So ang banggaan ngayon ng dalawang team na ito ay parehong kilala sa pagkakaroon ng rock-solid team defense. And that is why they are called the number 1 and number 2 best team in the Eastern Conference. Ang sabi nga rito ng mga odds makers, yung mga experts, pagdating daw sa depth, lalim at maasahang mga players, hanggang bench yan, dun sa dulo, ay abansi daw ang Boston. Imagine, nagtala ng big upset ang Celtics ng kanilang may dispatsa ang NBA defending champion na Milwaukee Bucks na inabot po ng Game 7. Ang sabi naman ng ilang expert, Miami is a very good basketball team, but then the Celtics are great and maybe the best. Of course, ang sering ito ay may feature na big-time star na mangunguna sa kanilang mga diskarte. On the part of Miami, nandyan po si Jimmy Butler, isang 6-time All-Star. Magaling po yan sa all-around game, nag-a-average ng 20.7 points per game sa postseason. At noong magsapwera nila ang Philadelphia Sixers last week, umiskor po siya ng 32 big points sa Game 6 Conference Semifinals. By the way, take note ha, yung head coach pala ng Miami Heat ay ang Filipino-American na si Eric Spoelstra. Kaya ito ang nagpadagdag na may ilang mga Pinoy fans ang medyo nakaka-relate naman dito sa Miami Heat. So balik tayo sa kampo naman ng Boston Celtics. Dahil po sa nandyan ang ipinapakitang superb performance ni Jason Tatum. Nag-a-average din siya, 28.3 points per game. At talaga naman masasabing kabilang na siya doon sa mga superstar level. And that is why, in order for Miami Heat to beat Boston Celtics, you have to have great team defense against Jason Tatum. Masasabing sasabak ngayon ang Boston sa Conference Finals na medyo pagod coming from a long series, while the Miami Heat ay well-rested. Dagdag pa rito ang kanilang home court advantage, Game 1 at sa Game 2. But then may mga X-factors dito na tinatawag natin. Sino kaya sa dalawang team na ito ang may mas maraming injuries na hindi makakalaro sa best of 7 series? So mahaba ito. Abangan ang exciting game sa NBA Conference Finals. Yan ang ating update sa simula mamaya ng NBA Conference Finals. Para sa Bombo Network News, sa Bill Maracol, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. Abangan po mamaya, mayroong good news itong batas na magbibigay ng mas matibay raw na proteksyon sa mga ulilang sanggol o batas or bata po. Pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte at mayroon po tayong update din mamaya dito pa rin sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinaplansya na raw ng pamahalaan itong mas magandang proseso sa pag-review ng halos 2,000 umano'y paglabag sa international humanitarian law, yung tinatawag na AHL or IHL, na karamihan ay kagagawan po ng organized armed groups. Sinabi ni Department of Justice Secretary Minardo Guevara na nagpulong na raw ang Interagency Committee on Extralegal Killings, Enforced Disappearances, Torture, and other grave violations of the right of life, liberty, and security of persons sa ilalim ng Administrative Order No. 35 noong Mayo 12 para pag-usapan itong pagpapagaan sa workflow ng mga kaso. Sinabi nitong posible raw na pagkasunduan nila kung ano ang mga kaso na pasok dito sa AO 35
or ito'y maikokonsidera lamang na ordinary crime. Nakafocus daw ito sa IHL cases na ang mga records at incidents ay ibinigay yung detalye ng Armed Forces of the Philippines or AFP. Idedetermina raw nila kung ipagpapatuloy ang case sa build-up, partikulara itong pagkuha ng sworn statements ng mga testigo at ang pagpapadala ng mga subpoena sa mga armed respondents na walang permanenteng tirahan or address. Ilan daw kasi sa mga kasong i-refer ng militar ay sinasabing kagagawan ng mga New People's Army na walang mga permanenteng tirahan. Sa ngayon, sa mahigit 1,800 daw na kaso na ini-refer sa AO35 Committee ng AFP at ang mga nabusisi na ay ang mga kagagawan ng NPA. Kabilang sa mga IHL cases na ini-refer sa working group ay ang 263 na insidente ng insidenteng suportado ng mga records mula sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Eastern at Central, maging sa Western Visayas. Dagdag po ni Guevara, mayroon din umanong 29 na pinaniniwalaang extrajudicial killings at torture cases sa Calabarzon at Eastern Visayas ang natanggal na sa listahan dahil sa kakulangan ng mga testigo o kawalan ng mga nawawalan doon ng interest itong mga complainants. Karamihan naman sa mga kasong nakaabot sa investigation stage ay itong kinabibilangan ng PNP, Commission on Human Rights at National Prosecution Service levels lamang. Ang pag-review naman ng mga hindi pa nare-resolbang AO35 cases sa ibang rehiyon ay nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Todo ngayon ang panawagan ng Department of the Interior Local Government sa publiko na i-report sa kanila kung mayroon pang mga hindi natatanggal na mga campaign materials sa kanilang lugar. Kasunod na rin ito ng pagtatapos ng deadline para tanggalin ang mga campaign materials na ginamit sa katatapos lamang na halalan. Sinabi ni DILG Undersecretary Epimaco Dancing III sa mga nabisita nilang lugar kamakailan ay nakita raw nilang natanggal na ang mga campaign materials. Kung maalala, noong Mayo onsay hinimok na ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang mga local government units at mga kandidato na tanggalin ang lahat ng mga campaign materials sa kanilang mga nasasakupan. Kailangan din naman i-dispose ang mga campaign waste materials sa kanilang mga lugar sa loob ng 3 araw. Sinabi naman ni Dancing na kung bigo ang mga LGUs na tanggalin ang lahat ng mga campaign materials sa kanilang mga areas, ay agad daw silang magpapadala ng notice mula sa kanilang department. Narito ating pakinggan si DILG Undersecretary Epimaco Dancing III. Lugar sa isang lokal na gobyerno na hindi natanggal at hindi na-meet yung deadline na paglilinis, padadalhan lang naman natin sila ng notice para magpaliwanag lang. Baka mamaya katanggap-tanggap naman kasi baka loob-looban talaga yung mga campaign materials, hindi nakita ng kanilang mga tagapaglinis. We will not be very strict about that issue. Importante po, substantially matanggal na, at kung hindi pa natatanggal, sabi po sa lokal na gobyerno, kailangan lang umaksyon kaagad ang mga local officials para linisin ito kaagad. Hindi ko natin basta-bastang mapatatanggal yan on our own, but we can advise the owners or the private owners of a facility or a home na sana tanggalin na rin yung mga campaign materials. At tandaan po natin, kasama po yan sa karapatan ng pantao ng mga individual private owners. Pero again, dahil hindi na po panahon ng kampanyahan, pwede na pong pakiusapan na lang po ang may-ari ng bahay na pribado na tanggalin na po yung campaign material. Samantala, dahil na rin umano sa utos ng Supreme Court ay hindi na maipag-uutos ang pagtanggal sa mga campaign materials na nasa mga private properties. Kung maalala, matapos ng May 9 national at local elections, ang Metropolitan Manila Development Authority sa pamamagitan ng kanilang Operation Baklas ay nakakolekta naman ito ng 98 tons o 28 truckloads ng campaign materials. Ang PNP OIC na si Police Lieutenant General Danao ay mayroon daw mayroong panawagan dito sa pagpapalawak ng kaalaman ng mga tauhan dito pa rin sa explosive ordnance disposal at K9 group sa pagtugon pa rin sa banta ng pamomomba. At may report si Bombo Annalise Soberano.
Target ng pamunuan ng Philippine National Police na palawakin pa ang kaalaman ng mga tauhan ng Explosive Ordnance Disposal and Canine Group sa pagtugon sa mga bomb threats at pag-defuse ng mga improvised explosive device, lalo at nag-a-upgrade din ang teroristang grupo. Ito ang naging mensahe ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa pagdiriwang ng nasabing unit ng kanilang ika-6 na anibersaryo kahapon na may temang Competency and Community Awareness, Realizing Lasting Partnership of Outstanding Service and Safer Community. Highlight ng nasabing aktibidad ay ang pagpaparangal sa mga outstanding EOD K9 personnel, mga units at stakeholders. Ayon kay General Danao, nais niyang sumailalim pa sa iba't ibang trainings ang mga tauhan ng EOD K9 units para mas maging bihasa ang mga ito sa pagtugon sa sandaling may banta ng pamomomba. Anya, ang mga kalaban ay patuloy din sa kanilang innovation, maging matagumpay lamang ang kanilang masamang balak na maghasik ng karahasan. Binigyang diin ni Danao na hindi basta-basta ang pag-defuse ng mga IED o bomba, lalo at buhay din ng isang bomb technician ang nakasalalay. Isa ang bansang Amerika ang nagbibigay ng tulong at suporta sa PNP EOD K9 unit. Bilin ni Danao sa hepe ng PNP EOD K9 unit makilahok sa mga seminars and trainings para mapalawak pa ang kaalaman ng mga tauhan nito. Pakinggan natin si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. As a matter of fact, I was even sent to Israel at the time. Doon ko nakuha yung aking anti-terrorist schooling on how to prevent bombings, how to detect would-be bombers, and how to prevent human bombers. We have a training there for almost 2 weeks. So doon ko nakuha yung aking anti-terrorist schooling. So true enough, because of those experiences and because of those schooling from our men in uniform, we were able to prevent more terrorism acts than before. Okay? Kasi nung una, medyo binaliwala natin to eh. Akala natin ganun lang kasimple. But with these terrorist acts, nakita nyo naman, kahit nung kauupo lang ni Presidente, although wala ako doon, kung makikita ninyo, that was 2016, I think 2 months after his resumption as the President, his assumption as the President, another bombing. So makikita ninyo gaano kabigat yung acts of terrorism. And I'm very grateful. Sabi ko nga kaya I was asking a while ago, our director from EOD, Bok, kailan ba ito na-form? So sabi niya, 6 years before. Yan si PNP OIC Lieutenant General Vicente Danao Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Boom! Samantala, ipinagmalaki naman ng Metro Rail Transit Line 3 or itong MRT3 na lumagpas na sa 13 milyon itong naserbisyuhan ng libreng sakay program 2 linggo bago magtapos ang naturang programa. Sa data po ng MRT3, nakapagserbisyo na ang mga ito ng libreng sakay na umaabot sa 13,150,386 na mananakay simula ng umarangkad ang programa noong Marso 28 na sumabay sa kaarawan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mula raw noong Marso 28 hanggang Abril 30 na sa kabuang 10,990,908 itong passengers na sumakay ng libre sa rail line. Nadagdagan naman ito ng mahigit 4 million na pasahero na sumakay ng libre sa linya ng MRT3 mula Mayo 1 hanggang 16. Lain ang nasabing programa na makatulong sa mga gastusin ng mga pasahero sa gitna pa rin ng mataas na presyo ng mga bilihin. Kung maalala, nakatakda sanang magtapos itong naturang programa noong Abril 30 po, pero pinalawig ito hanggang Mayo 30. Batas na magbibigay ng mas matibay na proteksyon sa mga ulilang sanggol o bata, permado na ni Pangulong Duterte. May nakuhang impormasyon si Bomboy Raymond Tinaza.
Bombo Jane, Bombo Gerald, good news ito sa mga ulilang mga bata, lalo na yung mga napabayaan at walang direktang makapag-ampon sa kanila. At kagunahinga niyan ay ganap ng batas ang isang panukala na magbibigay ng mas matibay na proteksyon sa mga batang inabandona ng mga magulang o kasama na yung mga ulila sa ilalim ng Republic Act 11767 na nilagdaan ni Pangulong Duterte nitong May 6 ay ang isang ulilang bata na nasa Pilipinas o tagpuan na inabandona sa mga embahada ng bansa, konsulada at mga teritoryo sa ibang mga bansa ay ikakonsidera ng natural-born Filipino citizen kahit ano pa ang sitwasyon o sirkumstansya ng pagkakasilang sa kanila. Dahil dito, ang ulilang bata ay entitled sa lahat ng karapatan at proteksyon sa pagsilang pa lamang nito alinsunod sa bagong batas. Titiyak din ng batas na makapag-issue ng Certificate of Live Birth o kilala bilang birth certificate sa bata ng walang pagkaantala at may karapatan nitong makuha ang lahat ng documentary requirements na sinumite para sa registration. Nasa din sa batas na ligtas sa panagutang kriminal ang sinumang mga magulang na ibinigay sa safe haven providers ang sanggol na 30 days na gulang pa lamang kung mas bata pa rito. Kabilang sa monitoring na safe haven providers ay mga lisensyadong child caring o placing agencies, simbahan, DOS accredited health facilities, local social welfare and development offices at yung residential care facilities na pinangasiwaan ng lokal na pamahalaan. So yan yung isa sa mga bagong batas na pirmahan kamakailan lamang ni Pangulong Duterte at ngayon naman ay pabor sa mga ulilang bata at yun din naman yung mga inabandona na kanilang mga magulang. Karamihan dito, Bombo Gerald, ay kapag yung mga magulang nila ay mga menor de edad o kaya bunga ng bawal na pag-ibig o yung bunga ng pagtaksil o kaya minsan ay bunga ng pagsamantala o biktima ng rape. Kaya minsan yung mga kawawang mga ina ay napipilitan na i-abandona yung kanilang mga anak, Bombo Gerald. May data ba ang sa kasalukuyan, Bombo Raymond, kung mayroon kang hawak dyan, may data ba itong Pilipinas regarding dito sa makikinabang dyan, kung ilan, Bombo Raymond, dito sa makikinabang sa naturang batas na yan, Bombo Raymond? Well, nililikom pa ng DSWD, Bombo Gerald, dahil karamihan sa mga inaabandona na mga bata ay unreported na. Kumbaga, may mga kumukop-kop na lamang at minsan ay hindi na inirerehistro yan. Hindi na dumadaan doon sa proper adoption processes. Pero ngayon, sa bagong batas, ay karaniwan sa mga problema nila kasi ay yung kanilang identity o pagkakakilanlan. So ngayon, ay di na mga problema yung bata. Siya ay otomatiko na maging natural Filipino citizen. May dati, di ba, naging issue yan. Itong kaso ni Senador Grace Poe. Naging issue yan noon sa kanyang pagkandidatura. Oo, dahil siya ay natagpuan sa bahagi ng Visayas na inabandona at yun, kini-question yung kanyang pagka-Pilipino noon nung siya tumakbo sa pagka-vice presidente, Bombo Gerald. Bombo Raymond, so kahit yung itsura ng bata mukhang foreigner, so automatic pag dito sa Pilipinas natagpuan yan, automatic na magiging Pinoy na yan, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Gaya sa ibang bansa, Bombo Gerald, ay kapag dito natagpuan, o regardless kung ito ay foreigner, usually ay kinikilala na at inirehistro bilang Pilipino, natural born. Katulad din pagka ang isang Pilipina ay nanganak sa ibang bansa, sa US o sa Canada, usually nagiging otomatiko na US citizen yung bata kapag doon pinanganak. Pero ang kaso ito, ang pinag-usapan, Bombo Gerald, yung mga usually inaabandona, iniiwan sa iba't ibang mga establishmento at maging sa labas ng bansa sa ating mga konsulada. So nagiging sila, stateless. So hindi alam. So usually ngayon ay otomatiko na sila na magiging Filipino citizen dahil sa loob ng ating teritoryo, sa loob ng ating konsulada o sa compound ng ating konsulada sa labas ng bansa, inabandona o iniwan yung sanggol, Bombo Gerald. Okay, so abangan natin. Magandang balita rin ito, Bombo Raymond, dito sa mga inaabandonang mga bata dahil mapagtutunan na rin sila ng pansin na mas maraming mga benepisyo yung kanilang matatanggap. Maraming salamat, Bombo Raymond.
That's right, so magiging equal protection and benefits na regardless kung ikaw ay ipinanganak na natural o kaya ay ikaw ay iniwan, inabandona. So live mula dito sa Pasay City, Bombo Raymond Dinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala itong si Presumptive President Bongbong Marcos posible pa rin daw matanggal sa pwesto. Bakit kaya? At may panayam ang Bombo Radio Legazpi. Inihayag ng isang election lawyer na maaaring hindi pa rin matuloy na Pangulo ng Bansa si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sakaling pumabor ang Supreme Court sa kinakarap na itong disqualification at cancellation cases. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Attorney Emil Marañon, kahit na makapagsagawa na ng inaugurasyon at makaupo na si Marcos bilang ika-17 Pangulo ng Bansa, tuloy pa rin ang pagdinig ng SC sa kaso at maipatutupad ang magiging kautusan nito. Sakaling pabura ng SC ang cancellation case, hindi na isasama pa ng National Board of Canvassers ang bilang ng mga bumoto kay Marcos at otomatiko ng ang pangalawang may pinakamataas na boto ang uupong Pangulo. Kung disqualification case naman ang sasang-ayunan ng Supreme Court, ang presumptive Vice President na si Sara Duterte Carpio ang magiging Pangulo. Payo ni Marañon sa kampo ni Marcos, natutukan ang naturang mga kaso lalo pat hindi pa rin natatapos ang pagdinig nito kahit nakalipas na ang eleksyon. So tutuloy pa rin po ito at there is still a possibility na baka ma-reverse po or even mapawalang bisa yung kanyang proklamasyon. Ang bagay na naging payag ng election lawyer na si Attorney Emil Marañon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala matapos ngang magpahayag ng pagkadismaya itong tagapagsalita po ni Presumptive President Bongbong Marcos kaugnay nung hindi raw pagtanggap sa kanila ng mga Pinoy doon sa Australia, ay may reaction din dito yung mga Pinoy doon at may report ang Bombo Radio Iloilo. Sinalubong ng kilos protesta si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng pagpunta nito sa Australia. Ayon kay Bombo International Correspondent Denmark Suede, direkta sa Australia, mismo sa harap ng apartment complex kung saan tumutuloy si Marcos, nagsagawa ng protesta ang mga miyembro ng Filipino community. Hawak na mga ito mga placard na may nakasulat na Reject Marcos Duterte, Never Again to Fascism and Tyranny, at Tax Evaders Not Welcome Here, na tumutukoy sa unpaid estate tax liabilities ng pamilya Marcos na umabot na sa 203 billion pesos as of 2021. Napag-alaman na lumipad si Marcos kasamang kanyang pamilya papunta sa Melbourne, Australia upang bisitahin ang bunsong anak na si Vincent na mag-i-enroll sa University of Melbourne. Nagkaroon ng protesta dito sa Melbourne doon sa service apartment kung saan nakatigil sa pansamantala si President-in-waiting Bongbong Marcos, na kung saan ginanap ito kanyang umaga ng mga handful of Filipino activists na kung saan ay nagrereklamo pa rin sila sa nangyari nung panahon ng martial law. Si Bombo International Correspondent Denmark Suede para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nabahala ang World Health Organization sa posibleng paglobo pa ng kaso ng COVID-19 sa North Korea. Sinabi ni World Health Organization Emergencies Director Mike Ryan na hindi malayong makaranas ang North Korea ng mataas na bilang ng hawaan dahil marami pa rin mga mamamayan ng North Korea ang hindi pa nababakunahan laban sa nasabing virus. Isa pang magpalala ng kalagayan sa nabanggit na bansa yung hindi na paggamit ng mga lunas na makikita na sa iba't ibang mga bansa. Tiniyak din nila na handa ang World Health Organization na tumulong pero wala silang kapangyarihan na makialam sa soberenya ng isang bansa. Bombo Sports News. Nanatiling nasa pangatlong pesto pa rin ng Pilipinas sa nagpapatuloy na 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Mayroon pong 34 na gold medals, 39 silver at 50 bronze ang nakolekta na po ng bansa. Nangunguna pa rin ang host country na Vietnam na mayroon na pong 105 na gold medals, 65 silver at 64 bronze. Pangalawa itong Thailand na mayroong 43 gold medals,
47 silver at 52 bronze medals or 65 bronze medals. Ilan sa mga nakapag-uwi ng gintong medalyas sa mga iba't ibang laro nitong Mayo 17 ay si Kurt Barbosa ng men's 54 kilograms sa taekwondo, si Islay Erica Bumagaw at Richina Yozores sa Muay Thai women's Y Crew may all-female. Maging itong si Eric Cray ng men's 400 meter hurdles at Rubilin Amit sa women's billiard. Inaasahan naman ng bansa na madadagdagan pa ang gintong medalya na mahahakot ng mga manlalaro ng bansa ngayong araw dahil sa pagsabak sa iba't ibang laro gaya ng men's doubles ng sepak takraw kung saan ay makakaharap ng bansa ang law, maging ang bowling, athletics at sa karate. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos at 45 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 70 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 68 centavos, habang ang euro ay 54 pesos at 74 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 98 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daritong Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber. Sadak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa nga Miyerkules sa Petsa Jesse 8 sa bulan sa nga Mayo sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sa nga Miyerkules sa kalimang bulan sa mga year 2022. Aton pag-welcome sa aton mga suking mga taga-Palamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa din nga mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang iwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sabong aga. Sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita national. Mga balita sa luwas nga pong sila sa mga balita sa batagal sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga tubiko kag sa mga isyu nga ato na suning pagatutukan ng mga balita nga ato na suning pagdiskusyonan diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita lokal. Ibalo nato na karon ang mga tika nga diri sa Negros Occidental Banwa kasunod sa nga report kahapon sa nga Department of Health nga mayara sa nga 3 ka kaso bagong nga kaso sa nga Omicron subvariant B2.1 dugay-dugay nagalaba ng pangalan sa nga virus nga na-detecta diri sa aton sa may Western Visayas. Kaya ang COVID vaccination na muning isamada sa mga ginalantaw nga dapat magatutukan na gid Banwa agod nga inigid matamaan ang mga tawo nga matapikan na sining virus. Mayay ba na ganin sining nga lango-lango naman lang ya kahit amo na gimana mo tapos ng eleksyon. No, tapos na ang eleksyon. Amo naman ni ang report sa Department of Health.
Bata manginakapo dato na karon si Governor Bong Lacson kay ining 3 ka mga kaso na detekta sa may Western Visayas. Sa iba na pang mga balita lokal, ining tapasero sa tubong nakilata na dira sa may barangay Maawa siya sa bago kahapon ang ginalantaw nga makagwa naman na sila subong nga adlaw although timayara diri sang isang critical ang iyang kondisyon. Mati-check at na karon update dira sa may siyudad sa bago with Bombo Carla May Defensor. May reminders naman ang Provincial Disaster Management Program Division para sa mga kotoran nato nilabi na ko ng mga nagatrabaho bala sa mga open field. Ilabi na subong matamat naman ng mga kambyo ang lakata sang panahon. Ang frontal system muna ni nag-apekto sa mga lugar kalabanan ng areas sa extreme northern Luzon. Ang nabilin nga bahin sang Pilipinas, mag-eksperyensya naman sang kasang magalumon nga kahawaan kung nakaisa mayara sang rain showers or thunderstorms, dala ini sang localized thunderstorms. So dapat magaligmata gid kaya kung nakaisa nakakalipat kita bala nagagamit kita sang cellphone, daso nagapatupong kita sa mga puno isang kahoy para nga magpasilong. So medyo delikado gid labi na ko magtenera kaman sa idalo sang truck ko pangilat. Manginakapo dato na karon ang pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division na Dr. Z. Farda Gerhard Kaelian. Sa mga balita nasyonal, mga nagadalaog ng mga kandidato sa mga senador iga-proklamar na sa Commission on Election subong Mayo 18. Siyempre imbitado diri sa President Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo. Petisyon na banuwang magpabaliskad sining pagbasura sa COMELEC sa disqualification case bato kaya na Senador Bongbong Marcos, our presumptive president, yara na sa Korte Suprema. Bata subong ang mga inadlaw yara sa may Australia si former Senator Bongbong Marcos and silinga sang Australian Ambassador to the Philippines, siya ang yara sa pribado nga pagbisita. Para nga makabakasyon kati siyempre kakaapoy gid sang pagpangampanya. Commission on Elections, wala sa nakitang problema. Apisar pa nga ti ang inaugurasyon ni Presumptive Vice President Sara Duterte, pati gayunon sa Hunyo 19 kag hindi sa Hunyo 30. Opisina ni Vice President Leni Robredo nagpanginwala sining pahayag sa piloto sang Cebu Pacific nga siya ang naghingyo nga siya gid ang i-prioritize para sining take off o na landing sa mga eroplano sa Metro Manila. Sa iba na pang mga balita nasyonal, pila ka mga source sa nagpahayag nga doju lang gid ang magaupod bilang miyembro sa minority sa aton nga Senado. Atensyon sa mga miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation o sa mga empleyado sa pribado nga kumbuyahan na bano kon sa iba na pang mga empleyado. Ang Philippine Health Insurance Corporation premium na to na magasaka na naman sa bulan sang Hunyo from 3% mahimo na nga 4%. So dugang naman ini nga buhin sa ato na nga sweldo. Siling sang PhilHealth na target na mon makakolekta sa nga 205 billion pesos nga collection. Sa balita international, abi nato na ko na mo ginaya kaisog ya kag decisive bala ang leader sa North Korea. Subong si North Korean leader Kim Jong-un ang nagawanggal naman silingan niya sa mga officials or sa mga health officials nila. Ini do kinanglan again nato na nga mag-utilize na ganin sa military panagtag dito mga bulong. Ang problema ni galing kaway nagpabakuna yung North Korea mo. Kung na kaysa galing matingala ka lang yan nga paano ginakasulod ang COVID sa maya North Korea. Kaya sila malang ang mga tao dito. Diba si medyo kwan lang napraning lang however timayara na sa pila ka mga pumuloyo nga nagkalamata ibangod sa COVID. Sa balita sa Batagsang Hinampang,
Ginalauman na sa Philippine Olympic Committee nga magtapos ang Pilipinas sa ikatlong pwesto sa sining nagaparayon nga 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ang ato na si Banuang Taekwondo Jean ang si Kurt Barbosa ang nakakuha na naman sa dugang bulawan nga medalya para sa Pilipinas. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. 13 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. May mga naglain-lain ng mga reaksyon na kahapon sa sining report sa Department of Health Banwa nga mayroon naman sa 3 ka kaso sa Omicron subvariant BA.2.12.1. Liwat ha, medyo naglawig na nga niyo subong Omicron subvariant BA.2.12.1 nga na-record diri sa aton sa pungsod nga nagadangat na karon sa 17 ang numero sang kaso sining subvariant base sa tali sa Department of Health. Kay kung napambalon na pila sini ka mga eksperto, ang Omicron variant which is more transmissible kung ikumpara sa Delta variant. This is the most evolved variant sa SARS-CoV-2 nga mo ni ang tuga sa COVID-19 sa kung sino man ang iya nga matapikan. Siling din ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergire ang ining 3 ka mga kaso sang subvariant BA.2.12.1 ang na-detect sa Western Visayas. Isa ka returning overseas Filipino halin sa Estados Unidos nga fully vaccinated. Duha naman nakalokal nga mga kaso. That is why ginakabigan nila mayara na sang local transmission sining subvariant nga ini sang Omicron diri sa aton sa may Western Visayas. But sa silingon, wala man sila sa travel history sa iban pang mga areas. Kundi nga diri lang sila pero sa nagpositibo sila ang na-detect base sa ginpatigayon nga whole genome sequencing sa Philippine Genome Center ang ining variant ang nagtapik sa ila amo na ni ang Omicron subvariant BA.2.12.1. Ang isa bakunado siling diri ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergire, isa gina-verify pa nila kung ano ang iya nga vaccination status. At present, mayroon na kita sa 17 ka mga na-detect nga Omicron subvariant BA.2.12.1 diri sa aton pungsod. Kagisa dira ka kaso, isa man ka returning overseas Filipino while the rest are local cases. Balikan naton Banwa ang pahayag kahapon na Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergire. Bagamat nai-report po natin ang detection ng Omicron subvariant BA.2.12.1 noong nakaraang linggo, narito po tayo upang sabihin na meron na pong local transmission itong subvariant ng Omicron na ito sa ating bansa. Nangangahulugan po na ang mga kaso na na-detect natin ay wala na pong kaugnayan sa mga kaso na nagmula sa labas ng bansa, ngunit makikita pa rin po ang linkages ng mga detected cases. Hindi pa ho ito community transmission kung saan malawakan na ang pagkalat kung kaya't hindi na po matitrace ang mga linkages ng bawat kaso. 3 kaso ng subvariant BA.2.12.1 ang na-detect natin sa Western Visayas, isang returning overseas Filipino mula sa United States na bakunado at 2 local cases, isang bakunado at ang isa bine-verify pa natin ang kanyang vaccination status. Patuloy pong nagsasagawa ng investigasyon ng ating RESUS upang alamin ang kanilang health status, ang mga close contacts, at kung ang mga kasong ito ay may relasyon sa isa't isa. At present, meron na po tayong 17 detected Omicron subvariant BA.2.12.1 sa ating bansa. 16 ay locally acquired at 2 dito sa 16 ay mula sa NCR, 12 mula sa Puerto Princesa, at 2 mula sa Western Visayas region. Habang ang isa naman ay returning overseas Filipino na nasa Region 6. Ang DOH kasama po ng ating mga lokal na pamahalaan
ay patuloy na nagpapaigting ng ating four-door strategy laban sa COVID-19. Partikular na rin sa third door tungkol sa immediate detection and isolation of cases at sa fourth door na pagpapalakas ng ating healthcare systems bilang paghahanda kung magkakaroon man ng pagtaas ng mga kaso. Now more than ever, pinapaalala po namin sa ating publiko ang pagpapairal ng disiplina sa pagsunod sa minimum public health standards. Lalo't higit, dapat ay magpabakuna at tumanggap na ng booster shots upang manatiling protektado laban dito sa virus na ito. Okay, ang kabahin na kahapon na sang press briefing with Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergire. Nga nag-report ang atimayar naman sang 3 ka mga kaso sang Omicron na subvariant BA2.12.1 dali sa ato na sa may Western Visayas. Kaway patani asa na lang na daring pangalan sang subvariant sang virus, no? Kaya kalawi ganaganda ko masugpunan pa may BA2.12.123. Ang Department of Health sang tinalikdan nga semana naka-report sang kaso o kana presensya sa ning Omicron na subvariant duha sa Metro Manila kag 12 sa may Puerto Princesa City sa Palawan. Suno kay Undersecretary Vergire, ang initial nga 14 ka mga pasyente were all recovered na and underway subong ang verification sa ilang status sa sining 3 ka mga dugang nga mga na-detect sa ato na sa may Western Visayas. Aminado kita nga daan nga din siya bag-o para sa aton nga kadugay sang pagwabala sang resulta halin sa may Philippine Genome Center ang ining mga nagpositibo nugay na yagali na ayon. Kaya ti kon isipon na tagid kon fit ka man lang and healthy ka, why manigidaya sang amo na ya kalala nga sintomas para diri sa mga matapikan na sang coronavirus, kundi ang ining mga unfortunately mga nagkalamatay so sila ang ginbawian sang kabuhi kay mayroon na sila nga daan sang existing medical condition. Gin-anunsyar Manila ang detection sang local transmission sang Omicron subvariant BA2.12.1 and kun lantawan ta siling dire sang Department of Health ang BA2.12.1 nga subvariant sang Omicron is estimated to be around 20% more transmissible kung ikumparar sa BA2. Kaya ti sa nguna, kuana ni siya mo, Omicron subvariant BA2. Subong, nakadangat na siya sa Omicron subvariant BA2.12.1. Sa pagtakop sa Mayo 16, ang aton nga total case count is 3,688,292. Kag ang active naton sa nga kaso nagadangat na gid lamang sa 2,688. Amo ni ang aton nga total nga cases nga active but silingon nagahulat sila nga igapay dalo man sila sa may repeat test para magpakita kung balatiway na sang virus o kung negatibo o kung positibo man sila gyapon. So it's either yara sila sa home quarantine o kung yara naka-quarantine sa mga pasilidad sang gobyerno. Bato subong tindi naman ang ginamuna yung siling yung kadamo gid sang mga nagatiner pa sa mga quarantine facilities sang gobyerno kay ang kalabanan tinaga-home quarantine na gid man lang. Kabudlay manabi kon sa phone na niya na lang Bombo Kimi. Kabudlay manabi kon yara ka sa may quarantine facility mo no. Magluwas ka wala ka man dito sang kaupod, wala ka man sang gulo istoryahon. Takaan ka man na sagad lang niya ka YouTube bisan may internet connection na ka pa. Tibayo gidya ko na yan kita sa balay. Importante man lang yung nag-isolate ka balay. It's either yara kaya sa imo yung kwarto and why ka nag-mingle bala sa iba nimo nga mga kaupo dira sa balay. Kahit kung sa bagay kung ginatrangkaso kita gani
ang balanon nato na balayang waya nagapanaog sa balayang trangkaso kung hindi kamo tanan malatnan. Amo man ni ang naobserbahan nato na sa may Omicron variant o kung sa iban pang mga variant sa coronavirus. Siling diri nagligad ang adlaw ni Philippine Genome Center Executive Director Dr. Cynthia Saloma ang Omicron variant. This is the most evolved variant sang SARS-CoV-2 kay permi siya bala nagakambyo-kambyo, permi siya nagamutate and always evolving. So for now, suno kay Dr. Saloma, the most evolved variant of SARS-CoV-2 that we have is this Omicron variant with so many mutations. Apisar pang kung matukiban o kung ma-obserbahan sa nga ito sa mga kauturan, kung natapikan ka sa Omicron variant, ito nagligad bulan sa Pebrero hasta bulan sa Marso, ato siyang daw kalabanan, nagkikita bala mga nagtrangkaso, which is believed nga ato is Omicron variant. Dasig man siya tuon maglaton, pero hindi amo na yak malala, gid nga daw mahigda kagid bala. Nga masaling nga bayang nga daw maluko kagid bala yak kag hindi ka makaubra. Ang Omicron variant, kung Omicron variant man gito mga nagtapik sa mga pumuluyo, nagligad ang Pebrero, Marso, nga sa report bala nagligad sang Philippine Drugstores or Drugstores Association of the Philippines. Amo to nga time nga sus halos kalabanan gid nga mga butika o kan mga pharmacy ginakulang sang supply kay kadamo gid sa mga ginatrangkaso. So kung maobserbahan na ninyo atong nagtapik ka nagligad sang flu season gid, hindi gid siya mo na ka malala gid, so maayo ka man lang. Importante gani nga makapahuway ka lang, itulog mo lang isa ka adlaw, and then bago na ka lang dira para nga magpamahaw panyaga abi panyapon, and then balik ka naman natulog, so dali ka lang gid siya mag-ayo. So ang Omicron subong may 50 na kuno ka mga mutations. According sa virologist sa University of KwaZulu-Natal and Network for Genomic Surveillance sa may KwaZulu-Natal and Network for Genomic Surveillance dito sa may South Africa, amo na ni ang ining pinakamadamo na gidya nga mutation. Apisar pang ginpahayag din na nagligad sa pila ka mga virology, sa pila ka mga eksperto nga siguro kung mabakunahan na giman ang kalabanan sa mga Pilipino o kung ang mga katawhan sa bilog ng kalibutan, hindi na ginamo na yak malala, no? Ang ato ni sinima eksperyensyahan balang sintomas, mga buhi na lang kita nga rin na ining Omicron variant. Kaya doon din nagkikitaya ka-afford, hindi lang giganaya nga daw, kundi hindi nagkikitaya ka-afford ang ato na gobyerno, agita man mismo nga mga pumuluyo kung magpatigayo na pasang lockdown. Hindi ba naton na gusto nga magpareho kata dito sa may North Korea, nga subong doon nagasala-sala naman na sila. Nga first time amo nga nag-experience nila nga kadamo gid sa mga nagahilanat. Sa may China, subong nga gani nagareklamo man to mga pumuluyo kay ang lockdown na dito ginapatuman na sa pila ka mga syudad sa may China. Magwa ka dito para nga pang-groceries bala. For example, sa may supermarket nila, dapat tingubon mo bakal kung magwa ka every 48 hours, masubmit ka dapat sang negative RT-PCR test result. Bisan pa gani mga ara sa barko balang mga nakadak sa may China, bisan why kamo ya shore leave o kung why kamo ya nagapanaog sa barko, may swab test na gyapon every 48 hours. Kakapoy man nga tinuslukanay, no? Kakapoy man nga tinuslukanay. Of course, siling din ni Dr. Salom Center, we cannot actually be certain na hindi siya pupunta sa atin. Amo niyang ihu naman ni. Kaya nagligad meron naman isang ihu variant nga una nga na-discoveryhan dito sa France. And
may 46 kay wan pang mga mutations nga not spreading so much suno diri sa executive or sa director sa Philippine Genome Center. But so far, mayra sa mga indications kang WHO variant ang localized lang nga dito sa ila. In fact, even in France, hindi gid siya mo na yaka damo gid sa mga natapikan sining variant sa coronavirus o kanining SARS-CoV-2. So dapat mas strengthen naman diri sa mga border control kagang publiko ang ginapanugyanan nga dapat magbabakuna gid para nga mapunggan pagid ang ining nga dugang nga transmission sa coronavirus. Dabo na base ang aton nga mga gina-expectar mo no kay tinagligad ganadto gid pangunahan na kita sang World Health Organization nga dapat or pag-abot ko sang tunga-tunga sang bulan sang Mayo magadamo ang kaso. Kung hindi maghimo sa nagakaigo nga mga tikang ang aton nga gobyerno ilabi na sang campaign season. Te subong Mayo 18. Tunga-tunga nagiman sang bulan na sang Mayo. Tunga-tunga nagiman subong sang bulan na sang Mayo. Abo ni nga kadamo man sa mga kotoran naton nga mga nag-aangal man. Nga hindi lang magpatumba na draya sang mga duga nga mga kabudlayan kay man ang ekonomiya nga na naton subong tumba na. Okay lang gani kay sa first quarter sang 2022 at least meron ka sang more than 8% nga growth sang katon nga ekonomiya or sang katon nga gross domestic product. Tikon magpatumban pagid sang lockdown ng aton nga gobyerno hindi ta na ma-afford. Pila na nga aton sa nga kautangan para sa pagbakal sa nga bakuna ang ginutang managligad para sa pag-distribute sining subsidy para sa mga nasakop o kon na lockdown ang mga kabanwahanan, mga kasyudaran, mga kaprobinsyahanan diri sa may pungsod naton kay digin na patuman sa nga gobyerno ang enhanced enhanced community quarantine. Doon nalipatan ta ng mga CQ no. Enhanced community quarantine. Asa nga nagdangat na naman kita sa modified enhanced community quarantine. Dahil medyo naghalog-halog nagawa, nag-general community quarantine, nag-modify general community quarantine. Subong, amo na lang ni ang mga alert level. Tikon pamain saron tagi na gani free na gid gawa ang aton sa mga kauturan kung may full fiesta gani subong tayo mga diskuhanay na naman. Katanya may mga ginbuno na gani dira sa may Salvador Benedicto ato nataboto sa baylihan may mga binayli na subong nga because tekalabanan nga mga areas yara sa idalom sang alert level 1. So mas halog-halog na ang mga restrictions which is amo gining ginahulat-hulata sa kalabanan. Ang iba na gani mga komoda tanin din kita mag-face mask. Galing kaya sa duwa ka tuig bala nga nagasuksok kita face mask. Ano tayo siyahan nyo na? Sa duwa ka tuig nga nagasuksok kita sang face mask. Doon ni ka nakasaho, no? Bumukim, no? Doon ni ka nakasaho nga magwa ka bala. Daso doon automatic na lang bala nga gina-adapt sa aton nga lawas. Nga magwa kita subong, especially kung magupod ka bala sa mga madamo nga mga tawo, ginapangita mo gina imo yung face mask. Although sa mga kaumahan sa mga kabanwahan na gani ako on man ato nga sa hindi man gidabo na yaya ka istrikto kag hugot pa yang masiling nga biop sa face mask gida kamo ito is kung man sa kaumahan man lang to kamo man lang wala naman naga face mask sa mga pumuloyo. Pero subong part na gidya sang aton gani nga fashion ang pagasuksok sang face mask. In fact, ang iba nato na suniyang mga kauturan daw ginasipon kabala dayon na notice nyo na especially kung may kantuan ka nga damo dira tawo, fiesta, bunyag or nagatelepon-tipon bala mga pumuluyo. Kung kaisa, kung may ka nag-face mask pag upod mo dira sa ila kat hindi ba na mo na ka-stricto, pagpuli mo yun doon nagabatya kag idya bala dayon nga ginasipon ka.
Siguro sa sulod sining 2 years nga nagasuksok kita face mask, medyo nagalubo ang aton immunity sa iban nga mga virus. No, pero bentaha man kung naga-face mask kita kay hindi kita permi ginahilanat o kung hindi permi nga kita ang ginatrangkaso. Sa ngunaya sa isa ka tuig may pila kita ka mga koturan nga makapila man sila ka beses sa ginahilanat o kung nagabatyag sa nga flu. Subong protected pagid adbi kita sa iban pagid yang mga sahi sa nga virus nga makita naton sa palibot. So hindi ginaamoy siling nga kadasig lang nga sa aton magbatyag kay ang face mask ka nagaprotect sa aton from other viruses. Magluwas sa pagsuksok naton sa nga face mask. Teka baya pa nga hindi na ginamo na yung kanamo, no? Ang mga magadulugang nga balang nga mga kaso. Kati subong ginatos-gatos na malang gani ang mga nagka-record sa aton Department of Health. Pero isa diri sa mga gina-considerar sa aton Department of Health and the Interagency Task Force in general, amo ni ang pagpatuman sa 4-door strategy. 4-door strategy para nga mapunggan nato ng ining dugang pang mga transmission sining nasambit nga virus. Kay mangudalan na naman na kita sini. Kay nagkakatabo ang local transmission kung mayara sang no linkage, why siya naangot sa anuman nga mga previous nga mga kaso. For example, sa imported nga kaso. Hindi naman ni pagkaon nga dahil ginakuha natin mo, gina-imported but may imported case sang COVID. Door 1 and 2, abo ni ang subong ginaplano sa Department of Health. Door 1 and 2, naga-involve sang pag-strengthen nato isang border control. Liwat, sa door 1 and 2, ini naga-involve sang pag-strengthen isang border control. Door 3 involves strengthening the implementation of the prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. Prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. While door 4 involves ensuring nga aton nga healthcare capacity is ready for a possible surge. Ang pahayag gabi din sa mga eksperto, ang BA.2.12.1 mayara sang immune mayara sila both immune escape at increased transmissibility. Ini madasig nga nagalapta suno sa mga eksperto and it is believed to be up to 27% more transmissible kung ikumparar sa BA2, ang dominant subvariant sang Omicron diri sa Pilipinas kag sa nabilin nga bahin sang kalibutan. Amo ning isa sa mga ginalauman nato na kabay pang panumduman man sa gusto dira sang gobyerno kataya nagatuong nga mayroon na sila sang competence and expertise kung ano gid ang nagakaangay nga paghimuon sa aton sa mga natungdan nga mga ahensya sang gobyerno because hindi lamang nga nakwapoy o nakutoy kag nakapoy na kita sining mga restrictions sa patuman sang dablag lang sa gobyerno but hindi na ma-afford sa aton nga ekonomiya. Subong yung kadaan kamahal so pagkamahal sang presyo sa mga balaklon nga mabakal naton sa merkado kung mag-lockdown na naman ang gobyerno, magluwas nga dugang naman nga gasto para dira sa pag-distribute na naman sa mga financial assistance o kung subsidy, hindi labang sa mga waya sa trabaho o kung mga remedyo general, but sa mga nagatrabaho, makuha na pag-idag kita. Madamo man sa mga maapektuhan kay it's either hindi sila makareport sa trabaho, mamuhin anay sang numero sa mga empleyado, and mabuhin man ang sweldo nga mabaton nila every 2 weeks. Di sa kamahalon nga daan subong sa mga balaklon, hindi man kita pwede makahambal lockdown nila ko danay magkaon. Kay ginagutom pagid kita.
Nanotis mo na mo Kim, kung why ka obra, di ba? Chan mo lang yung ginabantayan. Chan mo lang yung imo yung ginabantayan. Hindi kaya pwede makambalo sa kalaktan mo sa buong, wala ba ni trabaho, duway mo ko nag-burn a base ang energy, gid. Nagagamit sa energy ko, gid. Hindi lang ko danay magkaon, hindi na pwede. Makaon na gid kita. Especially nag-binge watching ka brother sa movies. So kung ano pag ginadara, kita nyo, karamo gid ganyan sa mga naghalabok-habok, na mga naghalabok-habok. Maglasa nangin shabi, nangin pregnanta sila, or inang hindi na gid makakontrol sang kadakuon sang lawas. Kaya nga ang kusina mo na nasagad ka balik-balik. Amo lang na ang ginabantayan tangadaan ang pagkaon. Kag hindi man abay sa batang lockdown sa pagpanubo sang kaso. Kaya imagine ta kung ang sabat dre sa pugong sang transmission sang sining variant sang Omicron, abo ni ang lockdown sang una patani why na ning virus, di ba la? Sang una patani wala na ning virus kay makapila na kita ka beses sa lockdown pagkatapos 15 dias, pagkatapos sang 14 ka adlaw, pagkatapos sang isa ka bulan na gid gani kung na medyo madiwang-dugang na dara ang duration sang lockdown, amo man gyapon, balik man gyapon ang kaso. But sa lingon, we just need to live with the virus. Kaya araan na siya sa aton yung palibot. Ti ang flu virus sa gani, kada tuig kalabanan na sa aton, ginatrangkaso, ginahilanat, gid. Kay ginalikawan na to na dre ang obserbasyon sa kalabanan ng mga Pilipino, si kaya mo na mo, tapos ang eleksyon. No? Abo na gaman na. Tingin nila, uban talaga man na kay tapos na ang eleksyon. Nga ang naglegado nga kadamo man sa mga nag-aupod sa mga campaign rallies, wala man. Wala man sang gin-report ang Department of Health. Nga amo na ni ang mga nag-positibo kay nga kadamo gid sa inyo sa mga nag-aupod sa rally. Tiyanay nga tapos ang eleksyon, dire na naman nagkita kag base magadamo na naman ang kaso. Pahilayo lang pahilayo lang. Kay enough na Tapos na kita, natak-an na kita. Sobra na 2 ka tuig yung may mga restrictions pagtabok mo sa isa ka isla, RT-PCR test ka. Why ka na nga daan na buhi na nga daan mo sweldo. Magasto ka pa RT-PCR, 2,000 to 5,000, 3,000. Ang inong bayar mo sa RT-PCR, isa mo na kakinsinas nga sweldo, ano man nabing ibato sa nayasang Pilipino, yaman. Nga pwede man lang kita makapangabuhi nga araning virus. Pero kung pwede man lang makapabakuna ka mo, mas mayo gid. Because at least bisa na paano, may rakatasang another layer of protection. Iniya para lang yan sa mga negapati. Kaya man, kung ikaw yan na bakunahan, you have another layer of protection. Kung masudlan ka sang virus, kita ninyo yung mga nagpositibo, ang ilang sintomas bala. Ang mga symptoms na napakita nila, hindi gidya mo na iya kamalala. Itulog mo lang yung gani, masudlan ka Omicron. Ito itulog mo lang, pero ito nagligad nga Pebrero, Marso, ito bala nga karabo gani sa mga ginakulang ang supply sa mga butika o kan sa mga pharmacies. Ato paglantaw na to Omicron na gito Pero after 2 days, 3 days, maayo ka naman lang, balik ka naman sa trabaho. Hindi kaya mo na yung kasakit kaya yung sa mga natapikan sang COVID bala sang 2020, no? 2020 or 2021. Perte kasakit kaya sa lawas, ano, hindi mo maintindihan kung ano na imo ginabatyag. Pero sang this year, Pebrero, Marso, yan sa mga naistorya naton ng mga ginatrangkaso bala kag matalupangdan naman naton kati almost all households so nagligad meron gid sa mga ginatrangkaso mo ipahuway mo lang kati ma-okay ka naman. Tingin subong ka na mo pag sa mga supplies sang bakuna kung pwede man lang ba-avail naton i-avail tagid kay magluwas ka mag-travel ka kanang lanon mong vaccination card. Fully vaccinated ka dapat para nga wala sang iba na dira nga mga requisitos, may another layer of protection ka bagay na batok sa virus, kag mapuslan ginato ng ining pondo nga utang sa ato na gobyerno para sa pagbakala sang bakuna.
Imagine ninyo, pila na ni ka-billions of pesos ang inutang sa gobyerno para ibakal naton sa Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinovac, iban pagid nga mga brand sa mga bakuna nga ginpagtublo ka sa aton nga libre lang. Kita ninyo, nagdako pagid ang aton nga utang kay kanamo kita sa mga gingastuhan sa COVID-19 response program sa gobyerno, including na diri ang ining pagbakal naton sa bakuna. Titanan naman kita mabayad sini, ihingalitan na lang naton. Kung pwede pa man lang makapabakuna kita, kanamo pa sang supply sa mga bakuna, hindi na kita magpangalang-alang, i-avail na naton. Kahit kung hindi na maubos, na naman pinamakal naton ng mga bakuna, kanugon lang sa aton nga kwarta. Ang kwarta nga ina, nga ginbakal naton sa nga bakuna, ginutang pa sang gobyerno, tanan man kita mabayad. 45 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Medyo masako pa si Governor Bong Lacson. Balikan na nato na corona diri sa aton sa nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o Sang alas 9 sa aga. Babalikan natin rin sa palatuntunan bumuhanay big time. Kahapon may raketa sa mga kauturan ng mga nag-obra sa campus ng Tubo. Adra sa may Pro Concordia Barangay Maawa siya na sa bago nga na ospital matapos nga naigo sang kilat. Isa dari sa ila ang yara sa may critical condition. Subong yara ginabulong sa Bacolod Adventist Medical Center o konda sa BAMC, pero ining napulo kay ban pang mga naigo man sang kilat ang ginalantaw nga makapauli naman na subong nga adlaw kaya kahapon ginadala sila dira sa may Bago City Hospital. Kalabanan abi kon pasugiron pa nato ng ini mga naigo sang kilat, grabe balang pala midhood bala sang imo nga lawas. Kun maigo ka sang kilat, so kinanglan na gid nila diri nga madapatan na sang paggabulong and kung nagkaisa gani kung medyo madimalasan na ka, may mga kauturan nagkikita nga ginabawian sa nga kabuhi o kung mga nagkakapatay bago da nga naigo sa nga kilat kaya puwerte nga na ng voltahe sina. And ang iban ti kung makasurvive man na mayroon sang sunog sa lawas. Sila ang nagatrabaho kay it's either nagpanghilamon ngayon tapos sa manang subong nga milling season
o nagapreparar abi sang kuan na dira sang mga patdan bala. Para nga mo ni man ang itanom dira sa may Puro Concordia, Barangay Maaw, siyudad sang Bago. In fact, sa iban nga parte sang Luzon kahapon, mayroon man sa mga naigo sang kilat, pero kaangay man diri sa Kanday, Herson Subong, J.R. Blanca, Susano Rojo, Leonard Luadro, Rodrigo Valiota, Romy Diquinia, Melody Hoxon, Angelito Tamayo Jr., Danny Boy Alvarez, Carlo Peralta, sila ang nakaluwas man. Ang iban na naanaran na nato sa pinangila, tagani ginatabunan nato ng espeho, no? Na-notice yun na sa mga katigulangan, tabala, ginatabunan na ginang espeho. But makuha kita nakaroon sa nga dugang mga tips sa mga reminders from Provincial Disaster Management Program Division paano kita makalikaw sa kilat. Kay subong nga mga inadlaw ni ho sa mo man ni nga period o kon season nga naamat-amat naman nga nag-shift ang aton panahon halin sa tig-ilinit nga susperte gid ka init nagliga dato kon magwa ka do ka baga-baga no. May mga kita nyo nang do mirage na bala. Ako na ara sa may dalan. Kita nyo nang do nagakini-kini bala ang ibabaw sang highway. Aspalto man na siya kon konkreto. Abon na ang patimaan nga pwerte gidya kainit. Sus nagatagi iti. Diba shift na naman from amo ni nga tigilinit hasta na naman na magkambyo bulan sang Hunyo. Amat-amat ng perme na nag-ulan. So, magalong-halong agad para sa ato ng sining mga kauturan. Kaya, kung nakaisa, aba na siling nila nga, di ko maigo kasang pila, kang sang kilat, huwag ginaya sang pili. However, magyara na sang mga lugar nga dapat nato ng sining likawan para hindi kita maigo sang kilat. Ang ining mga nakilatan dira sa may Barangay Concordia, sa may Barangay Maaw, siyudad sang Bago, may laban na gani kay tama man naka-alerto sang Maaw Volunteer Rescue Unit and nadala sila galayon sa may Bago City Hospital. Mga nagaobra ni sila sa may kampo sang Tubo. O galing kay dito na naran naton balaya nga kon mag-ulan samtang nga nag-obra sa kampo kon mayara dira sang dekarga nga truck kasi siguro nagakarga ini sila nagapasilong kita dira bala sa indalom sang truck. So that is dangerous para sa aton sa mga koturan because conductor ina siya sang kuryente. So still ang yang lawas mo. Dapat kung mayara man kita sa pasilungan hindi inang siya lang gid isahanon nga nagatindog for example sa open field mayara dira sang kahoy nga nagatindog i-avoid ina naton nga kahoy kay amo na siya ang naga-attract sang kilat. Kahit mostly ang naigo sang kilat the highest structure mo. Highest structure sa ining adun tawag sa field kung dira kita nahamtang. So, mas mayo pa man lang gani at sa advice na nagligad sa ato ni Dr. Kaelian para balikan naton sa dugay-dugay magkuob ka na lang gid o kung maghigda ka na lang gani sa duta. Kumusta na ang sitwasyon sining status sining mga nakilatan dira sa maya syudad sang Bago? Pamukala may defensor sa report. Kamin. Sa Bombarlin na padayon ang pagdapat sa nagkakaigo nga pagbulong sa mga nabiktima kagahapon sa kilat sa syudad sa Bago, Bombarlin. So ini sila samtang nagapasilong ini sila Bombarlin sa isa ka truck na igo ini sila sa kilat. So 11 ini sila Bombarlin kag ang 8 diri na confined sa diri sa Corazon Locsin and then ining si Herson Subong amo ini siya ang yara sa critical nga status sa Subong nga Bombarlin. So ari ini siya sa South Bacolod and then may ara sang isa nga na confined dito sa may area sa Teresita Halandoni Provincial Hospital amo ining si Carlo Peralta Bombarlin. So may ara na sang outpatient amo ini si Melody Hoxon Diquinia Bombarlin na isa ka 33 anyos sa isa ka
laborer. So siya pa lang ang nakagwa sa ospital sa Subong at ginadapatan pagit no sang nakakaigo nga pagabulong ini nga mga biktima ti ini nga critical nga sa critical nga kondisyon ini siya ang gina-focusan sa Subong Bombo Arlene no kay siya gid ini ang natamaan sa nagluntad o kon naiguan sa kilat Bombo Arlene. Grabe nga na ko makilata na ka no, Bombo Carl, nagapalaminhod gina ko nung imo yung lawas wala. Bisan na pagani masiling lang yang daw na daplisan na kibyasan ka lang bala. Or sa tupad mo nag-igo ang kilat. Yes. Amo na Bombo Arlene no, basta ko sa tupad nimo naigo nag-igo ang kilat, makamang ginaya ang kumbaga do kuryente niya na Bombo Arlene no kag imo sini nga mabatyagan is maminho matyag mo Bombo Arlene na moy tanan mo nga kalawasan. So amo ni ang na-experience sang 11 ka mga naigo sa kilat kahapon Bombo Arlene ti open field ini no ti may isa lang ka truck siguro amo lang ini ang malapit ka pwede nila mapasilungan. So nagpadulong sila dito sa dalong sang truck kag dito ini sila mapahuway-huway kung tani kiti ulan-ulan pa man Bombo Arlene. Ang iban na dara kay tikunti salsalo ng danang lawas ang truck Bombo Carl mo. Kung medyo laba ang truck tin habong giban kamutuod makomodar bala sa dalom. Yes, pero kuha na siya nag-attract pagid na siya kag conductor siya sang kuryente mo. Sakto gid Bombo Arlene pero ang driver kag ang pahinante ni sang truck wala ini sila yan na Bombo Arlene no kung nasamaran sa nagaluntad nga kilat o kung naiguan sang kilat pero ang nakapok sa ulo ara sila ya sa front seat kung naragin sila sa ulo sang truck at ang natamaan gid amo ang sa dalom sang truck Bombo Arlene so ginahibalo pag itinisubong Bombo Arlene ang wala man idea ang kapulisan do kung diini ang igo gid sang nakaangkon sang critical na kondisyon sa Subong. So mo paningila sini ginahibalo kung diin gid ini iya sini nga igo Bombo Arlene kay kung naigo ikaw sa parte sang lawas mo do medyo mabutang kagid sa critical Bombo Arlene. Oo, ang isa niya bido sa paa gid din siya mo. Base kon sa iya gid bala so iya gid bala naglatay ang kuryente, ang kilat bala Bombo Carl. Siya gid ang nakakuha gid sa akong baga Bombo Arlene base kung siya gid bala ang sa tupad gid mismo no. Ako sa diin nagtupa ang kilat Bombo Arlene. Mayara pa na ganayag baladon sa iban do tinarso man lang na. Sinigila tani gin dakop ninyong ulo. Gendakop ninyang ulo sang kilat kayo mga anting-anting na kuno Bombo Carl. Tinaya tama ganyan kay posible ya kay pagdakop na kanwa patay ka na ya. Amo gid gani Bombo Arlene no. Masunog ikaw. Paano mo na dakpo ng ulo sang kilat mo? Amo gid gani Bombo Carl pero kita mo mga kalulahan naton bala. Sang una sang gabay kita katingala na kita nga tabunan na nila mga espeho. Yes, amo gid. Natabunan ng mga espeho, dason may mga ginabutang pag sa mga dingding bala para pang tabog kuno sang kilat. Ang isa pag diri Bombo Arlene isa ang langgaw na bala nga ginalubong kong kwaresma. Na amo pag ang ginasabwag Bombo Arlene pero ina mga superstitious belief lang. Daway na to ya sabon may amo na gali. Ang dalisay na siya nga langgaw Bombo Carl. Yes. Gina sagwa sa balay. Yes, Bombo Arlene ko nadra lang man sa may pertahan o kung sa sulod sa balay. Pero ina Bombo Arlene superstitious belief man lang ina. Pero kay ti naanda na bala no. Kay ti may mga katigulangan kita. Sundo naanda na kita Bombo Arlene nga sundon ang amo ina nga mga belief Bombo Arlene. Ang likawan na gid naton ang paggamit gyapon bala sang cellphone Bombo Carl kay kuan ina siya mo hindi gina siya safe during thunderstorm. Kag kuan kay man ambotan ng mga explanation diri pa-explain na karon kay Dr. Kaelian. Pero bantay pamatian binaton ang pahayag ni Bago City Police Station. Yes, Bombo Arlene pamatian nato ng pahayag gikan kay Pulis Lieutenant Joseph Haro.
Ang challenge sa gyapon mga ang aton lang ang critical at sa gyapon daw sa no critical gid sa si Herson so problema sa iya nga kayo daw wala magising di ang aton nga sa mga iya bala nga mga injuries nila kundi hindi na butang ang nila nga mga sini ang mga sunog bala nga mga part or ang naigo isang lightning so ang ilas status subong mo si Herson Subong mo ni sa may South Bacolod na sa critical nga kondisyon tapos may isa mo nga may ara subong sa may Silay Provincial Hospital sa Teresita Landoni Provincial Hospital sa Silay tapos may isa kita nga naka outpatient na tapos ang walo ara pa gyapon sa may may ara sila sa Corazon Locsin Regional Memorial Hospital. Okay, ini si Gerson, ni sir, di ini siya sir na-admit? Para sa subong sa South Bacolod, ma'am. South Bacolod Hospital, Bacolod South Hospital, Okay. So, lapta-lapta, ini sila gali, sir? Yes, ma'am. Lapta-lapta, depende sa lagi nga, sang injury bala nila. Natin. Pasiro ni sila, ma'am. Mga sugarcane na laborer ni sila. Taga-dra man tanan sa Bago, sir? Man tanan sa may dito mismo sa Purok Concordia. Barangay Maaw. Amo nang isigid natin ma-confirm ko na nagid ang rason. Nga sila gid na igo kay usefully. Basta kung mga open field suno man sa mga nabatian naton nga mga istorya. At suno man sa mga experience sa iban man nga basta open field daw phone gid man sa sa lightning. Tapos may ara nga dito sa may ara magani nag-comment nga kung may ara ka ginagala po sa isang cellphone, mga electronic, mga gadgets o mga pointed nga object. So nasa kuno sang kilat ito hindi pa na naton gid ma-confirm kay napanaguro. Subject po panaguro sa aton nga study. Tinanong pa na sa study gid sa aton nga mga inalamon kan expert. Bombarlin? Hindi ka gali pwede, hamba ko kayo na bambukal, mahigda, iban ba na naghahigda na lang yan sa may ground. Yes. Hindi ka gali pwede makahigda. So, there is silang isang Centers for Disease Control sa Estados Unidos, never lie flat on the ground. Yes. Kundi nga daw, doon nagakuob ka na bala, hindi ka maghigda. Kundi doon nagakuob ka na bala nga ginatabunan mo sang imo kamot, ang imo nga dulunggan. So, dapat magakuob ka. Dason, syempre, ang imo ulo, nagabaduko ka. Butangan, tabunan mo sang hands mo, ang imo nga ears. Para nga tiil minimal contact ka lang gid sa ground. Kasi kung maghigda ka, bilog mo gid siya gali ang alawas, sa mo gid may contact sa ground mo. Kung nagakuob ka lang ya, ang tiil mo lang, ang mula na yan nagatapak. Contact. Yes. Oo. Yes, Bombarlin, kay ko nga maghayangon ikaw sa field Bombarlin, diba? Si kung dira bala nagtupa ang kuryente, may posibilidad nga kamang sa gyapon ang kuryente pakadto sa imo sini nga lawas sa Bombarlin. Mayroon pa ganun sila dari advice nga kung makakita ka sang kilat, maisip gali kita 1 to 30, Bobo Carl. Okay. Kung makita mong kilat, maisip ka 1, 2, 3, asa sa 30. Kung makabati ka sang daguob, antes mag-abot sa 30, sulod ka gidapat. Yes. Sulod ka gidapat sa balay, sa salakyan, or sa sa may building. I-suspend ang activities for at least 30 minutes after the last clap of the thunder. Kung nara ka naman niya sa open area, hindi ka magtendera dara bumbukal, kanto ka dapat niya sa imo yung mapanaguan. Do wala galing dara nakabutang sa ilang dakpon. Kadakpon mo ko no sang kilat kaya tabunan mong ispiho do ay diaw. Awagid ka Bombarlin, no? Tama na ang iban gani Bombarlin, bis ka nagadulom pa lang Bombarlin, manug-ulan pa lang, ang iban niya nagalakat na ina, no? Wala na sila nagatiner pa sa ila sini nga ginatinira no kung sa open field be. Pero ini sila guro ang 11 nga ni Bombarlin, tikay siguro ara man sa ila sini nga panumduman nga basta lang may mapasilungan ini sila. So nakita nila nga option is ang truck ang ila sini nga
pasilungan. Wala man sila siguro nag-expectar nga mayara sa nga dako nga kilat ang maabot Bombo Arlene. Basta doon nagagumguom na bala kaya kung nagkaisa ang delikado gid ng tama bala kainit babukal sang panahon. Dasin gulpi la nag-uom nga nagpalalithi kag nagpangilat panago na gid nga mga kauturan naton. Tiamo na gid ang ulso subong ho kay kung nagkaisa matingala kalang do gulpi la nagpangilat. Sakto gina Bombo Arlene parehas nagligad nga adlaw. Gatagite ang init mga alas 11, alas 12 Bombo Arlene sang nagtungtong na ang hapon mga alas 3 ang hapon o kung alas 4 to Bombo Arlene gulpi lang nagdaguob no may dala nga kilat makibot kay gid kay tungod nga tunog ang daguob and then ang lagapak sang kilat is makusog man Bombo Arlene. Madakop ka sang kilat hindi gid mag-try mga kotoran nato na madakop sang kilat dira. Ang ulo sang kubra la na yang ginadakop. Yes, sakto gina Bombo Arlene no. Amo lang gina kuno sawa ka dirang bulsa sang ban mister mo na lang mo dakpon. Sakto gid hindi ang kilat kiti mas delikado ang kilat Bombo Arlene. So wala man ininila siguro gina-expectar nga mayara gid sang kilat kiti expectar laman siguro ang ulan lang man niya Bombo Arlene ang wala na ang makapuntat gid sa ila sila nga ginaobra siguro mula na nagpasilong ini sila galing kiti sa Dimalason nakilatan ini sila Bombo Arlene. Sige, thank you kay Bombo Carl. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Kabaya pang ka-recover ni Galayon ng mga nakilatan na dra sa may Puro Concordia, Barangay Maawa, Syudad sang Bago kahapon. Kung sa diin ang isa diri yari pa ginabulong sa isa ka hospital sa may Syudad sang Bacolod. Subong Miyerkules ang pahayag diri sang aton State Weather Bureau o kung sang pag-asa ang frontal system abuni ang mag-apekto sa mga areas gayara sa extreme northern Luzon. Liwat, ang frontal system abuni ang nag-apekto sa mga lugar gayara sa extreme northern Luzon. Ang Batanes, Babuyan Island sa Ilocos Norte, may eksperyensya sa magalumon nga kahawaan nga mayara sa mga pag-ulan dala sang frontal system kag posible ang flash floods o landslides bangod sa kun kaisa tayuyon ang pagtupa sang madamol nga ulan. Ang Metro Manila and the rest of the country mag-eksperyensya naman sang kasarangan tubtob magalumon nga kahawaan nga mayara sang lapta-lapta ukon or lapta-lapta nga pag-ulan o kung pagpulupanalithi nga mayara sang thunderstorms. Dala ini sang localized thunderstorms kag posible ang pagluntad sang pagbaha o kung landslide sa tion sang severe thunderstorms. Abaning nga ginabiso sa aton sa mga kauturan nga manisigaligmat lang gid kita kung kamo ang yara dira sa mga areas nga open ina siya ang magapangita na gid nga daan sang lugar nga pwede ninyo mapanaguan, pwede ninyo masilungan pero hindi man siya conductor sang electricity. So ang maigo sang kilat that is just less than in a million kay very rare lamang ang ining mga kahigayunan nga mayara sa mga nagakaigo sang kilat. Pero hindi ba nato nung sila malipod manigar nga kung nakaisa, kung isa gid kumpul-kumpul gid kamo bala o kung nag-upod kamo sa grupo, example nagapasilong kamo dira ya sa may kayang-kayang o sa puno sang kahoy, sa balay-balay, sa kubo-kubo na dira tanan man kamo nagakaigo. Mayara gid na sang matung-an gid bala kun daw patal gid yang iya sa nga igo, pero syempre mga tawo sa palibot niya hindi gid amo na ya kalala ang ilang nga ma-eksperyensyahan. Karamo diri sa mga tips para nga malikawan naton o kung safe kita nagikan sa may lightning or ang ining pagpangilat. So mayo gani matagan kita sa mga outdoor nga mga safety tips banwa para nga maigo kita or para nga makalikaw kita sa sining kilat.
So dapat be aware sunod diri sa Centers for Disease Control and Prevention sa Estados Unidos. So dapat mangin aware banwa kita nga dapat hindi gid sini magtener sa mga lugar ni bala nga nagaserbe o kung nag-attract pagida siya sa electricity. Be aware, check the weather forecast before participating in indoor activities. Kung ang forecast nagapatimaan nga mayara sa mga thunderstorms o kung pagkilat kang pagpanagob, i-postpone ang imong trip o kung activity, make sure nga mayara sang adequate safe shelter nga readily available. Sang gamaya kita gani gusto ta pagidaya nagapaligo pagigitaya sa ulan, no? Pero once nga grabe ang pagpangilat, hindi na dapat magpaligo sa ulan. Although subong nang ato na siniyang okay, phone na lang ko, no, Bombo Kimi. Hindi kita dapat mag-shower o kung magpaligo o kung manghugas sang dishes. Or have any other contact with water during a thunderstorm. Kay man, ang lightning can travel pinaagi sa mga plumbing naton sa building. Grabe ni nga na ng suspera ni Guro kabultahe, Guro ang kilat, no? Kita mo, ang mga sumakilatan, inang doon sentro, gibla sa imong lawas, sunog gida sila. Avoid electrical equipment. Hindi magamit sa mga computers, laptops, atensyon pati yung cellphone. Kung nakaisa, bisan na nagapinangilat, naka-charge gapon ang inyong mga laptop, dapat kakaso nagit-ina siya sa saksakan o kung sa outlet. Hindi magamit sa computers, laptops, game systems, washers, dryers, stove, or anything connected to an electrical outlet. Because lightning can travel through electrical systems, radio and television reception systems, and any metal wires or bars in concrete walls or flooring. Equip your home with whole house surge protectors para nga maprotektahan ang imo nga mga appliances. Tunduman kung doon nagligad, may nakilata naman din sa mga syudad sang bago bala. May handheld radio to sa iyang bulsa. So, kung nagapangilat, hindi naging pakuyata ng mga mga radyo or ining cellphone, especially kung naka-charge pa ganyan yung cellphone, so naka-earphones ka mo, dira ka maginalantaw ka mo, samtang naka-charge ang inyong cellphone, that is a big no-no, ha? Big no-no sa ining sa number niya na lang ko, no? Number niya dabla, ginantag ko si mo. Okay. Kay ina siya ginalatayan sang kuryente o kung sang electricity. Next, avoid corded phones. Corded phones are not safe to use during a thunderstorm. Kaya nag-attract man siya. Hindi gid pagamiton. However, it is safe to use cordless or cellular phones during a storm. Okay, hindi ka pwede mag-telepono. Pero hindi man pwede ang cellphone, especially kung nara ka sa idalom sang truck. Next, seek shelter immediately even if caught out in the open. Meaning, kung natabuan nga ara ka sa open area, pangita dayon sang adequate shelter nga imo nga mapanaguan. The most important action, i-remove mo ang imo nga kaugalingon sa danger. Makrouch ka, o gakuob ka na balang nga do gina-roll mo balang imo nga lawas. Pero mas mayo gani, kaya ra sa piyakalinya, ang pinuno sa ating nga Provincial Disaster Management Program Division to give us more tips para nga safe kita sa kilat. Ilabi na subong nga doon nagakambyo na naman ang lakat sang panahon. Dr. Zfarda Gerhard Kailian, Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erdin mayong aga sa imo.
Yes, mayong aga pong Berlin, kaga mayong aga tanan tagkalamati sang Bumburag. Sir, amo na giba ni sir pag-shift nato no? Salin sa Tigilinit, do gamat-amat na kita tingulan, subong nga mga inadlaw. Yes, pong Berlin, no? Nagkasaran yun ng mga localized thunderstorms na kita. Nag-develop sa aton area. Among mga ang aton lightning nagkatabo because of the electrical charges, no, ating atmosphere, no. That means na ang electrical charges from clouds to clouds and from clouds to ground, no. So nag-form ni siya or nagaguba ang barrier sa ating atmosphere at mamaya kita thunder. Okay. No, so subong ang pinaka-importante mong Berlin is to be aware so ang weather forecast natin for the day, no? Especially ng subong may ara kita from the system na nag-affect sa country and may mga thunderstorm nga advisories na natag ang ating pag-asa na dinarelay man natin dayon sa aton nga mga sa aton mga Facebook at aton na group chats, no, na napundayon na may thunderstorms na ma-monitor ang ating pag-asa sa area sa nag-digital. So be aware ng aton nga weather system nga, no. And again, sugpunan kung itong nga gina-discuss, no? Sige, sir. Outdoor nga mga trips, no? May ara kita nga thunderstorms and lightning is occurring. So, natin nga nag-occur na ang lightning, especially kung may ara na kita nga mga thunderstorms or may mga thunder na kita nga mabatian. So, may ara kita nga matake shelter kita yun sa aton mga no. And again, ang imuhambal, no, kung ara kita sa outdoor kag wala kita sa pasulungan, proud, no, proud low, down like a ball position, no. Ang head na to na top and ang ears na to yung hands na to over your ears, no. Down low and for a minimal back to the ground kay ara kita nga lightning na nag-interact sa clouds and sa ground, no. And again, Bomberly, no, mag-take shelter kita sa mga, hindi kita mag-take shelter sa isolated trip. Ang isa lang siya bala para sa open area, hindi kita mag-take shelter, no. Hindi man kita mag-use ng cliff or overhang mga shelters. Immediately, no, stay away from the ponds, lakes, and bodies of water. Minsan na, dumduman na ito ng hinigaran malagong Berlin, no? Ara sila sa dagat, no? Ara sila sa lapit sa baybay, no? And so you must also take shelter no, sa bodies of water tungod ang aton nga ang aton nga lightning kung mag-strike, no? Pwede makahimo ang ating mga lakes, ponds, and sa aton nga mga bodies of water can conduct electricity. Man, stay away from barbed wires, power lines, and windmills. No? Kung may ara na windmill or power lines or poste nga malapit sa inyo, separate yourself from a group, no, during a thunderstorm. Separate each other. Amon nga tabo, Berlin sa mga pasagay, bala na dumduman ko, no, nga naggrupo sila, then nagpasilong sila under the truck, no? Ang truck natin is a good conductor of electricity, metal na siya, and friend. So may good isang gilad, good conductor of electricity, usually pag naka-group kita, so we can be hit, no, ma-reduce, ma-group kita, no, isa ka-grupo, pwede sa lightning strike, ma-group, kumbaga makuryentihanay. Hindi man kita magpano sa mga porches, gazebo, or sa mga open courts, no? Sports arenas, hindi kita mag-tiner, no? Sa mga tall structures, no? Hindi kita mag-tiner dira, no? Even may indoor kita Berlin ng mga safety tip. No, kung sa indoor, naton nga mga telephone lines, no? Ang iban, nag-aksyente tungod na ara sa telepono samtang nagkatabo ang lightning, no, o ng thunderstorm, no, kada
kung maigo ang linya sa kuryente, pwede na siya nga magkamang or maging conductor of electricity, kag pwede na ikaw magkuryente. Amo man ang TV, no, ang laban na igo ang antena, madakuan man na siya, nagatamang man na siya, even indoors. Palayo magkita sa mga mauntad kita paligo kung nag-thunderstorm, no? Showers, so it can travel sa planning, naton, ang mga laptops, no, computers, no, ang ating mga dapat natin mga basta electrical nga naga-connect sa ating electrical system. So kung natin na dapat tandaan during event no lightning strike event from Berlin. So kung nakasar sa open field, for example, labi dira gapasilong gapanilong ka, hindi man pwede sir magamit sang cellphone? Yes, kung Berlin actually ang cellphone, pwede pala na natin magamit din siya kung nag-transmit, no, kanya also nag-attract no, electrical current, which can also be a good conductor of electricity. And kung kita, no, mas maayo nga patyon ng ating mga cellphones, no, electrical gadgets, no, na pwede maamag sang aton positive and negative ions na aras sa ating atmosphere. Sir, naanad kita mga kalulahan, tabala kang giningkanan, ginatabunan nila sir ang espeho, bala, kung nagapangilat. Anong explanation na sina? Actually, Berlin, no, ina nga, wala na siya sa scientific, mga ang espeho, makakuan mo. But because ang espeho reflect bala sa light, no, kay light ang atong lightning, no. So nagalikat daw ara lang kung magpangilat nagasulod mo kuno nga balay it's na kay naga-reflect lang sa reflection sang lightning nga pwede mo, no. But again mas mayo man nga i-cover na wala man kita na sang ng perdihon. But then again, kinanglan dia ginatong ipalayo sa mga outlet, sa ating mga pati ng TV, no, nga lightning. At least ma-remind natin sa mga kotoranta, especially kung sa banglid bala o kung open area, daso nga pinangilat, hindi gid sila magpanilong sa dalom sang kahoy. Yes, especially kung isolated ang aton nga kahoy sa open field, no, naga-ismahanon, so kamo na siyang pinakatod object. It can be it can be a target of lightning strike, no. So kung pwede, avoid natin no, magpasilong kita sa sulod or in close spaces. Okay. With this, thank you guys sa time ni mo diri sir sa amon sa Bamaradio Bacolod. Mayong aga sa liwata, Dr. Kaelian, sir. Yes, kapsanalan sa ating Governor, Chairman sa ating GMC, Governor Bong Lacson, mayong aga. Salamat sa Bamaradio. Good morning sa tanan. Madamang salamat kay Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division Head, Dr. Zifard Gerhart Kaelian. Nag-singgit kita kay may Zoom meeting man si Dr. Kaelian. So, amala niya, dugang nga sa mga tips naton, both outdoor safety tips and indoor safety tips. Kung nag-ulan, siling kakabing kadako gidya sang volume sang tubig nga nagagwa sa imong tarog kung way kamo dira sang gutter nga gapadalo magidya bala hindi na magsalod-salod dira ka ina siya ang conductor sang electricity ang tubig. And sa liwat nag-remind nato ng ato ni mga kauturan, especially sa mga nag-aobra sa mga kampo sang tubo, hindi ka mo magpasilong bala sa idalom sang truck. Kung example dira nagakarga kamo, nagakarga tapas, kung nagaulan kag nagapinangilat, hindi pasilong sa idalom sang truck because metal ang lawas niya sina, conductor sang electricity. Kung pwede pabalang ganing nga magburulag ka kamo, ang iba niya dito man niya sa kundin man yang kayang-kayang nga dira ya mapasilong, mas mayugid hindi nga magagrupo-grupo. 33 minutos sa nakaligad sa Taknang Lason Nueva Saga. Kulabos na ang atong nga tiyampo diri sa Balatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo.
Darigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upda na kitabwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala? Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi.
Oh, nga ka naman. Ano problema? Wala. Ginapaminsar ko lang kung sino nang si Linda. Kaya gintamgo ko siya kagabi mo. Ano abi kay ikaw eh? Kung ano na lang ginaistorya mo sa akon? Ay maayo gani kasi damgo mo lang sa nagpakita, no? Ano? Tadali na Dito kita sa gwa. Malagaw-lagaw kita sa palibot para nga makahaklo ka man sa priska nga hangin, Mr. Macho. Dali na. Dali na. Sonia, asikasuhon mo sang maayo ang ginapabuhat ko sa imo, ha? Oo, day Do nagpati man ang imo, apo. Amo man si Badit sa istorya ko. Siguruha lang nga matinlo ang tanan. Hindi ako gusto nga madalahig diri, pati na ang apo ko. Kagbantayan mo sing maayo ang imo hinablos, ha? Kung hindi ka gusto nga... Bay, Sandro? Ano ang ginabuhat mo dira? Malisensya ko kung tani, kung pwede ko makagawa po kay Badet. Kaina ka pa bala dira? Bago lang lola. Okay lang bala kung mag-upod ako kay Badet sa paglagaw? Sige. Basta, balik ka mo antes panyaga. Nga do kadalom gid sa ginapaminsar mo? Wala. Sige na, dali na. Dali ka. Nga bala hinali lang ako nga kulbaan. Sa nabatian ko nga pagsugilano ni Lula kag ni Manang Sonya. Ano ba lang ginapaasikaso ni Lula sa kay Manang Sonya? Ano? Nga nagdulog ka sa paglakat? Nalimtan ko galing akon kamera. Balikan ko, anay. Ay, hindi naman kinahanglan. Ha? Nga Pwede magani kita makabalik, buwas. Ate, sige Ay, anay ka. Hasta saan ka ba na diri? Depende. Basi, isa ka simana o kung isa ka bulan. Pwede gani nga bilogid nga summer eh. Nga diri kita nakalambot sa simbahan? Hindi ka pa. Mga muyo kita para protektahan niya kita sa kada adlaw-adlaw nga tanan. Hindi ka magsaling wala ka nagasulod sa simbahan. Nagasulod man. Pero... Ba? Ano? Nga ginatulok mo si Nancy? Do kalain sang panulok niya? Ani ka bala? Kay palapitan ko siya. Hoy. Ano ka ba na? Hoy, hinay lang. Sigurado kagid bala nga ikaw ang ginatulok niya sina? Nakita ko siya nga nagtulok sa akon. Apang sa nagtabuay ang amon panulok. Ginlikaw niya ini.
Natingala lang ako. Nga uso ang rape diri, apang nagapasayang-sayang siya. Ay, oo gali. Nadakpan na ba lang nag-rape kay Linda? Ha? Nasugid di Jason niya nga ginrape ko no si Linda. Apang wala sang pamatuod nga ginrape siya. Pero suno sa mga chismosa, nakita ko nung lawas ni Linda nga daw ginhaboy. Ha? Ginhaboy? Oh, kay hindi bala? Wala sa sang ulo sa nakita siya. Nakilala lang siya tungkol sa duster nga ginasuksok niya. Gingusnit gid kuno ini. Pagkatapos, kulang-kulang ng iya nga kasudlan. Oh. Basi kuno kung gibiktima siya sa mga tawo nga nagapanguha sang kasudlan, kaginbaligya sa mga manggaranon nga nagakinahanglan. Kagmadamo man kuno ini sang pila sa iya lawas. Bay, aamo bala? Pero hindi man siguro miyembro sa sindikato ang nagpamakal sa kasudlan ni Linda. Ang matuod, madamo gani na crush na sa iya diri mo. O galing may pagka-weirdo. Kung ikaw siguro, mahuyugon ka sa mga horror movies, si Linda iya, mahuyugon naman niya sa mga ghost hunting. Kag nagapati siya gani sa mga engkanto, yung mga aswang abi, kag kung mga ano-ano pa dira. Ay, nakasunod gid siya sa lula niya nga buang. Amo bala? Hmm. Kung sabagay, ako nagapati man sa mga morto. Apang sigurado ako, nga hindi abierto nga akong third eye. Uti, nga ginsugid mo sa akon nga gindamgo mo si Linda. Tungod siguro sa ginsugid mo man sa akon eh. Ay, uugali no? Ay, pero abi mo bala, Sandro, ang lulang ato ni Linda, amo ang marugatipan sang mga bulak diri ni lula mo. Oo, nakadumdum ka, masami niya kita ginahatagan sang bunga sang datili sadto sa mga bata pabalik kita. Ay, o gali, si Lula Iska? Nga haw, buang na siya haw? Kabuot gilang na siya, hindi bala? Oo man gani, pero ambot kay ang ginasugid nga, ginpahalin siya ni Lula mo, kung ano-ano na lang ginapanghambal niya, gani gindala sa mental hospital. Ay, amo gali sinang natabo? Wala abi ako diri sa nagligan nga bakasyon eh. Wala man ako makahibalo nga may apo gali siya. Kag si Linda ang ngalan. Ay ti, wala man ina sila diri nag-star. Nag-abot lang na sila diriya. Sang naglain ang ulo ni Lula niya. Tagapihak na sila nga barangay Kag nag-abot lang sila diri sa naglain ang ulo ni Lula niya. Amo gali? Oo. Pero pabayin na lang si Linda Dito kita makadto sa suba Baboting kita. Sonya, ari na kami. Uy, Badit? Nga basa ka? Nagkadto kami sa suba ni Sandro. Nagboting kami. Kung tani, hagaron ko pa si Sita nga magpamunit. Ugaling adlaw na. Kagula man kami sa dala nga tigawnan. Gani nagpaligo na lang kami sa makadali kag magpauli. Ata sige na, mag-ilis na kamo. Kay manyaga na kita. Ati oo Si Sandro ya? Ay ato na nagdiretso siya sa kwarto niya. Kaya dito na lang kuno siya mumunlaw kay may banyo man ang kwarto niya.
Sandro? Sulod lang, bukas na. Oh, may kinanglan ka? Oo. Ginsugar ako ni Tia Sonia nga kuhanang ginuba mo ka pantalon kag kamisita. Ato sa banyo. Madali lang ha, kay kuwaon ko. Nanamiang gibala ako sini kay Sandro mo. Kabuot ko diya sa iyayaya. Kag hindi sa tikalon, pareho sa iban dira nga bata sa mga manggaranon. Aryo, ginputos ko na lang sa akong basa nga tuwalya. Badet? Ano pa gid ang nahibalaan mo? Bahin sang lula sa to ni Nancy? Hindi ba nga ginambal ko na sa imo, nga ginpahalin siya ni lula mo? Kaya nagpangawat siya kuno sang... Sa ano gani man? Basta na pangawat siya kuno dason ginpalaptan niya sa gilanon nga manugpatay kuno sang tao si lula mo. Ano? Oo. Kriminal kuno si lula mo. Oh, weird no? Ote, anong ginbuhat ni lula? Siyempre, todo react si lula mo Kag isa pa, wala man sang managapati kay lula ni Nancy. Kay makita man siya ginapanghambal nga bisan wala sang tao naghambal. Daso may ginatawag siya kuno sa plaza nga isahanon man lang siya. Di amo to sang tion nga to, gindala na siya sa mental hospital. Amo ato kagin pahibalo ang nanay ni Nancy. Ganing nagpauli siya diri. Kag siya nakatipan sang gamay nga ulumhan nila. Abi mo? Nanamihan ko si imo nga abyan. Kay bisan amo sinang gawi mo. Nga agi ako? Pilya. Wala ko yung magambal sina Huy, buang ka guro no. Ang matuod babayi gid man kuya. O galing na trap lang ako sa lawas ang isa ka lalaki. Hindi importante sa akon kung ano ka man. Nanamihan lang ko si mo Kay wala nagbago ang aton pag-abyanay. Halin pa sang bata pa kita. Kag nagustuhan kong kampanya mo. Kag ikaw nag-update sa akon sa mga hitabo nga wala ko nahibalaan sang wala ko dire. Chismusa? Oy, ano ba ginabuhat ninyo dira? Dali na kamo. Bakaon na kita. Ara na, Chay. Dali na, Drew. Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang bagamatang umagsukon sa tansugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Ari ang mapa nga ginhatag sa ako ni boss. Ari diri ang mga interesante nga bahin sa mga lugar. Apang wala ako sang ideya, kundiin ko nga hilit masalapuan si Julius Gorospe. Manaog ako sa kalanan sa idalom. Mabakal ako sang akon balunon nga pagkaon para sa akon paglakat. Libuton ko ang duog nga ini, hasta nga masalapuan ko si Julius Gorospe. Miss, nagaplano ka ba lang nga mag-hiking nga isahanon? Oo. Ay nga aman, delikado bala? Hindi man. Basta hindi ka lang magpalayo sa mga dalan. Ilabi na kay hindi tama kadamo sa mga tao subong. Basta maghalong ka lang permimis. Magpamati ka ha. Kay tudluan ko ikaw sang maayo nga ruta. Ako diri sa putok-putokan sang bukid. Kag feeling ko, malayo na ako sa sibilisasyon. Ay, mapawayan na ako ha. Ato, may bato nga dako. Dira ako mapungko sa idalom sini. Para nga hindi ako mainitan. Makasulat ako sang maayo. Tapos na ako panguha sang mga laragway
para nga idugang sa akon sululaton. Ang maayo pa. Makaon nanay ako. Kay nakabatsyag na ako sang kagutom. Kuhaon ko nga akong balon sa bag Perfect. Busog na ako. Anay ka bala? Masandig anay ako diri sa kilid sang bato. Ibutang ko nga ako notebook sa akong sabak. Kabuang bala sa akon mo? Anay kay busog na ako. Gintuyo pa kuya? Nga bi hindi. Tilawan ko nga piyungan ang akon mata. Hangin? Ay, maklaton ko nga akong mga mata. Ay, hindi! Ang ako notebook! Kinpalit sang hangin! Kalayo na ho! Kag hindi ko na malambot bisan lagson ko pa. Ay, mabangon ako. Ay, tanawan ko kung di na siya nagtupa. Ato, nahulog siya sa idalom. Kag makita ko pa nga ginhampangan sa hangin ang iya pinanid. Ay, kalayo na gid Kalayo sang gintupan niya ba? Kag sa banta ko, may isa kagatos katapak ang kalayon sini sa akon. Ay, kinahanglan ko nga makuha gid siya liwat. Kay posible nga masulat naman ako liwat sa sululaton ko didto. Kag kung hindi ako maghulag, basi kung paliron pagid ini sa malayo. Anay ka bala? Kay mangita ako sang sarang nga maagyan. Anay ka, kaibutan ko anay dire ang ako napsak kag ang kamera. Kinahanglan, makuha ko gid liwat ang ako notebook. Mahalong lang ako Salamat! Nakuha ko manggid ikaw liwat nga notebook Ay, mabalik na ako sa ibabaw Kinanglan, dublihon ko gid ang paghalong. Mga piyot ako sa mga dalag ko nga hilamon para nga makalambot ako sa ibabaw.
Salamat. Ay, pila na lang kato pa. Makalambot na ako sa ginalinan ko. Ay, masaka pagid ako. Ay, hindi! Makadanlog ako! Ay, hindi! Nakadanlog ako. Kag nahulog ako. Hindi. Nagtupagid ako sa kailamunan. Diyos ko. Maligi man ako. Hindi ako mahimo nga magpabilin, tiri. Kinanglan, makabalik ako sa ginalinan ko. Ay, ato ditong mga gamit ko. Matindog ako liwat. Tilawan ko nga makasaka liwat. Mahinay lang ako. Hindi ka magulag. Dila ka lang. Maguyat ka sa akon. Hala, kadasig sa iya ba? Ari na siya dahin sa akong tupad? Ay, mauyat ako siya. Bala na. Magsunod ka lang sa tikang ko, ha? Pag hindi ka maglantaw sa idalom, para nga hindi ka mahulog. Ay, oo. Okay. Masugod na kita sa pagsaka. Oo, oo. Ari na kita. Kalingin sang ulo ko. Magpungko ka, kag magkatin-katin. Kag ibutang ang imo ulo sa tunga sang imo nga magtimbang nga tuhod. Kalapsi sa imo. Oo. Sundan ko na lang ginatudlo niya. Kamusta na ang pamatyag mo? Medyo okay na. Oh, hala? Bago ko lang nahimutaran ang nawang niya. Kagwapo kaya isang manluluwas ko. Ay, kalabas ang buhok niya. Lapaw sa abaga. May bigote siya. Apang hindi man siya higo kung tulokon. Kataas ang ilong niya. Kag manipis ang bibig. Daw isa siya ka pirata. Oh, pirata sa bukid? Ay, hala, hindi ayhan. Siya si... Ay, hindi Nagsala lang siguro ako. Oh. Nga ginatulok mo gid ako sa ngamusin, ha? Sorry Wala lang ako maglaom Hindi nga. ate ang nagluwas sa imo. Sa banta mo, makasarang ka na nga maglakat bisan pila ka kilometro? Medyo. Maayo. Pero, sa diin kita makadto. Wala man ako sang nakita nga balay diri. Hindi malayo din ang balay ko. Aba? Sige na. Magtindog ka na. Kaya hindi ko batasan ang maglibot-libot diri sa bukid. Kag maghulat nga may mahulog nga babayi sa kundiin-din. Salamat na lang sa ginatanyag mga bulig sa akon, ha? Apang kaya ko na nga magbalik sa banwa nga isahanon. Hindi mo kaya. Ano? Sa kondisyon sang kamot mo, nga madamo sang pilas, kag nagadugo pa. Hindi lang mapaktan, madulaan ka sang panghalibutan. Kag hindi ko na ikaw mabuligan sa ikaduha nga kay gayunan. Ganing mayo pa, magsunod ka na lang sa akon.
Hindi ka magkabalaka. Wala ka sang dapat kahadlukan sa akon. Panulo ko, daw hindi ka man mahuloyon. Ginapaminsar mo ba lang haripon ko ikaw o kung ano dira? Ah? Hindi pa man ako amo sinaka-estupida. Ugaling lang. Hindi ako mahimo nga mag-upod sa imo. Mintras hindi ko makuha ang rason kung nga ang nakalambot ako dito sa idalom. Ato ho? Ang notebook? Nagasulat ka gali antes ka nahulog? Amogid man ang nakita ko kay na samtang nagapalapit ako sa imo eh. Kag daw importante gid ato katama. Kay handa ka nga mabutang sa delikadong kabuhi mo? Importante, gid. Alright, diri ka lang. Kaya kong bahala. Ato na siya. Kagkadasig sa iya magpanaog. Oh, arin notebook mo. Madamo gid nga salamat. Dali na. Magsunod ka na sa akon. Madali lang. Nga? Kuhaon ko na yung napsak ko kag kamera. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, nga ginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sang aton nga immune system. Paradyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Ubod man ang bigat, ang iyong
Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Tita, mapriso ba na si nanay? Ay wala siya sang labot, Rosie. Kay si Tom lang ang naghanot sang pala sa ulo ni Peter. Kunamo, nangawala niya pagbuligi si tatay. Wala siya kuno sang tsansa nga makabulig. Kinahadlok man siya nga basi maumid siya kuno. Nagsala sila eh. Dapat, kaupod sila sang Tom nga ina nga mapriso. Siyang kabangdanan ko nga napatay si tatay. Kinahanglan niya manabat man siya. Ay, sa nahibalaan ko lang. Amo nga nag-ako kuno si Tom nga siya ang nagpatay kay Peter. Kagwala na sang iban pa. Pero wala man niya kuno ini paghungda, Rosie. Kagsuno kay muli, may ara pa kuno duga nga investigasyon. Kagsamtang ginabuhat ina, si Tom mapabilin nga na priso. Kag ang bangkay ni Peter, ara pagihapon sa purinarya. Kag ibalik ato sa aton, agud nga ilubong kung matapos na ang kaso. Kag mahatagan na sang kasanagan ang natabo. Dapat mapriso man si nanay. Siyang kabangdanan ko nga napatay si tatay. Hindi ako maluyag nga makita siya. Kinakaugtan ko siya. Di na bala si Rosie man. Wala ko na siya makita. Ayhan, nagapakuribong naman siya siya kwarto. Kag nagapaminsan sa natabo siya may. Anay ka bala? Kay katuan ko siya. Anang iya kwarto. Manuktok ako. Sino ina? Ako ni Rosie. May bala ko nga makasulod? Magsulod ka, Hari. Siling ko na gid. Nga nagapakuribong ka naman diri sa kwarto. May kinahanglan ka bala, Hari? Wala. Luyag ko lang hindi ka mag-isa nun, permi. Agud nga makahibalo ka. Nga ari kami. Agud nga magbulig kung kinahanglan mo. Salamat, Hari. Pero may mga butang nga nagatublag sa akon. Kag dapat nga ginsugid ko na ini sa mga pulis. Ano nga butang ina? Kung nagatublag sa imo ina, mas maayong isugid mo ina sa taguon mo. Kag hindi ka makabatsyag sang kalinong. Hindi ko magsugid sa iban. Kung hindi mo gusto nga buhaton ina, isugid sa akon. Parte ini kay tatay. Kag sa tao nga nakita ko sa sulod sang kamalig. Nagsiling si Tita Veronica nga ang lalaki sa kamalig among boyfriend ni nanay sang una. Sa wala pa, nakita ko sila ni nanay nga naghahambalanay sa gwa. Ano? Ano ba lang buot mo slingon? Ara ka sa gwa sang kamalig sang gabi nga to? Oo, Hari.
Kami ni Barney. Apang, wala ako makabati sang inaway sa sulod. Nagapangita na ako kay tatay. Ha? Anika. Ano ba lang buot mo silingon? Nga ginapangita mo si tatay mo? Kag nga ato ka mo ni Barney sa guwas ng kamalig. Nabala ka si tatay kay nanay. Nag-abi na. Wala pa siya makapauli. Nagsiling si tatay nga pangitaon niya si nanay. Nagsiling siya nga hindi ako magwa sa balay. Pero kadugay sa iya magpauli eh. Sa uli, nakita ko si tatay nga nagapadulong na. Apang nadula siya sang hinali. Gani nagwa ako, kagin pangita siya. Nakita mo siya? Wala. Apang, nakita ko si nanay. Naghambalanan sila sang lalaki nga nakita ko sa kamalig. Pero, hindi ko mapatian ang ila ginahambalan kay malayo. Ote, anong ginhimo mo? Nanago kami ni Barney. Nagulat ako nga makita si tatay. Apang wala siya magpakita. Gani, sang wala na nagatulog si nanay, nagsulod ako sa kamalig. Nakita kong lalaki sa sulod. Apang hari, natingala gid ako mo. Ha? Anong natingalahan mo? Nakita ko ang lalaki. Nakita ko siya nga nagatindog sa tunga sang kamalig. Kag may nakita ako sa salog nga butang. Daw sa tinumpok ng mga panapton. Apang hindi ako makamurot sa maayo kay madulom. Kung tani wala mo pagbuhata to, ginbutang mo lang kaugalingon mo sa katalagman. Wala siya makakita sa akon. Pero wala ko makita si tatay. Gani nagwa ako liwat. Pero hari, may nakita ako nga nagapalibog sang akon ulo. Nagduko ang lalaki. Kag may ginpulot nga kun ano. Hindi ko makita. Gintulok na inis ang maayo. Kag magibi. Kalain sang iya paghibi. Nagapangalisod siya. Amo ato kag nagwa ako liwat. Apa nga ang wala mo ni pag-isugid kay Nanay Veronica kag kay tatay? Nahadlok ako eh. Kag kung makahibalo si nanay nga gisugiran ko ikaw, patyo niya si Barney. Oh, nga patyo niya si Barney? Saan niya ginsiling? Sang magwa ako, inali lang nga ginsabnit niya ako. Kaginsilingan niya ako nga maghipos kag magpauli. Amo bala? Kinahanglan isugid mo ina kay tatay kag kay Mama Veronica? Hindi ko pagbuhatan inahari. Patyo niya si Barney. Mga pinan kuman si Barney. Hindi niya ina pagbuhaton. Ang nakita mo, basi makahatag sang dugang impormasyon sa mga pulis. Agod nga masulbar nila ang kaso. Siling mo may nag-abot nga ambulansya? Paano kung ara na sa sulod ang amay mo? Kag nasakit na nila ini? Nga ang arang ambulansya? Kag nga gusto sang iloy mo nga maghalin kamo ni Barney. Hari? Ang buot silingon. Ato dito sa sulod ang akon amay? Kag kuhaon siya sang ambulansya? Kag napatay na nila si tatay? Paano kung buhi pa si tatay? Kung tani, nabuligan ko siya. Ay, nauli ako. Diyos ko. Kung tani. Hindi na pagpasulang ka galingon mo, Rosie. Apang nakahibalo ako. Namin gusto sang imo amay na magpakaisog ka.
isugid mo ang tanan nga nakita mo. Husto ka, Hari. Isugid kong tanan nga nakita ko. Hindi ka magpalibog. Hindi maano si Barney. Pangapinan ko ang ido mo. Hello? Veronica? Muli? Ay, salamat kay nanawag ka. Eh, diin ka subong man. Nga wala ka makapauli diri sa inyo puluyan. Si Rose, ari diri sa balay. Hindi ko pagtugtan, nga isahanon lang siya dito. Hindi pag-ihinambit sa ako ng Rosie ngayon na. Akig ako sa iya. Siya ang kabangganan kung nga ginabuisit ang kabuhi ko. Hindi ako magpauli sa balay ngayon na. Isa pa, wala pa matapos ang kaso ngayon eh. Nagapadayon pa sa pag-imbestigar ang pulis. Hindi pa siya konforme na nag-ako na si Tom nga siya ang nagpatay kay Peter. Diin bala si Tom? Napriso na gani. Pero, hindi pa rin ako pagbabayaan nga magkahalin. Di madamo pa kuno sila sa ipamangkot sa akon. Apang paano ang ginpanubli mo nga duta kay Peter? Nagakita ay kami permis ang ako ng abogado. Kag si Rosie, bahala na kamo sa iya. Sa nasiling ko na, buisit sa akon kabuhi ang batang ina. Kag hindi ako maluyag na makita siya. Anak mo siya muli. Ano ka ba laman? Kinahanglan ka niya karon nga wala na si Peter. Sa nasiling ko na, hindi na ako maluyag na makita siya. Paibalan ko lang ikaw, sang madason nga matabo. Bye! Madali lang muli. Wala na siya. Ay, madamo pa ako sang ipamangkot sa iya. Apang nagalikaw siya nga magsugilanon sa akon sang malawik. Nga bala amo sining akon utod man. Hindi ako makahango. Maayo kay siya na mismong nagsiling nga kita nang bahala kay Rosie. Ano pang madasyon niya nga buhaton? Ibaligya niya ko no, ang ginpanubli niya kay Peter. Amo gali. Maayo ko na mo. Matuman na ang gusto niya matabo. Kagag matuman man ang gusto ni Rosie nga hindi na siya maluyag nga makita pang iya Iloy. Primo, nagapati ako nga may iban pa nga plano si Molly. Hindi siya kontento nga amo lang sina ang iya mapanubli sa propiedad ni Peter. Ano pagaling gusto niya? Nga ibaligya niya nga mga duta? Madamo pa ako sang ipamangkot sa iya kung anong ginaplano niya. Apang hindi siya manugid. Maghulat lang kuno kita. Apang Attorney Garces, asawa ako ni Peter. Kag karon nga patay na siya, ang tanan nga pagkabutang niya, dapat sa akon magkadto. Ako ang manubli. Ginakasubo ko muli. Apang amoy na ang ari sa testamento sang imo napatay nga bana. Ang tanan nga pagkabutang, ginbili niya siya anak nga si Rosie. Kag sa palaboton nga henerasyon sang ila kaliwat. Ang produkto sang duta, amo lang inginbili niya sa imo. Husto na ina nga mabuhi ka sang maayo nga pangabuhi.
Tob-tob sa katapusan sang tinion sang imo kabuhi. Amo gali. Okay lang. Pero, makitay kita, attorney. Good luck muli. Wala gid ako maguna-una. Nga amo lang inang mapanubli ko. Kanugon sang tanan ko nga kabudlay. Ginhimo ko ang tanan, agud makuha ko si Peter. Kag nagdaog ako, napamana ko siya. Kag ginhimo ko man ang tanan, agud nga mapatay siya. Kag karon, amo lang ini makuha ko. 5 ka hektarya nga duta. Ang tanan nagkadto kay Rosie? Kag makadto man sa marason nga henerasyon sang ila kaliwat nga nagadala sang ila apelyido. Ikaw ang balabag sa akong tanan nga handom, Rosie. Ikaw! Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!